may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi. 11, welcome sa palatuntunan Bumbuhan ay Saud Tupit sa 27 sa bulan sang Setyembre 2022. Martes karon nga daw, Martes edisyon sa ito na pagpangalagad, magadulong na magita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gapon sa inyo ang anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdo kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga udto, pag-updahan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sa ilatag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato nga matag palamati sa bilog nga Western Visayas,
Sumuman sa aton namatag palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa makita ang babatian kita pagi sa Facebook Live kag sumuman YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton mga balita lokal. Negros Occidental Police Provincial Office mag-augment sa BCPO sa palabuton nga Mascara Festival. Anay SRA Administrator Serafika gin pamatmatan sang korte nga mabilanggo sa sulod sang 15 gid kadlaw. Kag magamulta sang 30,000 pesos. Ang multa giling 30,000 pesos kuan magalino ara manglisa ka kasuguan na no. 30 standard mangalino may 30,000 ara gi mangalino sa kwan. 30,000 pesos ang multa ni Serapika sa kaso nga indirect contempt sa importasyon na sang kalamay mga kabyanan sa pag-issue niya sa pagpanugot niya nga maka-import kita apisar pa nga gin kwanto anay gin hold ato sang korte nga way anay sang importation kay may petition hindi mag-import sang kalamay pero gin baliwala ni Serapika ang mando sang korte. That's why nga gin pasabat siya nga hindi siya pag-cite in contempt bangod sang hindi niya pagtuman sang mando sang korte. Wala niya ma-justify kaya daw masyado ka layo sang iyang justification sa indirect ka o kung sa iya sila nga hindi pagtuman sa order sang korte. That's why nang guilty ini siya, gitpamatbatan nga guilty sa kaso nga indirect contempt. Damo nang iyang sentensya 15 kadlaw nga pagkabilanggo kag magamulta sang 30,000 pesos pero appealable pa man ini basi gani naka-file na to sa sang appeal si Anay SRA Administrator Serapika 15 días wala nga pagkabilanggo gakadlaw gatoy-utoy kadlaw si Mr. Manuel Lamata sa sining desisyon siya ara na. Siya pangitaan na to kan ni siya dalan na to isa ka sako nga kan kalamay kag kape para ipakape sa ayo. Interviewon ko karon banwa si Mr. Manuel Lamata ang presidente sa UNIFED. Isa man sa mga dalagong asosasyon sa mga plantadores diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kung ano yang mahambal sila ka daw siya ni ang vocal gid. Vocal ini siya when it comes sa pag-question sa kay SRA Serapika. Kag sa pagkamalaot sini sa kay Serapika bilang amo ang naging administrator sang Sugar Regulatory Administration. Kag subong man karon dugay-dugay pag-istorya naton ang ining dugangan naton to talakay ang sabahin sang Small Town Lottery nga nagahana na nga magsulod diri sa siyudad sa Bacolod. Magkuha kita sang legal opinion sini sa kay Attorney Jomax Ortiz. Kag karon na dugay-dugay pagkatapos interview naton sa kay Attorney Jomax Ortiz, interviewon man naton ang provincial head sang PCSO diri sa probinsya sa Negros Occidental, si Mr. Manuel Villagracia. Ibalo naton sa PCSO kung kung may prangkisa giman ng STL nga mag-operate kag kung bala ang prangkisa nga ginatag sang PCSO o kung authority to operate mangin kaangay na inibla sa permit o kung kailangan gin mag-apply sa permit. So ato nagkaroon nga isa-isahon. Ang ato man di nga punto o kung may aras ang kumplito nga rekisito sang STL sa pag-operate diri kag santo sa procedure abi kag sa reglamento sa aton nga kasuguan ti operate way problema no tanong trabi karon kung tagaan sang permit to operate kaya depende naman sa tao kung ang yan bakal bugas si taya niya pa sa STL. Kung hindi ka magtaya hindi lang kung mataya ka taya ka lang na. Total na kumplito naman kita kagway naman kita nagkulang sa pag-remind sa aton nga mga kulturan nga kung may mo pala nga likawan naton ang pagsugal likawan ta pero kung
hindi kin malikawan kay namit kin magsugal ati personal choice na si isa individual. Kag sa aton nagapanguna nga mga balita nasyonal sa aton nga mga top stories of the day, ang anay Chief Justice nga si Bersamin ginagpanumpa na bilang bag-o nga Executive Secretary sa aton nga presidente. Kag sa balita international, sa aton nga dagko nga balita sa luwas ang pungsod, Giorgia Meloni ginalauman nga magadaog bilang bag-o nga kag pinakauna nga babayi nga Prime Minister sa Italy. Aw niya ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni pangalagad karon sa pang-Martes edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time mga kabyanan, 40 minutos na kaligat sa tag ng ilas 11. Kuhaon na nato ng report sa patrol. Upod karon sa kay Bumbo Cherry Grace Santillan. Ini may kantanan sa augmentation. Na augmentation banwa sa Negros Occidental Police Provincial Office sa BCPO, Bacolod City Police Office sa sining palabuton nga Mascara Festival. Kaya kinalano naton ang madamo nga mga kapulisan para sa pag-secure sa palibot samtang nagapatigaw kita sang kasadyahan. May mga nagaluntan nga mga krimen, may mga hinubog, may mga minaoy kag kung ano-ano pa. Daw nga mga paglapas sa kasuguan o kung ining ginatawag naton nga mga krimen nga nagaluntad, pero kung madamo ang aton nga mga kapulisan nga aral lang sa palibot, di ma-preempt naton or makuha naton daan, malikawan, mapunggan ang posibleng pagluntad sa pila ka mga krimen. Yari ang report sa Biya Kalinya, Bumbo Cherry Grace Santillan. Please come in. Yes, Bombodan, 322 ang iga-deploy nga mga police officer gikan sa Negros Occidental Police Province Office o Konokpo sa palaabuton nga Negros Mascara Occidental Police Festival. Provincial Office. Yes, Bombodan. Okay, go ahead. Sa palaabuton nga Mascara Festival sa bulan sang Oktubre. So, suno kay Police Lieutenant Julius Catalogo, mayara na sa initial joint security meeting kaupod ang Bacolod City Police Office. Kag ang area and concern and feature sa NOCPO sa talang aktibidades sa Mascara sa Panaad sila iga-deploy. Kag para mandala sa mga security components and concerns sa palabuton nga October 10 to 16 ang ilang schedule sa Panaad. So nag-ayo ang BCPO nga NOCPO na lang ang mag-iga-deploy sa dito sa mga activities bala sa Panaad. So initially nag-prepare na sila sa mga safety nila nga mga protocols kag mga concern bala mga plano nila kung paano nila i-secure ang mga seguridad sa mga bisita. So nagambal man kasi Police Lieutenant Catalogo nga maayo gidya ang relasyon sa tunga sa BCPO kag NOCPO, especially sa pagselebrar sa Mascara Festival diri sa syudad sa Bacolod. Pero mayara pa sila meeting nga igapatigayon para ma-finalize gid ang security picture. So sulo pa kay Police Lieutenant Jesus Catalogo nga more hands, more heads. So more hands to deploy, kag more heads to think about. So bali manami gid ni ang mga seguridad kay syempre magaupod ang BCPO kag NOCPO sa pagbantay sa palibot para sa selebrasyon. So damo gid ni kapulisan nga magamit para mapalinong man ang celebration kag safety sa mga bisita, especially gamiton sa aton NOCPO ang major events security framework nila sa pagpalinong magbalasang celebration, Bombodan. So, Bombodan, yari bala pamatian naton si Police Lieutenant Judeses Catalogo. Initial joint security meeting together with the BCPO. Ang request ng BCPO is that nga ang area of concern kag ang security features ihatag sa Negros Occidental Police Provincial Office all activities dito sa may Panaan sa Negros.
Okay, kay one of the activity there, accordingly, bala sa initial natong information reserve that based sa information ang ginaayo sa DCPO is that ang security component ng security concern and security paglatag sa atong seguridad sa mga event on September 10 to 16, October 10 to 16, ang ginaayo sa DCPO nga ang makanda ang mag-facilitate sa seguridad sa bilog nga panaad sa Negros Park amo ang Negros Occidental Provincial Office. So initially, nag-prepare kita sa atong deployment sa atong operation section sa MOCO, nag-prepare sa contingent for the security and for safety and order of panaad sa Negros, mga approximately 322, no? 322 police officers will be deployed during the celebration of October 10 to 16 or in relation sa pagselebra ng Mascara Festival 2022. Ang final coordination meeting will be conducted sininga adlaw together with our Deputy Regional Director for Operation dito sa PRO 6. Ang will be presided by our good DRDO, Police Colonel Martin Difusor Jr. Bali i-finalize ang coordination paglatag sa security features based regarding sa pagselebra sa Mascara Festival 2022, ma'am. So, sir, ano ang mag-expectar sa aton mga pumuluyo kay mag-updan na masanib puwersa ang aton nga BCPO kag aton NOCPO? Exactly. The people expect more hands, more heads. More hands, more heads to think about and more hands to be deploy, may damo kita ng mga kapulisan ang magamit in the security features para mapalinong. And we are doing this, we do all these things ultimately para mapasecure nato ng ating mga nagabisita na nag-upod sa pagbuylog sa pagselebra sa Mascara 2022. Ipakita nato nga ang kalinungan, no, safety. Because considerably nga, muna isa ang pinaka-first major event naton, no? Major event that after pandemic. Yes, sir. So ang Negros Occidental Police Provincial Office gamiton ang standard tinatawag major event security framework. Ang ginahimo naton perpetually approven na gining epektibo na epektibo na get previously and also sa Asian Summit naton ginagamit naton nga mga security features and framework. So amo ni aton nga template para mapasiguro mapatawhay ang kalinong kag orderly sa nga pagselebra sa Mascara Festival 2022. Ang Tony, this is the first time with the collaboration with the PCTO, katimayo ang relasyon sa both agencies natin anyway at anytime alay natin ng PCTO and we are glad to work with them kag mapasiguro man ang katawahayan sa ilang celebration. Bombo Gray, Ching. Yes, Bombodano, kabay pa nga malino kag matawhay lang gid ang pagselebrar naton si Mascara Festival, especially nagsanib puwersa gid dala ang aton. So yes, ang kadamuon sang pila ganito 300 pila to? 322 bombodan ang iga-deploy ako ni augment sa NOCPO naton. Di kung magkulang pa di ba si may ara pag guro ipadala madiri ang region? Yes, bombodan no, ng kabay pa no, kay amo pa na kay mga final meeting pa man na sila kung ano gid ang plastada sa mga security and safety sa mga palibot. Amo gani man sige. So anyway, ang aton yang pagpatigaw sa Mascara Festival 2022 para niya sa kasadyahan. Hindi ta sa aton nga makuturan da nga may plano maghimo sang katuntuhan, hindi nyo lang paghimuon na kay para ni sa aton tanan nga makabalik ang yuhum na kay ang tema sa subong nga Mascara Festival ibalik ang yuhum, Bumbo Cheng. Yes, sakto gid mo badano balik yuhum kay after kuno 2 years mag-celebrate na naman taliwat sa Mascara Festival. So, Bombodan. Sige, so importante nga aton nga mga kapulisan hindi mag-short ang kuambala ang manpower, ang kadamuon. Kaya amo malandang importante mo kay isa sa naglikat nga mga celebration bisan pagani nga damo kapulisan may mga makalusot gyapon maghimo sang krimen, maghimo sang ginamo. Pero gakadakpan man no kag tungod man sa kadamuon sa aton nga kapulisan mo nang ginasiling yang sa kada pamusod may pulis, kada pulis may pusod. Bumbo Cheng?
Yes, sakto gid bombodan no. Kag kabay pa nga wala may makalusot kag syempre kadamo sa aton mga kapulisan ti damo gini may mahadlok nga no di kabay pa bombodan no nga wala lang may magintra nga tunto bala bombodan sa selebrasyon. Amo gidi, ti pero ken di ka kun anong pamusod? Pamusod bombodan? Oo, sa English ano ang pamusod? Wala ko idea bombodan. Kada corner bla, every corner may pulis. Amo na yung sikon sa Ilonggo pa, kada pamusod may pulis. Amo na galay bombodan. Oo. Amo na kada pamusod may pulis. Pero kada pulis ya may aragin man niya pusod. Yes bombodan syempre. Sige. Pakulo kadlaw lang niya. Gani man bombodan ti bas kandiin kita ni gali magtulok sa corner sang pagselebrar nato sa maskara may kapulisan kita yang makitaan bombodan. Amo na kay parang makulbaan ang mga tawo nga may mga paminsaron yang maghimo sang krimen. Siya paano pa makahimo sang krimen kay kada tulok niya sa pamusod, kada corner may pulis. Di kun may mo katuntuhan, amo nang ginasiling nga makorner kagid. Kaya ara sa corner ang pulis mo, Bumbocheng. Yes, sakto gid bombodan kung madakpan sa ti itip gid sa bombodan ni iya gid na premyo bombodan ti tulog gid niya sa prisuan kung magtinunto sa. Nakita mo na sa una, Bumbocheng, ambot lang ko nagalagaw ka during maskara kay may araya iba na bingiduway nagalagaw kay na tamad sa mga crowded places. Sang una da sa palibot sang Bacolod City Public Plaza, sa kwanda sa iya nga magtimbang nga corner na da may ara na da mga container van blang nga may buho nga dira na ginabutang ang mga nagamaoy ginasulod na da sa container van hasta nga mag-aga. Una ko nakakita bombodan kay sa una danya do hindi gid kaya palalagaw bombodan ti sining October ti makitaan ko ginagoro bombodan. Inakon mabutang pa sila no pero kay basi magbutang man sila sa container van nga ginasudlan sang priso ti kun timing ginabi pag October duty mo pang aga ati amo ginang lilion mo dayon pagkaaga kun pila ka bilog ang ara sa sulod sa container van kay nang ara na sa sulod sa container van amo na nagamaoy bala nga kung wala pa nakainom, mahuluyon. Pero kung nakainom na, makahuluya na sila. Amo nang ginapagsulod na sila. Ti subong kay ari ka na sa bumbo, malagawan mo ginadatanan nga kahilit-ilitan sa siyudad sa Bacolod during Maskara Festival. Kay ti ilaragway ta kung anong itsura sa nga palibot, kag kung anong mga insidente nagkalanabo, Bumbocheng. Yes, sakto gid bombodan ti panggabi nako sa October bombodan ti bantayan ko ginagaling electric maskara. Ati kwan gid ma-experiencean mo gid no ang mga celebration sa tiyon sa kagabihon sa during Maskara Festival kag ti gabi man na nagakatabo nga may mga nagaminaoy kag ginasulod sa container van. Yes, sakto gid bombodan kay syempre ang mga empleyado ti off na nila bala bombodan ti hindi man na malikawan nga mag-shop sila bala bombodan sa mga higaligad kag mapaaso sa inasal sang Bacolod. Amo gid do. Ang kwan pero may kilala ko Bumbocheng kung magchimpo Maskara Festival kag may arad na nagaraya nga inaso lang ang mga kwan, mga inasal. Kag kunado mga pagkaon ng mga prutas ga labay lang siya kay nagasimhot lang siya mo. Kay kuan siya hindi man siya vegetarian kundi breatharian na siya. Balon ka lang kanon bombodan? Breatharian. Balon lang kanon bombodan kag magsimot sa aso solve na. Solve na. Sige. Bombodan na report para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa ugto ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Cherry Grace Santillan. Balik you home. Yeah. Di balik you home ta. Pero sa pagkamatuod lang banwa, tima man lang na yang balik you home. Not ni si sarili nga sa sulod sa duha ka tuig wala na kita nagayuhom. Kag not ni si sarili nga ang siyudad sa Bacolod nadulaan sang corona bilang City of Smile. Sa sulod sa nga duha ka tuig nga nagpa-pandemic, ara lang yapon ang City of Smile.
Ti balik yuhom lang kita kay ti balik maskara mo. No? Ti kudi balik yuhom. Balik maskara. Damo sa mga activities nga patigayunon sa sining nga bulan sang Setyembre. Pila na lang kaadlaw ang nabilin kag ma-Oktubre na ay ugali kay kuan na ho. Oktubre na dason simana. No? Kay ang bulan sang Setyembre magatapos subong nga simana. No? Hasta na sa pizza 30, hasta na lang niya sa Wibis nga adlaw ang Setyembre kag mag-Oktubre na. Maskara Festival. No? Sunod-sunod na ni nga mga selebrasyon para sa aton nga mga pumuluyo. Ang Oktubre may dako nga selebrasyon. Pag tungtong sa bulan sa Nobyembre, may ara naman selebrasyon. Bumbu Harold, selebrasyon para sa mga patay. Ang tigkalalag. Kaya pagkatapos sa tigkalalag, amo ng Christmas. Kaya pagkatapos sa Christmas, amo ng pagsaulog naman sang New Year's Eve. Amo na ginatawag nga Medianoche. Kaya sa 24 sa gabi, amo ng Noche Buena. Ang 31 sa gabi naman, Medianoche. Sige. 4 minutos o kung 4 na lamang ka minuto ang nabilin. Kaya maganahan kita sa tag ng alas 12. Sa aton nga pagbalik banwa, mangin kaupod naton ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Standby! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapa. Magandang tanghali Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Setyembre 27, 2022 sa Christmas Countdown. 89 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita.
Bagong Executive Secretary Bersamin sumalang na sa bagong trabaho matapos manumpa edukasyon at modernization, di mapapabayaan sa balangkahas ng minamadaling national budget. Samantala naman, siyam na ang patay dilan pa rin sa bagyong Karding ayon naman sa pagkumpirma ng mga otoridad. Ang Department of Education naman nangangailangan ng 112 million pesos na repair cost sa mga natira o nasirang paralan dahil sa bagyo. Samantala pa rin ang National Economic Development Authority, UNEDA, tiwala na makakamit pa rin ang economic growth ng Pilipinas sa kabila ng pinsalang dulot na nagdaang bagyong si Karding. At sa ating international news, asteroid Dimorphos na ibinangga sa spacecraft project ng National Aeronautics and Space Administration, isinalarawan matapos makita ng malapitan. Sa atin namang sports balita, Lakers superstar LeBron James hangad ang injury-free sa bagong NBA season para umabot daw sa playoffs ang kanilang team. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bambil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Ka-Star Nation, tumas pa sa 8 mula sa 5 ang bilang ng mga namatay din naman sa bagyong si Karding. Iniulat ng National Disaster Risk Reduction Management Council Deputy Spokesperson Rafi Alejandro, maliban sa mga namatay, nasa 3 rin ang naiulat na missing. Dilan sa sama ng panahon. Sa 8 naitalang nasawi, 5 ang mga rescuers dito matapos malunod naman sa may bahagi ng San Miguel, Bulacan. 2 pang karagdagang nasawi ang iniulat na rin dyan sa may lugar ng Zambales at isa naman mula sa Quezon Province. Samantala, inulat din naman ng kagawaran na may kabuuang 60,000 mahigit katao. Okay naman ay katumbas siya ng 16,000 na mahigit na pamilya ang naapektuhan ng pananalasa nitong bagyong si Karding. Ang mga taong ito ay nagmula naman o naturang mga residente ay nagmula sa halos 1,000 mga barangays dyan sa may Ilocos Region, ang Cagayan Region, dyan sa may Central Luzon, ang Calabarzon area, may Maropa area, ang Kabikulan, at ginarin yung lugar dyan sa Cordillera Administrative Region o CAR. Sa kabuang apektadong populasyon, nasa 46,000 mahigit na mga individual, okay naman ay 12,000 naman na binubuo ng mga pamilya ang nanatili pa rin sa loob ng mahigit 900 o halos 1,000 mga evacuation centers, habang mahigit naman 5,000 katao o nasa mahigit 1,000 pamilya ang nanirahan naman sa iba pang mga lugar. May kabuuan na rin na 49,000 katao o 13 mahigit na 1,000 pamilya ang isinalim naman sa preemptive evacuation kamakailan. Samantala naman, nangangailangan ang Department of Education ng 112 million pesos para yan sa pagpapaayos ng mga nasirang paaralan dahil sa bagyong Karding. Base pa sa Department of Education Disaster Risk Reduction and Management Service, hindi bababa sa 20 mga paaralan ang nasira dulot ng bagyo. Ang mga paaralan ito ay matatagpuan sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol Region, National Capital Region, sa Cordillera Administrative Region. Sinabi pa ng ahensya na 12,174,549 na mag-aaral sa 21,509 na mga schools, ang lahat ay naapektuhan ng bagyo. Kabilang ang mga naapektuhan nito ang suspension ng klase. Mayroon ding nasa mahigit 100 schools division ng apektado sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, National Capital Region at doon sa may Cordillera Administrative Region. May kabuwang 327 na mga paralan ang ginamit bilang mga evacuation center, kung saan 259 sa mga ito ay kasalukuyang ginagamit pa. Batay pa sa binagong DepEd Order number 37 na nilagdaan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte, maaaring gamitin ang mga paralan bilang agarang evacuation site sa panahon ng kalamidad, ngunit hindi dapat tumagal ng higit sa 15 araw. Inatasan din ang mga local government unit na huwag gamitin ang mga paralan bilang pangmatagalang taharan o tirahan ng mga evacuees. Samantala, madako muna tayo dyan sa Malacanang. Dilan sa formal na ngang nanumpa kanina ang bagong Executive Secretary ng Pangulong Bongbong Marcos. Ito po yung dating Supreme Court Justice na si Bersamin. Siya ngayon ang tinaguriang Little President. Yan, iba pang mga balita nandoon si Bombo Dennis Samito.
Agad nang sumalang sa kanyang trabaho si dating Chief Justice Lucas Bersamin at yan ay may kinalaman pa rin sa kanyang tungkulin bilang Executive Secretary. Sa kasalukuyan ay magkatabi sina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at si Executive Secretary Bersamin. At yan ay may kinalaman pa rin dun sa kanyang pangunahing tungkulin, yung tungkol sa pag-lead ng gabinete sapagkat sabi nga niyan, primus inter pares ang mangyayari. Siya yung pinakamataas dito sa hanay ng mga kalihim na miyembro ng gabinete ng Marcos administration. Siya ay 72 anyos at dating maestrado ng kataas-taasang hukuman at recently bahagi siya ng Government Service Insurance System. At ang kanyang pangunahing trabaho, syempre, ay yung may kinalaman sa administrative matters ng Palasyong Malacanang at Marcos administration. So, kanina ay inilabas na rin yung mga impormasyon at mga larawan ng kanyang panunumpa bilang Executive Secretary habang si Attorney Vic Rodriguez ay magiging Presidential Chief of Staff. May hiwalay naman na magiging function sa loob ng gabinete ng Marcos administration. Samantala, dahil nga tuloy-tuloy ang cabinet meeting, maglalabas mamaya ng update si Press Secretary Trixie Cruz Angeles alas 12:30 ng tanghali at una na ngang binanggit ng kalihim na dito sa pagbalangkas ng taunang pondo kung saan pinamamadali ito ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay kinakailangan umano na mabigyang diin yung kahalagahan ng aspetong pang-edukasyon pati na yung modernization program na isinusulong ng kasalukuyang pamahalaan. Kaugnay niyan, narito ang naging pagbabahagi ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Of course, anything that will help our economy or help the people be equipped for our new economy, then I'm sure these will be given the required attention. Si Secretary Trixie Cruz Angeles, kakakit lamang niya dito sa gusali kung saan isasagawa yung press conference dito pa rin sa Malacanang Complex, Bombo Elmar. Okay, timing din Bombo Dennis, yung pag-upo ng bagong Executive Secretary, ang Little President. The timing din, dahil sa may cabinet meeting ngayon, so nangulugan, siya ngayon, yung sabi mo kanina, magkatabi sila right hand ng Pangulong Bongbong Marcos dyan sa cabinet meeting ngayon dyan ginagawa sa Malacanang, Bombo Dennis. Ganoon na nga. At maliban dyan, sabi nga ni ng panig nitong si Executive Secretary Bersamin ay tutunghayan o kikilatisin yung mga nakalipas na mga naging trabaho na initial na trabaho ng Marcos administration para kanyang masundan kung ano yung iba pang mga kinakailangang asikasuhin agad-agad at kung ano yung mga dapat pang isunod na trabahuhin ngayong siya na ang Executive Secretary ng Marcos administration. Siyempre, magaling yan sa mga legal opinion galing sa Supreme Court. Anyway, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. At live mula dito sa Malacanang Complex, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio, Bombo! Sa dagdag pang balita sa oras na ito, tiwala si Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan na nanatiling makamit pa rin ang target na paglago ng ekonomiya ng bansa para sa taong ito sa kabila ng pinsalang dulot ng Super Typhoon Karding. Ang malakas sa pagulan at bagbaha ay nagdulot ng tinatayang 160 million pesos na pinsala sa agrikultura ayon yan sa datos ng gobyerno. Nasa 45,344 individuals naman o 11,500 families ang lumikas din sa kailamatahanan. Ayon ito sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ngunit sinabi naman ni Balisacan na abot kamay pa rin ang 6.5 hanggang 7.5% na target nila. Ang data mula sa National Disaster Risk and Reduction Management Council nagpapakita na si Bagyong Ondoy ay nakapag Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Raymond Tinasa.
Bombo Elmar, Bombo Jane, sa mga sandaling ito ay nagpapatuloy pa rin yung pagdinig ng Senate Finance Committee kung saan ay kanina nagbigay ng kanyang budget presentation itong si Department of National Defense Secretary o kaya ay Officer in Charge Undersecretary Jose Faustino at kanyang ay nilalahad yung mga plano ng kagawaran para sa taong 2023 para palakas pa ang ating defense capability lalo na sa internal and external security. Kabuang mahigit 310 billion pesos yung hinihingi ng Department of National Defense sa kanilang budget para sa susunod na taon. At ongoing pa yung mga pagtanong ng ilang mga senador. Kanya rin, Bombo Elmar, mabanggit ko na lamang din dahil nagsagawa rin ng budget presentation ang Office of the Ombudsman sa magitan naman ng presentasyon ni Ombudsman Samuel Martirez kung saan ay nasa 6 billion pesos yung kanilang hinihingi pero mukha na ang ibibigay i-maintain yung nasa mahigit 4 billion pesos na 22 billion pesos yung kanilang hinihingi pero mukha na ang ibibigay i-maintain yung nasa mahigit 4 billion pesos na 2022 budget ng Office of the Ombudsman at iuulitin lamang para sa 2023. At kaugnay nga sa pagsertipika naman ni Pangulong Bongbong Marcos bilang urgent bill itong proposed 2023 national budget ay sinabi ni Senate Finance Committee Chairman Sani Angara na maganda itong development para ang Kamara ay maaari nang maipasa sa second and third and final reading ang naturang panukalang batas sa loob lamang ng isang araw. So pwede nang gawin, dire-diretso na. So pagka-approve sa second reading, tuloy na rin maaprubahan sa third and final reading ang naturang budget. At tiniyak naman ni Angara na sa loob naman ng buwan ng Oktubre, may sapilal na rin nila yung budget hearings at hanggang sa target nila na pagtibay ito sa bago matapos ang taon. Ito pa ang bahagi ng pahayag ni Senator Sani Angara. Constitution mentions that the bill should really originate from the House, so the House is hearing it, and the certification of urgency by the President is crucial because then the House can approve it on second and third reading on the same day. Tapos kami naman, we began our budget briefings last week, so we've had a handful of agencies and we're continuing, and we break from our session. This is our last week of session, but after that, despite the break, the Senate will still be having their budget briefings even through the break. So we can pass the budget hopefully in time and have a new budget by January 1. Yan yung bahagi ng pahayag ni Senator Sani Angara. So ongoing pa, Bubelmans, yung mga kabi-kabilaan, halos sabay-sabay actually ng mga committee hearings dito, particular sa budget at siyempre yung sa Commission on Appointments. Live mula rito sa Senado, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Nagluluksa rin ang Department of the Interior Local Government sa pagkamatay ng 5 rescuer mula sa Bulacan na tumugon sa mga distress calls sa pananalasa ng Super Typhoon Karding. Umaasa ang kagawaran na magbibigay ito ng inspirasyon sa mga tao ang kanilang mga aksyon. Sa isang payag, sinabi ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. na nakikisa ang ahensya sa pamahalaang panlalawigan ng Bulacan sa pagdadalamhati para sa 5 rescuer na tila mula sa Bulacan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Nauna nang sinabi sa mga ulat na ang 5 rescuer ay idineploy ito bandang alas 4 ng umaga upang iligtas ang mga residente sa barangay Tigpalas at Samyas ng San Miguel matapos sa matinding pag-ulan ni Karding na nagdulot ng pagbaha sa lugar. Ang San Miguel ay isa sa mga lugar na tinamaan sa Bulacan. Sinabi pa ng hepe ng kagawaran na ang karagdagang impormasyon ay nagpakita na ang 5 rescuer ay nawawala matapos matamaan ng gumuhong pader habang sila ay sakay ng isang bangka patungo sa kanilang rescue mission. Natagpuan ang mga labi ng mga rescuer sa sitio Banga-Banga sa barangay Kamya sa San Miguel, Bulacan.
Samantala naman, naghahanap ngayon ang Philippine National Police ng mga paraan pa upang makapagtatag ng maasang linya ng komunikasyon na maaring makatiis sa mga natural na kalamidad o kaya naman ay malampasan ang mga problema sa panahon ng kalamidad. Kinabibilang ito ng malalakas na bagyo at lindol. Sinabi ni Police Major General Valeriano De Leon, Direktor ng for Information and Communication Technology at Management o DICTM, ng maasang linyang komunikasyon ay malaga para sa mga puwersa ng pulisya. Hanggang sa antas ng istasyon ng pulisya, dilan sa mga pulis ay kabilang sa karaniwang mga frontliners naman sa kalamidad. Titiyakin din niya nito ang maayos na daloy ng mga order at interoperability mula sa National Headquarters sa Camp Crami sa Quezon City, pababa naman sa mga police station. Batay pa sa mga nakarang karanasan sa mga bagyo at lindol, ang mga kinakailangang tugon ay kadalasang naantala kapag nasira ang mga linya ng komunikasyon mula sa mga kumpanya ng mga telecoms. Abangan pa mamaya iba pang mga detalye kaugnay rin sa report ng Department of Justice at NBI at ang PNP kaugnay naman sa pagpapasara ng napakaraming mga pogo. Ito po yung mga Philippine Offshore Gaming Operators. Samantala muna sa mga paalala. DD, SB, give the SB combo craze a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot orange. Oh, large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' yan, had a rice choco. 120. Yo, Ken. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo craze a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kuha muna tayo ng follow-up report dyan sa Department of Justice. Kugnay pa rin sa controversial na operasyon itong POGO. Ito po yung mga Philippine Offshore Gaming Operators na nasa likod dito, yung illegal na pumapasok ng mga Chinese nationals. May mga detalye pa si Bombo Gerald Ulip. Kasalukuyan na umanong hinihintay ng Department of Justice sa Bombo Elmar Bombo Jane itong report ng National Bureau of Investigation maging ng Philippine National Police. Kaugnay pa rin dito sa kanilang pagpapasara sa mga Philippine Offshore Gaming Operators dito sa bansa. Kasunod na rin ito ng pagpapasara nga sa 175 na POGO na illegal na nag-ooperate dito sa Pilipinas. Una lang sinabi ni Attorney Miko Clavano dito sa Bombo Radio Philippines, itong tagapagsalita ng Department of Justice, na naging matagumpay ang pag-uusap ni Justice Secretary Crispin Remulla sa mga opisyal ng Chinese Embassy para sa pagpapareport sa mga illegal na Chinese workers na apektado ngayon ng pagpapasara sa mga illegal na POGO. Sinabi ni Clavano na inatasan na rin ni Remulla ang NBI na muling imbestigahan ang mga POGO na nag-ooperate pa rin kahit walang lisensya at ang mga POGO-related crimes. Ayon pa kay Clavano, nais ng Department of Justice na madakip ang mga illegal POGO employees sa unang linggo ng Oktubre. Kaugnay niyan, narito pa ang pahayag ni DOJ spokesperson Attorney Miko Clavano sa panayam ng Bombo Radio. Pare-parehas naman yung gusto natin na matigil na itong klaseng behavior na ito na nakita naman natin, sir, sa social media may umiikot na mga videos, mga pictures kung saan nakikita natin mga kidnapping, murder, prostitution at parang ang sama lang talaga tignan at syempre nakaabala din ito sa ating mga Philippine nationals kahit yung mga Chinese lang naman, Chinese nationals ang gumagawa nito at sila lang din yung mga victims. Pero at the same time, nandito rin sila sa Philippines. Aantayin pa ba natin na umabot pa yan sa Philippine nationals, di ba? Kaya hopefully, this issue
matigil na ito. And naging maganda naman ho yung naging usapan nila. They will furnish us with the procedures needed for the summary deportation of the Chinese nationals for them to be brought back to China. Syempre, sir, kailangan ho natin din i-verify yung identity at nationality ng mga Chinese nationals so that the Chinese government will be able to take them back. Yan si Department of Justice spokesperson Attorney Miko Clavano. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, tiniyak po ng Manila Electric Company o Meralco na puspusan din ang ginagawa nilang trabaho upang maibalik ng 100% ang supply ng kuryente doon sa mga naapektuhan sa pagdaan ng superbagyong si Karding. Iniulat kayo ng Meralco na bumaba na sa 3,850 na lamang ng mga konsumidores ang wala pa ring supply ng kuryente at karamihan daw ay nasa San Miguel, Bulacan. Unarito sinabi ng Meralco na nasa 1,000 nilang mga linemen ang ipinalabas nila upang maibalik sa lalong madaling panahon ang kuryente sa kanilang mga customers sa iba't ibang dako ng Luzon. Samantala naman, sa iba pang mga balita, kaugnay pa rin yan, nasa 100 personahe naman at 2 choppers ang ipinalabas din ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP upang mapabilis pa ang assessment sa mga pasilidad na naapektuhan ng nagdaang bagyo. Ayon sa NGCP hanggang sa ngayon, itong mga transmission lines ay sumusunod pa rin o kaya naman ay inaayos pa rin. Ito yung Cabanatuan San Luis 69 kV line na partially energized pa lamang kung saan apektado rito yung mga residente ng NICO 2 Area 1, NICO 2 Area 2 at Aurelco, gayon din ang Cabanatuan na Balualto 69 kV line na apektado naman ang mga customers ng NICO 1. Hindi pa rin gumagana ang isa pa nilang 230 kV line lalo na sa San Rafael, Cabanatuan at 230 kV line 1. Tiniyak naman ng NGCP na puspusan pa rin naman ang aerial inspection at simultaneous restoration activities sa mga areas na maaari namang mapuntahan o magkaroon din ng clearing operation. Samantala, umaani ngayon ng mga reaksyon itong pagbati sa wikang Mandarin ni Vice President Sara Duterte Carpio sa China. May mga detalye pa si Bombo Chill Imprido. Bombo Elmar, Bombo Jane, umani nga ng iba't ibang reaksyon ng mainit na pagbati sa wikang Mandarin ni Vice President Sara Duterte Carpio bilang pagpupugay sa National Day sa Republika ng China kung saan ang okasyon ng ika-73 anibersaryo ng People's Republic ay pinaabot kay Chinese President Xi Jinping at sa Chinese Ambassador ng Pilipinas na si Wang Xilian at maging sa lahat ng Chinese. Una nga rito, sinabi pa noon ni former President Rodrigo Roa Duterte na sila ay may Chinese blood sa kanyang lola na siya ring Spanish-Chinese mula sa Talisay. Marami naman ang natuwa sa pangalawang Pangulo dahil sa pagbigkas ng Mandarin, ngunit may iba naman na nagsabi na trying hard ang Vice Presidente. Ang pagbati na ito ay nagpakita ng isang progresibong tagal ng gobyerno ng China at international na pag-unlad na nagtagumpay sa layunin ng pagpuksa ng kahirapan, paglaban sa pandemya ng COVID-19 at ang pagkakaibigan na mas naging matatag ng China at Pilipinas. Narito nga ang ilang bahagi ng pagbati ng Vice Presidente. Guo Shangli, Qi Shirsan, Chuan Yan, Zhu 20, Zhongku Ren, Guo Qing Kuaila. Happy National Day to the People's Republic of China. Xie Daja. Ayan nga si Vice Presidente Sara Duterte. Ayan muna ang update, Bombo Elmar, Bombo Jane para sa Bombo Network News. Ito, si Bombo Chilim Prido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, dumako muna tayo sa kamera. Ang patuloy pa ring budget hearing dyan sa plenaryo. Nandun naman si Bombo Analiso Birano. Muling naungkat ang issue ng red tagging sa mga individual at sa mga progresibong grupo na umano'y kagagawa ng Philippine National Police habang nakasalang sa budget debate at deliberation sa plenary ang Department of Interior and Local Government. Ngayong umaga, ipinunto ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel sa patuloy na red tagging at pagpapahamak umano ng mga kapulisan sa ilang mga kababayan. Ibinunyag pa ni Manuel ang presensya ng mga kapulisan din sa ilang mga aktibidad ng ilang grupo. Pero sagot ni Representative Luisa Loren
Quaresma na siyang sponsor sa budget ng DILG. Anyang presensya ng mga pulis sa mga lugar ay para panatilihin ang peace and order. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Luisa Loren Quaresma. Mr. Speaker, Your Honor, we can provide the Honorable Rosas a copy of the list of barangays cleared as submitted by the task force, Mr. Speaker. Yes, at dito po, lalo po sa mga sa level po ng barangay, kailangan din po nila ng ganitong mga pondo dahil napakaliit po ng Internal Revenue Allotment or NTA na kung tawagin natin ngayon ng mga barangays. Napakalaking tulong po ito sa mga barangays. Dahil pagka kunyari ito po ay napunta sa isang kalsada, ang constituent po of that particular barangay, sila po ang magbe-benepisyo, lalo po yung ating mga farmers, Mr. Speaker. Samantala, sa pagharap naman ni House Committee on Appropriations Senior Vice Chairman Stella Luskimbo sa mga media dito sa Kamara, sinabi nito na 61 agencies, departments na ang tinerminate na ang budget. Nasa 15 ahensya na lamang ang isasalang hanggang bukas, kabilang na ang Office of the President, Department of Budget Management, DOTR at iba pa. Mula Kamara, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras sa buong Pilipinas, 26 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Nakakagulat naman ang ginawa ng NASA ng Amerika kung saan sinalpok nila itong ng spacecraft nila, itong asteroid. May mga fala pa dyan si Bombo JC Galvez. Yes, Bombo Elmar, maliit na buwan kung maituturing daw ang asteroid Dimorphos na ibinangga sa Double Asteroid Redirection Test o DART aircraft project ng National Aeronautics and Space Administration o NASA. Ayon sa pagsasalarawan ni Caroline Ernst, DART Draco instrument scientist ng Johns Hopkins University, cute at tila maliit na buwan daw ito nang makita ng malapitan sa kamera. Dagdag pa ni Ernst na gugugulin raw nila ng ilang buwan at taon ng paggawa pa ng pagsusuri, kaugnay sa nasimulang proyekto at nagsisimula pa lang daw sila sa kanilang trabaho. Pakinggan natin ang dagdag na pahayag ni Caroline Ernst. So Draco is the only instrument on DART. It's a camera and it's something that we designed so that we could see Didymos from really, really far away, but also to get really detailed pictures going in so that we can better understand what the DART spacecraft does when it enters. So we know that it exists. We know it is maybe roughly 525 feet, but there's a lot of question marks on that exact number. We think it's elongated, and we think that it is probably tidally locked to Didymos as it goes around. But we've never actually seen an asteroid that small before. Isn't that amazing? And it's both a science instruments, but also the target camera. That's right. That's right. So from far away, we need Draco to take images of Didymos and the stars around it to navigate precisely into the general area. But of course, we need the SmartNav algorithm in order to actually steer us into the asteroid up close. And so the images from Draco are used by SmartNav to get the spacecraft to autonomously hit in the end. So to see the images up close and give everybody a wonderful surprise and visuals. Absolutely. Yes, Bombo Elmar, yan ang bahagi ng pahayag ni Ernst kaugnay sa DART project. Tinatayang ang asteroid Dimorphos ayon sa NASA ay kasinlaki ng isang football stadium at may sukat na 525 feet o 160 meters sa diameter. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Itong Bulakinya beauty queen na si Milea Moreno lalaban naman sa lapit na Miss Ecology International. May detalye pa ang Star FM Baguio. Naghahanda na ang Pinay beauty queen na si Milea May Moreno sa nalalapit na 2022 Miss Ecology International na gaganapin sa Venezuela. Nasa 30 na mga kandidata mula sa iba't ibang bansa ang maglalaban-laban sa corona sa nasabing international pageant. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 23-year-old beauty queen na Tubong Bulacan, sinabi nito kung ano ang kanyang mga ginagawang preparasyon para maiuwi ang titulo.
it's my first time to go international and to compete there. So, grabe yung pressure, yung preparation. Dito sa pageant ko na to, I really give my all. I'm happy to raise the flag of the Philippines. There's really a pressure na, I want to make all you proud. Tinig ni Miss Ecology Philippines 2022 na si Melea May Moreno sa panayam ng Star FM Baguio. Isa sa mga ecological project ni Melea ay ang Community Trees, kung saan hinihikayat nito ang bawat isa na magtanim ng puno bilang panlaban sa umiigting na climate change sa buong mundo. Ang 2022 Miss Ecology International ay gaganapin sa November 1 to 10 sa Valencia, Venezuela. Hello, Star Nation! This is Melea May Moreno and I am your Miss Ecology Philippines 2022. And you are listening to Star FM. It's all for you, basta Radio Bombo. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Sports News. Ang Lakers superstar LeBron James may payag sa lapit na pagbubukas ng NBA season. May detalye pa si Bombo Eliza Eclarinal. Yes, Bombo Elmar, pananatilihin at uunahin daw ni Lakers superstar LeBron James ang kanyang pangangatawan na injury-free habang siya ay naghahanda para sa darating na 20th season ng National Basketball Association o NBA. Ang 37 anyos na player ay mangungunang muli sa bagong kampanya ng Lakers na makarating sa playoffs matapos na mabigo noong nakaraang taon ang kanilang koponan. Una rito, nakapasok si James bilang second place sa regular season points scoring standings at naungusan pa ng pwesto ang NBA great na si Karl Malone. Narito pa ang pahayag ni LeBron James. I think my expectations for AD is for AD to be AD. Be the dynamic player that he is, both offensively and defensively. And I expect that out of him. I've always expected that out of him ever since he, became a part of this franchise, and nothing has changed. At iyan ang naging bahagi ng pahayag ni LeBron James. Sa ngayon, puspusan ang ginagawang paghahanda ng Lakers superstar para sa darating na 20th season ng NBA. Sa susunod na buwan ay simula na ang bagong season ng NBA. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, trivia muna tayo. Alam niyo ba kung saang lugar matatagpuan ang giant cat na pagalagala panahon sa Pasko? Well, ito ay matatagpuan sa Iceland. Naging bahagi na ito ng tradisyon ng mga residente doon. Ito yung unusual traditions ng Iceland. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 89 days to go bago ang Pasko. At yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula rito sa Bombo News Center, Makati. At kami po ang mga naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, basta Radyo Bombo. Pabalik na magabyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bomboana Isaunto, bago lang ninyo batian ang Bombo News Center para sa ato Bombo Network News. Sa ato nga pagbalik pagtalakayo naton sa nasiling ko na kagina ang kontrobersyal nga pagsulod sa STL diri sa siyudad sa Bacolod. Tanaw nato labi ang sabahin sang legalidad, no? Sa bala kinahanglan pa nila magkuha sang mayor's permit o kung hindi na, kung bastante na ang atong authority to operate. Ang report nga nabatong ko magsubong direct from the PCSO, ang gila to ginapakita hindi permit kundi authority to operate, no? Gintagan sila sa otoridad sang PCSO nga mag-operate. Do prangkisa. So, pero hindi pa siguro nagkakulugan nga kung may authority ka nagikan sa PCSO nga mag-operate, hindi ka na kailangan magkuha sang business permit. Tanawon talabi karon na ang mga legalidad, no, sa siling operation sa STL diri sa siyudad sa Bacolod. Pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton. Pabalik na mga kabyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. 11 minutos ang nabilin ka magkadangat kita sa tagnang alauna sa hapon.
daw alang-alang gid sa Atty. Joe Max Ortiz, no, kung daw alang-alang gid siya sa iyang linya sa telepono, no, ang PCSO head na lang sa probinsya sa Negros Occidental, no, kuha naton siya sa iyang mapayag sa sining operation sang STL, no, diri sa siyudad sang Bacolod, kung paano ini, ano ang kinalain sang prangkisa o kung ining ato ang authority to operate, no, kay suno sa information nga ako nabaton ang small town lottery nga operation nga sa diin ang nakakuha sang authority sini nga mag-operate amo ang Super Lucky Bigler, no, amo ni ang mag-operate sang small town lottery, no, kay ini ang Super Lucky Bigler amo ni siya ang gintagaan sang authority to operate ato. Ang inibalang authority to operate o kung ginatawag nga ato sufficiente na bala ini agud nga amo ang mangin balasihan, amo ang mangin papel nga pagkakaptan sang Super Lucky Bigler nga maka-operate na sa siyudad sa Bacolod. Sa piyak niya mga kabiyanan, ang provincial head sa PCSO, si Mr. Jose Manuel Villagracia. Sir, mayong hapon. Mayong hapon sa tanan. Si Bombo Daniel ni Sir sa piyak nga linya. Live kasubo nga mabatian diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa udto kag subuman ginalantaw kita live paagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bumbo Radio Bacolod. Sa nagligad nga simana, sir, nangin kontrobersyal ang ining small town lottery nga gina-operate sang Super Lucky Bigler. Ang operation diri sa siyudad sa Bacolod kay maging pangdakop gani nga mga nagapataya kay sa rason nga wala ini sila sang business permit diri sa siyudad sa Bacolod nga mag-operate. Pero ang operator nagapakita sang papilis gikan sa PCSO nga kuno gintagaan sila sang prangkisa sa bilog nga Pilipinas ang PCSO nga mag-operate sa small town lottery. So mangayo kami sang confirmation sa imo, sir, kag ang imo nga mapahayag sa ilang operation diri sa siyudad sa Bacolod, sir. Okay. Mayong hapon sa tanan. Bombo Daniel. Una, ang franchise ang ginatawag na namon Accredited Agent Corporation sang STL, no. Amo na ang siguro ang pag-intindi nyo sa prangkisa. Hindi na sa bilog nga Pilipinas ang hihatag kay Super Lucky Bigler pareho sing ginhambal mo bago lang, ha. Okay. Hindi lain-lain man nga probinsya, lain-lain man nga AAC. Okay. May lain man to sa Iloilo, lain man to sa Antique, lain man sa aton diri sa Negros Occidental, kag Bacolod City, inini si Super Lucky Bigler. May authority to operate siya, gin-issue sang amon GM, General Manager Regina Garma. Sang effectivity is February 22, 2021 to February 22, 2024. Amo na for a period of 3 years ang iya nga kontrata sa amon. So amo ni siya ang proper term, right term, authority to operate. Do ka nga ado mo naman siya prangkisa. Do mo na siguro on layman's terms para mas maintindihan. So may ara siya. So ang ginpakita ni sang Super Lucky Bigler sa ato ng mga otoridad sa Bacolod nga nag-justify sila nga hindi dapat pagadakpon, amo na sa gali ang ginatawag nga authority to operate. Now, sir, pamangkot lang ko, ining authority to operate, mangin balasihan na bala ini, agud nga kumatagaan ka sang ato, gikan sa PCSO, mangin amo na bala ini ang ilang ipakita, no, nga papilis para pwede na sila maka-operate sa isa ka LGU, bisan wala sila sang business permit, sir? Yes, sir. Yes, Bombo Daniel. So, nagakulugan nga hindi na sila maggagawad sang mayor's permit? Sa mga basis nga may-ara ang Philippine Charity Sweepstakes Officer, hindi na kinanlan. Hindi na kinanlan. Pero ano ni ang natabo, sir, sang last time, before pa man kamo naghatag sang ato, I just don't know kung ikaw na diri ang provincial head sang PCSO,
sang nagligad pa nga mga administration nga sang pagsugod gid operate sang STL nga wala sila makasulod diri sa Bacolod sa pila lang sila ka mga kabanwanan kag kasyudaran kaangay sa Talisay City daw dito lang sila yan naka-operate kay wala sila makasulod diri sa Bacolod kay wala sila gintagaan permit. Ano to yung kaso, sir? Okay. Yung una kasi Daniel, Bombo Daniel, I have been in service for 25 years, no. With Philippine Charter 660. It should not be an issue yung pagbigay ng ng business permit ng local government sa games, sa products ng PCSO. Hindi dapat pamangkot. Hindi iya kinahanglan ever since niya kinahanglan sing local government sing PCSO magkuha sing business permit para dira. Ang kaso sir sing bago ya nagsulod ang PCS ang Super Lucky Bigler sa Bacolod kay man dito malang na sa nag-umpisa malang nga nag-apply kag naaprubahan sila sa amon. Dito malang na iya. Pero kung pamangkoton kun daw hindi ko makuha ang pamangkot brand nga ga-operate sila sa province kagway sa city tikay sa province pa lang sa nagprobahan mo. Mga province mo lang 2017, 2016, late 2016 amo ang pag-apply nila kag in-open ang Bacolod amo pag-approve sa ila. Not dependent kung pasugtan sang LGU o hindi. Kaya sa akong pag-intindi, hindi na ko kadumlum ka nga year atong pagsugod gid sang small town lottery nga nangin kontrobersyal na di sa Bacolod kay ang sanggunian daw nag-aprobar na daw may ara sang daw something daw gin-aproban sang sanggunian pero daw nagpamalabag sa tuanay si Anay Bishop Vicente Navarra kay daw nag-attend gito gani sa session nga nagpamatok sa operation sang STL sa Bacolod. That is why nga wala to maaprubahan ng ilang operation. Amo na gani nga sang subong lang yang daw liwat naman nga nag-open ang ining issue matapos nga may mga nag-operate na diri sa Bacolod kay sa punto gani sa rason nga hindi na sila kinahanglan magkuha sang mayor's permit. Pero sa nagligad to, do amo ning issue bala mo daw that's why nga wala sila kasulod or base wala man sila matagaan sang authority to operate. Kung wala sila matagaan sang authority to operate sa tunga time, anong authority man ilang gingamit sa o kung ano ang ilang blasihan nga sang una nag-insister sila nga ma-operate sa Bacolod, sir? Una bes sir mo ang pag-apply sinaya sir sing STL sa mga local government units. Why na ga-apply sa local government units? Ga-apply na sa PCSO sa main office. Ang pag-intervener sing church, ang local government, kung may basis man sila, hindi ko masabat kung ano kay hindi ako familiar and well versed dira. Ang masabat ko lang ang basis man ni PCSO para i-approve sila. Okay, basta ang patod lang niya subong nga may tiara sila sa authority to operate. Yes sir, since 2017 operate sila kita operate kita sa Bacolod City. Hasta subong sa 2017 nag-end 2021 nag-renew sila, we are good until 2024. Kay ang do nga ako nabi paglantaw pagtanaw abisang mga pumuluyo sina diri sa mga katawhan nga daw kaangay bala ang PCSO daw amo lang regulating body nga gin-create sang gobyerno but not necessarily nga may aron na sa sang power to hatag sang to give permit sa kung sino man mag-operate kundi magatan lang siya sang authority nga pwede sa ka-operate. Pero ara gyapon sa LGU kung tagaan sa sang mayor's permit kaangay man bala sir sa gina-example diri kaangay man bala sa mga salakyan no. Halimbawa may salakyan ako gintagaan ako prangkisa sang gintagaan ako sang prangkisa sang LTFRB nga maka-operate sa muning nga linya sa siyudad sa Bacolod pero not necessarily nga automatic makabiyahin ako dayon nga hindi ko mag-secure sang mayor's permit nga mag-operate sang
public utility diri sa Bacolod, sir? Daniel. Oo. Ang basis namon di sa opisina sa PCSO ining court rulings na address ng Supreme Court of the Philippines sa Congress. Oo. Ining kaso ni between Andres Ribas versus Alvin Garcia of Cebu City, Mayor of Cebu City. Also with Tony Calvento versus Joselina of the province of Lacuna. Okay. But these rulings, these decisions reached the Supreme Court and as promulgation na local governments has no authority to issue permits to regulate number games. Okay. That is the basis. Yung basis namin. In fairness to the local governments, they may have their basis, but I cannot contradict. I cannot contest on that because it is their basis. Sila na iya ang madipinsa. Ang ako niya dipinsa diya, ang ako mga basis. Okay. So mahimo nga kun ang isa ka local government pwede man siya insister siya nga ginabasihan, pero ang magaresolbar lamang siguro ang korte kung magsiling abi ang magsiling ang operator sa STL nga niya, no, wala kami isang authority, local government unit nga magpugong sa amon. Kay may authority na kami agikan sa PCSO. Pero ang LGU magsiling hindi, may aragyapon kami sang authority nga magatag sang mayor's permit o kung hindi. Siguro makalabot na sa punto nga basi ang korte na gidlang ang padesisyonon man sila. Ang ini-sir nga duwa ka kaso ang ilawag ko, desisyon na ni sing korte. Aling kiti amo na ang balasihan ang nangin ruling na sa nga korte daw mo na ang balasihan sang PCSO kag ang balasihan man sang gintagaan nyo sang authority to operate ya tiara na ho hindi na kamo kinahanglan magpasaka sang kaso sa korte kay may mga previous cases na nga desisyonan na. Okay. Daniel. So pero ang ilang prangkisa is ma-expire ini 2024 to sir. 2014. Sorry, 2024. 2024. So pagkatapos sina ma-renew naman sila sang ilang authority to operate. Yes, sir. I-evaluate naman sila. So ining Super Lucky Bigler, sir, bali ang operation niya sa probinsya lang sa Negros Occidental, not region-wide? No, sir. Duwa kabilog ang authority to operate na gin-issue sila. One for the province of Negros Occidental and another for the city of Bacolod. Okay. Sige. So, klaro, no? Sa aton nga mga tagpalamati. Sir, salamat gid sa imong oras. At least nga daw may ara ka padasang dugang nga i-explicar sa aton nga mga tagpalamati. Abi mo sa amuni Bombo Daniel ang magluwas sa mga bully na ang mga shares na ginahatag namon sa out of STL like LGU shares nahatagan naton as provided by sa revenue allocation may shares ang LGU sinidi sa ila kita ang parte sing LGU may ara man ang Universal Healthcare Act may ginahatag man tada magluwas sa ginapanghatag namon di sa office nga bulig sa ospital kag dialysis. Oo. Kag ang aton nga malasakit centers nga dreaman ang part of their fund ay galing sa PCSO, galing sa STL. Abi mo sa tanan ni may muslan mo lang ni siya kung magmasakit ka, no? Mula niyo mga pasing bulig sa PCSO, then only you can avail of the fund. But sir, the very impact of PCSO diri sa STL is the non-formal employment. Non-formal ang ginahatag naton nga obra sa mga upod naton nga pigado nga way ka tapos ang takto nga edukasyon, formal schooling, mga pigado. Amuning natagaan ta bulig nga obra. Oo. And it is very sad. It is very unlikely, no? Kalaing matian na pinadakop ini sila. Nga legal man ni sila. Ano man ang ibato sing pobre man nga manupataya sa STL.
kutibawon naton sila sa ila ka permit nangyari man kami gan sina. Oo, amo nang masubo galing kay ti. Of course, we all have our targets, we have our obligations, it's the best interest of the government na mapatigay ko ng insakto sa amon sa PCSO, amon ni ang amon obra. Okay. Sige, sir, salamat gid sa imong oras kag mayong hapon sa liwat. Mayong hapon, thank you. Si Mr. Jose Manuel Villagracia, ang provincial head sa PCSO. 5 minutos mga kabiyanan ang nakaligid sa tayong nangalaw. Nasa piyang linya si Attorney Joe Max Ortiz, no? Mga paginabi kita sa legal opinion sa bahin sa sining mga gray area sa bahin sa operation sang STL diri sa Bacolod. May ara gali sila sang authority to operate gikan sa PCSO kag bago lang ginambal ni Mr. Villagracia nga nunid na nga mag-apply sila sang mayor's permit, no? Kay may ara sila sang authority gikan sa PCSO nga mag-operate sa probinsya sa Negros Occidental and City of Bacolod duha ka ato authority to operate ang ginatag sila. Sa piya kaninya via Zoom, no? Mangin ko po naton si Atty. Joe Max Ortiz. Sir, mayong hapon. Ngayong hapon, Bombo Daniel, sa atong dira maupod ng Tagpalamati. Good afternoon. Okay. Bago lang sir, interview ko ang provincial head sa PCSO. Ginapayag nga ang super lucky bigler nga madugay na nag-operate sa STL sa probinsya sa Negros Occidental. May ara man siya sang may ginatag nga ato o kon authority to operate ang PCSO kag hindi na kuno kinahanglan ang magkuha pa sila sang mayor's permit or business permit sa isa ka LGU kay sufficiente na kuno ang ining authority to operate nga ginatag sa PCSO para sa ila sining operation, sir. Ano ang matugda mo sini bilang sa legal side naman abi, sir? Sa ako ni Hibalo, during the time of Mayor Bing Leonardia, ang sanggunian panglungsod sa siyudad sa Bacolod, Bubo Daniel, nagpasargid sang isa ka resolution or ordinance na nagasiling ng STL sa siyudad sa Bacolod, ginaprohiber. Silingon, ang legal nga operasyon sa STL, diri lang gid sa probinsya sa Negros Occidental because of that sanggunian panglungsod ordinance or resolution. So I do not believe na ining mga membro sang sanggunian naton kasubong nga day Attorney Baribar, day tubong kay Attorney Renisito Novero, nagpasar sa isa ka resolution knowing nga ang PCSO sa siyudad sang Negros Occidental was or is authorized nga pa-operate sang STL dire sa siyudad sa Bacolod. That is why ang legal lang iya sa ako ni Hibalo amo ang sa probinsya sa Negros Occidental kay wala man sa isa ka local government unit nga nag-prohibir sina. However, as far as I know, dire sa siyudad sa Bacolod may ara sina Bubo Daniel nga resolution or ordinansya nga naga-prohibir. That is why nga to my mind daw nagagawa nga illegal ang pag-operate sang STL dire sa siyudad sa Bacolod. Di siguro hindi man na siguro maglawglahog mga abogado dira sa aton sanggunian during the time of Mayor Bing Leonardia kay ara man da pati si tatlo da ka abogado, 4 ka abogado nga galing nagkalapirde si Attorney Novero na lang subong ang nabilin sa administration ni Mayor Albe. Kung wala pa na siya maamindar or wala pa na siya malift ang among prohibition sa sanggunian panglusod, it appears therefore nga ang operation sa STL dire sa siyudad sa Bacolod illegal, Bubo Daniel. Ati siguro kung matuod nga may ara sang local ordinance sa Bacolod nga nagapamatok sang any form of number games nga maka-operate sa syudad. Kung may ara gid man tan-aw na pananaton unta kung may ara gid man. Amo na galing nalibugan sang ulo ko kay amo na ang rason ko nga wala ka sulod diring STL sang una mo kay tungod nga ginabalabagan ini hindi lang gid ko siguro subong kun ginpagi ini sa ordinance o kung ano nga sistema nga dumili ang pagsulod o kung why na ginpasulod ang STL diri sa syudad sa Bacolod. Pero sa to nga time abi
kung ibasi ko sa interview sa kay Mr. Villagracia, sa tunga time daw ay pa kuno authority to operate ang STL para sa syudad sa Bacolod man mo. Kaya ang authority to operate kag ginatag sang STL or base renewal naman lang ini, no? Ang authority to operate kag ginatag sang PCSO daw 2021 to 2024. No, mag-expire sa 2024. Tiyan mo na, bago ni siyang gin-issue sang PCSO nga authority to operate, kag diri ko rin nakabasis authority to operate, nga wala niya sang gahom ang LGU nga nga kinalanon pa ang mayor's permit or business permit sa pag-operate sini sir? Siguro, Bobo Daniel, under sa administration ni Mayor Albe, base ma-issue na siya. Pero kung hindi pa na malift ang ina siya nga sanggunian resolution or ordinance, it appears, therefore, nga daw hindi pa pwede. Okay. So, ina siya, hindi man na mag-issue dira si Mayor Albe nga laglahog lang. Kaya kung mag-issue siya da, base i-question nina legal, in the sense nga ina nga resolution sa sanggunian panlusod sa syudad sa Bacolod, wala pa ini siya ma-lift, meaning wa pa siya ma-amindar. Mo gani man. So therefore, kita way man kita pamalabag or ano nga question diri sa operation, ang ato malang kung legal malang ilang operation wa gid sang problema, no? Kay ang pagtaya sa ang pagsugal, bisan ano mo pakapugong sa tawo nga hindi magsugal kung gusto niya gid magsugal, masugal man gyapon kay kita nga mga Pinoy bisan damang gani aton nya nga pagatayan mo ginasugalan pa naton pati pahibag sang damang. Anyway, siguro dapat nga lion tagi dinhi ipa-retrieve naton anay kung sa tong long time ago mga pila na katuig to nakaligad hindi na gani ko kadumduman kay basta dugay na to mas time pa to ni Bishop Navarra. Kung may arang man sang resolution o kung base may ordinance gid ipa-retrieve naton siguro anay kay para dira naton makuha anay base nga kung ang operation dapat o kung naton mabaluan kung legal o kung illegal operation kay base bala daw nga salig-salig lang okay na mag-operate gali pagkadugay-dugay may matuhaw nga na-retrieve na naton nga may arang kita ordinance sa Bacolod nga nagadumili sa kung ano man nga sa isang number games nga gambling sir. Yes, may ara ko sina Bombo Daniel. I will furnish you a copy sang sina ang sanggunian panglungsod sa siyudad sa Bacolod. No, gaan ta ka kopya. Okay. So in the meantime, sa akon intindi sina, hindi man nilaglahog mga abogado ni Mayor Albe, no, ara man si Atty. Diaz, na bisan sa probinsya nagabulig siya si Atty. Cho. So hindi na sila maglahog-lahog Bombo Daniel yang siling may issue ko lang sa mayor's permit kay base i-question ini maglabot pa sa ombudsman kabudlay. But ako to be honest about it, ako believe ko sang administrasyon ni Mayor Albe na wala bla isa ginaset aside ang pamulitika in the sense nga bisan ang upod yan nagid ganing atong si Councilor Vladi Gonzales isyuan pa sang cease and desist order na kung tanaw mo inupod ganit sila da parte sang operation dira sa Banago so dira nagapakita na ayhan wala inilamod politika because ang kay Mayor Beng nga ang ginpauntat ginila ang operasyon sang STL sa syudad sa Bacolod kay ang ilang napanagupno nga ining STL base may kuan man medyo kabahin man ni abi si Mayor Albe when he was not yet mayor sa syudad sa Bacolod. That's why gin-stop nila ang STL. Now, nag-mayor na subong si Mayor Albe, hindi man nalaglahog nga ligwaton lang ni Mayor Albe ang amo ang sanggunian nga resolusyon kay karon siya na da karon mabutangan naman pamulitika nga kay siya na lang gali kay siya nagali ang mayor kag may interest man siya sa STL grant niya ang mayor's permit Bombo Daniel. Mo gani man no siguro hindi man paghimo basta-basta lang magduksol si Mayor Albe nga maguba pag yang ngalan sa diri unless nga may clear cut na giyab lang nga makasiling siya nga okay na gid wala na sa mga legal impediment lang kung tagan sang permiso ang pag-operate sa STL sa Bacolod. Pero for the meantime hindi pa klaro nga
kag wala pa abi ma-amendar ang isa ka ordinance kung may ari man ordinance o kung may resolusyon man dira, makonsider gid gali mayor nga illegal pang operation. So therefore insakto to si Colonel Martin nga pangdakpon to ang mga nagapataya. Sa tutuod lang, Bubo Daniel, halos adlaw-adlaw sa korte, ang gina-arraign dito, ang mga nagatumbo, nagamadyong, nagaladakpan. Perte pila na priso ako, kadamo ako sang kilalang sa subong ara pada na priso, kay tanawon mo gid, inaako na lang ganit na nila magtumbo ka, kidakpong ka sa mga pulis naton, magmadyong ka, hayalay ka, ginapang dakop alos everyday sa regional trial court, Bumbo Daniel. Ginapang-arraign nila sila, so ang ginahimo nila, ginaako na lang, kung mabayad ka lang 1,000. Kaya ang multa o kung ang penalidad sa gambling, fine man lang, usually 1,000. So, prugwa ka na sa prisuan, o galing may record ka na sa aton nga kapulisan, sa aton nga korte nga may record ka na. That is why, delikado pag subong. Iklaro lang talang anay, kay ako sigurado ko kay nabasahan ko na Bubo Daniel nga may ara sang gunian pangusod nga resolusyon o kun ordinansya nga ginaprohibir ang STL mag-operate diri sa syudad sa Bacolod. So unless and until maklear na siya nga isyu, ang hindi lang tanay magpataya. That's why ako mismo ma-provide sa imo, Bubo Daniel, padulong ko na ang ina action sa sagunian pangusod siyang syudad sa Bacolod during the time of Mayor Bing Leonardia. Bubo Daniel. Okay, sige, salamat gid sir, no? Salamat sa ibong nga pagbulig abi nga para maklaruhan ini tanan. Kag salamat masibong oras subong mayong hapon sa liwat, sir. Salamat kid kamayong hapon sa tanan. Si Atty. Joe Max Ortiz, mayo kay may atuto siya na retrieve nga kopya sang resolusyon o kung hindi man resolusyon basi ordinance gid bala. No, tanaw nato na bibasa ako nato ni karon kag tanaw nato kung sino tong mga councilors na nagpirma sila kay it seems nga daw ang iban nga mga councilors nga nagpirma sa sini nga resolusyon. Daw nalipat sila sa ginpirmahan. Hindi anay no kung hindi pa legal, hindi lang anay mag-operate para likaw sa dakop kay although nga gamay man lang ang multa pero huol man na sa inyo nga madakpan kamo. Bayad 1,000 ti kung pwede malang magpataya nga wala sang patago-tago nga pagpataya wala to himuon tay no kay total may naman sang authority to operate gikan sa PCSO 17 minutos na nakaligid sa tagna nga launa. May ara pa kita schedule nga isa pa ka interview si Mr. Manuel Amatay nga gawon ko ni Anay Bumbuharon kay nagaulat to siya no. Ang parte sa desisyon sa korte dito sa Mamaylan under kay Judge Zurilia ang pagpapadaog sang desisyon nga guilty ang anay administrator sang Sugar Regulatory Administration si Mr. Hermenegildo Serafica guilty sa kaso nga indirect contempt kay apisar nga may ara sang mando ang korte nga i-hold anay ang ining sugar importation mga kabyanan yet ginignore lang ini ni Serafica ang order sang korte nga i-hold ang importation. Nag-import siya antes pa manibla ang controversial nga sugar order number 4 may pa to sugar order prior sila nga nag-import nga gin-import nag-import si nagpanugot si Serafica sa importation no siya nag-facilitate nga magka-import sa nga kalamay gin-question ato sa korte ginpasabat siya sa korte ginpasabat siya gitagaan sa 15 dias nga magsabat sa korte kag mahatag sabi sang rason kung nga ang hindi siya pag-i-contempt sa iya ginimo nga pagbaliwala sa desisyon sa nga korte sa sugar importation. Ati wagin patiyan sa korte iya nga rason wagin patiyan sa korte iya nga rason ti subongo ang sentensya sa iya arada may picture kada Bumbo Harold sang dispositiva portion sang desisyon ni Judge Zurilia nga siya mabilanggo sa 15 dias kag magabayad sa nga multa nga 30,000 pesos.
So yari sa piya kalinya si Mr. Manuel Amata ang presidente sa UNIFED. Sir, mayong hapon. Mayong hapon. Aha. Hello sir. Ano ang imong reaksyon sa sining decision nga ginapagawa sa lower court nga naga-convict sa kay anay SRA administrator si Rafika kag ini siya ang prisuhon sang 15 dias, may ara siya imprisonment of 15 days kay magamulta sang 30,000 pesos sir. Ahay, tod na bumbudan, kaluoy man. Tiara na ho, kitaon din sa Facebook Live sang Bumbo Radio ang dispositive portion sang order sa korte nga nagasiling nga inisya ang magasuffer to the straight penalty of imprisonment of 15 days kag magamulta sang 30,000 pesos damadayong gining silimo nga kag inisya ang pag-issuance sang mandamiento de aresto basi madayon ning silimo sir nga makadto ka gito sa prisuhan ka magbisita sa iya sir. Bombodan una-una no daw kaluoy man nga dalawang gini siya galiya sa karsel, bisang 15 dias lang. Pero tungod sang kaluoy ta, updan mo ko bombodan, bisitahan ta siya, kaya madulong gimanta kalamay bla para sa kape niya. Luto siya kunaga, para may imnon siya nga matamis. Okay. Ti amo na kay ang iya nga kaso, kuani mo, insakto itong ginambal mo nga ikontim siya sa korte kay apisar pa nga ang korte nagmando sa tuanay nga i-hold ang importation sa sugar pero natigayon gito sir no pasulod gito din kalamay sir no sa Pilipinas. Oo, ginpilit niya ng 200,000 metric ton nga ripain nga kwanto exclusive para sa mga industrial. Ginpilit niya ang akig ang korte may DRO. Pasulod natin daw gindapalya niya ang judge, why siya nagpati sa judge. Siya mas basko pa siya kuno sa korte mo. Okay. Kundi uda siya. Pero siguro ang ining decision appealable pa man no, may posibilidad gani siguro ba si subong nag-file na siya sa iyang appeal sa CA. Wala na yung appeal kay contempt na eh. Away sa appeal, hindi na siya maka-appeal. Paano matabo ni 15 dias man lang hindi pwede nga basi tungod kay nubo man lang sentensya, basi ma-apply man lang siya sa probation para hindi siya mapriso? Ay hindi pwede kay nag-appeal na ni siya, baligin ang bala ni siya sa korte to answer. Hindi nag-answer siya. Okay. Pero ang iyang answer, wagin sa pax ang korte. Because the court believe his answer. So he is now going to serve 15 days in jail. Iserve niya gina 15 days. Ay justa. Ti karon laban-laban ni makatuig di siya sa din siya prisuhon kung sa tiyon nga may papanawag mandamiento di aresto dragi ya sa kwanman sa Himamaylan. Oo, sa Himamaylan gid kag nakabati ba ako bombodan o ko abi pa-check. Ang prisuhan to kuno subong damo biya tao kag uyon ginila kuno ng mga tisoy-tisoy. Uy. Delikado ako. Basi may makasulod blada nga hindi amo sir. Anyway, sige na lang itugyan talang na. Anyway, may ara naman sa decision na korte. Ang importante sir nga napamatudaan ninyo ilabi na sa imo nga grupo kag ilabi na gid sa imo personally kay daw ikaw magid ang vocal kung sabahin sa pag-away sa sining nagligad nga administrator sa SRA, at least na pamatud-an nyo yang insakto ang inyong nga kausa, sir. Ay, salamat sa Diyos na pamatuod nga insakto kita bumbudan. Bisan ikaw, ang imo analysis, amo man, tugma kita nga duwa. Okay. So sa subong sir, ano ang mga inisyal nga pagkaibalo nyo abi nga may ara na sang desisyon ang UNIFED abi amo ning asosasyon maglas paginabi sa iban nga mga asosasyon ginamo man asosasyon ng mga planters
ang sa inyo na yabing asosasyon sa UNIFED, ano ang reaksyon sa nga pila ninyo ka mga miyembro, sir? At pinasalamat sila tanan in the words of the Englishman, sa tawag to, the law has been served. At least ang katuntuan sang isa ka tao hindi pwede magsobra kag sa kalainan sang kadamoon. Gingubayang aton industry. Hindi gidya pwede. Tiara now, the law has its long arm, nalambot gid siya. So bisan 15 días lang pero masakit. Pero ini Bombodana, this is just the tip of the iceberg. Ang iya sini palabuton kag masakit ang Blue Ribbon Committee nga kaso nga agyan niya. Ina DOJ file sina. Tinaya mga non-bailable na kay economic sabotage ang inimo mo. Tinaya diraya madugay-dugay na sa Gross Carcel. Okay. Sige. So, tanawon naman ni kung ano ang matabo. Anyway, mga ngayon lang ko dahil si sir sa update. Kumusta na subong ang SRA sa bagong nga administrasyon? Well, pasalamat ta kay Presidente Bongbong Marcos nga na-appoint na finally bago nga set nga taga-SRA. Puro tanan taga-Negros. Ang duwa taga-Occidental, ang isa taga-Oriental. Kag naming ila palakat. Kadamo gid kuno sang ila gin pangkayo sa sulod ang organisasyon kay gin pangguba ni Mr. Sirapika. So streamline naman subong, streamline na. Kag tagaan sila 100 days. Let them do their job. I have full trust and confidence sa tatlo ni that they are going to do it very well. Okay, sa subong sir, kumusta ang update sa issue may kantanan sa sugar shortage? Yung sugar shortage, napamatudan naton nga duwa nga wala sugar shortage. Tanan sila gambal mayara after na survey sang private surveyor sang SRA, ginpa-survey niya, mayara kita nabilin 135,000 metric tons of raw and 142,000 metric tons of refined. Okay. There is no shortage, period. So sa subong nga nagsugod na ang galing halin pa sa nagligad nga bulan kag subong gani do kadamo nagid sa nga mga katubuhan na pangtapas na kumusta naman ang supply sang kalamay subong? Damo na by the end of October or middle of October Bombodan, damo na kala prices in the retail market manawag na. Ang aton consumer happy na siya. We will have a white Christmas. Okay. Ang ginang sa aton mga consumer kay lamo na takalamay by that time. Sa imo nga paglantaw abi sir, mga kumagnubo ang presyo sa kalamay sa sining palabuton nga mga binulan, mga ano kadakwayan ang pagnubo sini sir? Ate sa aton nga Millgate price siguro sa raw subong sini nagadlaga na sa 65 pesos per LKG. Bisan na mag 60 lang siya, no, 60, 62. Okay na. Tapos ang refine, madlagan siya mga 75-80. Okay na siya. Okay, sige. Kay anyway, ang aton nga mga farmer siguro sa tubo, hindi magisilingabi nga malugi kung panubuan ang presyo sa market kay ang pagtaas ni sa kwan, ang pagtaas ni actually sa market hindi man niya silinga nag-upod ang planter sa saka sang presyo mo kay inigin tinuntuhan lang kita sang mga sugar traders kay ang ilat to baligya nga kalamay nga tuman kamahal ang mga daan pato nila nga ginbakal nga kalamay sa mga plantadores nga barato ng presyo mo. Correct. Mga hoarder, amo ni sila nag-hoard, amo ni sila nagpasaka sa presyo para mabaligyan nila double sang bakal nila sa planter. Bakal nila sa planter 40 pesos, baligyan na 100. Amo gani. Sabi naman na sila. So kabay pa nga sa sining nga palabuton ng mga binulan kapag abot sang Disyembre magkakaroon kita sang White Christmas kay magatamis ng aton nga mga salad kay sufficiente ng kalamay sir? Ay definitely. Damo gini nga kalamay matabo kag White Christmas kita Bombodan. Okay, sige sir, salamat gid sa imong oras kag maayong hapon sa liwat. Maayong hapon dan sa imong Bombodan. Thank you kid.
Si Mr. Manuel Lamata, ang presidente sa UNIFED. Grabe man ang kalipay nila nga na pamatud-an nila, no? Nga insakto sila kag ining bain sang sugar shortage, why sang shortage sa kalamay. Subong nagdinamo ng supply sang kalamay, pwede na makadamo sa mga kalamay to sa budiga sa sentral. Kasi sige nang tapas mo. Pila na yan ka gatos ka hektarya kay pila linibo ka hektarya na subong sang katubuan sa Negros ang napang tapas na. Ang tubo na imo na kalamay. 29 minutos sa kaligat sa tagnang alauna, magabalik kita pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panomdom. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod manini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa Pangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhan ay saudto. 38 minutos na nagkaligan sa tagnang ilauna. Kung ang report di Bumbo Dennis Rubica, ini may kang tanan banwa sa isa naman ka kaso sang kulira na record dito may kabanan sa siyudad sang Isilay kag napatay itong biktima no sa siling kulira. Muning hugot nga ginabantayan magkaroon sang aton nga Department of Health ang posible nga outbreak sang kulira kag sa aton mga kulturan halong kita no. Ang ilabi na gid sa ginainom naton nga tubig siguro tagid nga tinlo bla kay diri ni kung gisa nagalin ang kulira mo kag ang mga ginakaon naton no, sa mga street foods nga ginapamakal naton
Kilala na siguro ginaton nga tinlo ang pag-prepare sini. Sa Piagalia, kung ano to ng report, Bumbo Dennis Rubica, please come in. Dan, gina-cover karon sa aton ni Mayor Judith Gallego, ang mayor sa Sunod Silay, nga mayara sa una, no? Nga kaso sa kolera. Iya sa may Sunod Silay, ang masubo-subo di bumudan kay ang biktima na patay. Isa ka babae, 88 anyos, residente sa barangay Ginhalaran, Siyudad San Silay. Bombodan, ha? Ini siya ang napatay sa Talitdan nga Domingo. Daraya sa may Teresita Lopez Provincial Hospital sa may Siyudad ng Silay Bungdan. No? Pero pagiging na sa atong papagangot kay Mayor Gallego nga bisa iya siling death certificate, no? Hindi ito kolera ang nabutang abi bumudan, no? Na resulta kay uli nagwa ang laboratory test nga dito nag-confirm nga siya may kolera Daniel, no? So ginkuha na bumudan na patuman karon sa kuan sa tawag nga outbreak, nga declaration dira lang niya sa may barangay Ginhalaran, no? Kinaklaro taning outbreak declaration for cholera, hindi sa bilog ng city, no? Kundi dira lang niya mismo sa barangay Ginhalaran, Siyudad San Silay. So may mga moves na karon ginimo ang LGU San Silay, like pag-check sa mga water refilling station sa Bugos nga Silay, kagin mantukin na ni Mayor Gallego sa City Health Officer nga i-check nila ang tubig, no? Supply sa tubig nga ginagamit sinasabit 88 anyos nga babae bumboda na kay disato na ko natong kay na daw isa naman sa galigilog istarda siya balay sa may barangay Ginhalaran, Siyudad San Silay bumboda. Pamatianta akong nakuha ang informasyon gikan sa kay Mayor Judith Gallego. Tinayari na din sa barangay Ginhalaran na muna din yung finding sa mga doktor. Oo. Ano ni sa Mayor, babae, laki? Babae. 88 ng edad niya. Okay. Saan ulan ni sa napatay? Isang Domingo. Okay. So the first ini Mayor nga kaso sa Silay? Oo. First time mismo nga kaso. Okay. So anong disposisyon karon sa LGU Mayor sa sining kaso? May declaration ka ng outbreak, no? Oo, si Bong nagtuwa ko sa EO, saving order na ma-declare outbreak, no? Cholera outbreak sa kwan. Doon lang mismo yan sa barangay na nanay. Pero sa total yung siyudad, duway pa. Okay. Ang nanay i-declare ko kasi sa mga duway pa. Okay, so magluwas sila yung declaration mo nga outbreak na sa barangay. Anong pagiging mo ang Mayor to prevent? So, tiyan mo na sa Bong, pa-inspection ko na ang area sa kwan dito sample ang inatubig. Kaya kadala ko na sa Manila. Kay Manila na naging maka-determine kasi na yan ang kuha ng kultura. Oo. Tapos, nag-ano ko sa City Health. Kaya Dr. Barnoy Bo, nag-advise nga dapat makandak sa inspection sa tanan ng mga water refilling station na ikuan ba na italapis ng ilang mga tubig na nan. No? 3 months na siya. Okay. Monthly nang pag-ano sila nga italapis ng ilang tubig. Bakit sila hindi potable o kung ano bilang na. Parang mas-60 bilang pumuluyo man. Advice ko subong, maparigurida nga kung dapat. Okay. Ang mga bilang ng pumuluyo dapat tindog yung pirmi ang ila paginawi. Nimo antis magkaon. Ugas isang kamay, kamot, sa pang habon mula. O ugasan gid mayo, o piladra minutes o seconds. Maninpil gid antis na magkaon. At ang paginawi ng mga pagkaon dapat tindog. Okay. Ang ginagawa ng tubig, sa tapos sigurado mga tinluman. Muna nga po nga subong sa tanawagan sa tigas ng sila ito. Pangutan niya mo ito konfirmasyon, no? Ni Mayor Judith Gallego sining first, no? Kada mo ni bumbudan ang first in the province, no? Nga confirmed cholera case, no? Da sa may barangay Ginhalaran, Siyudad San Silay, Pamutan niya. Palitan ni outbreak gid isam lang gani ni.
isa man lang bumudan kahit ito may ara man lang bumudan nga na tawag nga ruling or pagsulundan na guidelines ang ating Department of Health nga bisan isa lang bumudan pero kay for the past few years wala sing kaso. So kung may kaso kasubong isa lang pwede ikaw ka declare outbreak na. Okay. Pero dalo niya sa Ginlaran ang outbreak hindi niya sa bilog nga syudad sa Silay Bumudanyal. Sige. Balita, update report kikan sa Kapitolyo Provincial. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. 39 minutos sa kaligid sa tag ng ilaunang. Ginakulabos kita banwa sang oras diri sa ato nga pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay Sodto. Ano itong ambal ko 39, 44 minutos sa kaligid sa tag ng ilauna. Huwag na naman kita buwas upon sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
2016 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig minutos na ang nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa mga nagatuni na sa aton sini gasigabong nga frequency and 630 kHz 630 sa lilusuan sa inyo sinitag sa ka mga radyo no sa mabutan sa aton si paguragwag hello and good afternoon sa hindi malabutan sa gapon welcome gina-enjoy kita pinagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre pa mga kabombo, yara man ang aton siniiyang Facebook Live kag YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Hello and good afternoon. Gina-welcome gid naton kamo, no? Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang kag subuman sa aton siniiyang Bombo mobile app sa tanan dira nga nagapamati sa ila sinitag sa ka cellphone pinagi sa aton sining crystal clear nga live audio streaming. Hello and good afternoon, no? Sa tanan kag subong man sa naga pamati man dira sa aton sining local website ang www.bomboradio.com
bomboradio.com/bacolod. Nagabasa sa aton sini nga mga balita ginapalupok diri sa aton sa area of responsibility kag nagapamati at the same time sa aton sini Crystal Clearman nga live audio streaming maing hapon gid. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, no, para lamang sa inyo sini iyang ulo unwind sa kada amo ni oras, no? So this is the perfect time for us to unwind and chill, mga kabombo, chillax lang kay we really need, no, to unwind sa sulod sa isa ka adlaw naton nga mga responsibilidad baw. Kung hindi kita makibalo dala sa aton sa pagpangabuhi bangod sang kapiot, maasugi kita, madugay-dugay, malupok gini nga aton sini nga tuman ka fragile nga lawas, mga kabombo. That is why we should know how to handle our body, no, ang aton sini iya nga maginapatubang nga mga problema kay hindi lamang ikaw dira, no, hindi lamang ako, kita tanan, no, para rehos kita may mga problema kita yung ginapangatubang. So kinanglan hindi ka dira magmukmok kay kung sa ano pa maka-relate ang mga iban nga tao sa imo, no, hindi ka maghambal nga ako na lang gid isa, no, wala nagig kuya hindi nagig kuya palangga sa Dios nga daw ako lang gid ang may problema kag nga ang daw ginabubuan pa kuya sang problema. Amo na blabumbok daw mga kabombo kon may mga problema kita, amo na ginatawag sa old adage sa English nga pulong, when it rains it pours. Tur gina no kung may mga problema kita asud-asud, no, kung wala man mga blessings ka mga kalipay sa kabuhi daw asud-asud man. Sige lang, that's life at the end of the day. Life is still beautiful. Ang aton diri nga the mantra, no, diri sa aton sini palatuntunan kapon lamang importante, ano gani? Importante buhi kita. Okay, mga kabombo, no, so sa mga luyag magaling mag-log on, no, sa aton sa official website sa Bombo Radio Philippines, www.bomboradio.com, sa aton sa local website www.bomboradio.com/bacolod, kag syempre pa, no, sa mga nagalantaw sa aton sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa aton sa makautunan all over the world. Hello and good afternoon. So sa sining nga hapon, no, may ara na makita sang ginprepara diri nga mga pang-unwind naton, mga kabombo. Ilabi na gid sa inyo sini iyang mga ginapadala diri nga mga kasaysayan, no, sa inyo sini nga mga true to life stories nga makuhaan ginaton sang leksyon kag inspirasyon, no. Kay siling ko na gani, no man is an island, we need each other. So kinanglan magpadala kita sa aton mga kasaysayan. Agod nga ang aton siniiyang mga eksperyensya sa kabuhi mapusla naton, mga kabombo, no? Kay anyway, mga kahapon lamang naman ang ato o dumambal kita nga ti ilubong na ina sa sa baul taguon sa baul, pero kung pwede pa malang i-unearth nato, no, sulat naton kag ipadala diri, makuhaan pa naton sa leksyon ka inspirasyon. Importante subong. So what is important is today that we are still alive and we became stronger person, mga kabombo, no? Bangon sa aton si manaagyan nga mga eksperyensya sa aton si pagpangabuhi sa aton siniya nga mga kahapon lamang. So i-email na, no? Ipadala, i-share ay inyo si makasaysay ni email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Di gani isulat, no? My favorite yellow pad, no? Kung gusto nyo malang yung isulat pinaagi sa pamagi sa aton si traditional way of sharing our true to life story, no? Isulat sa yellow pad, basta hindi lang back to back. Kag i-address sa kahapon lamang program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod,
CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. Kag syempre pa mga kabombo, no? Pwede gidya sana siling ko na i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Kag subong man sa aton sa Facebook page i-inbox nyo dira, no? Ipadala ninyo sa inbox naton ay inyo si makasaysayan together with ibak-apan sa mga ano bala sang aton sining nga mga memorabilias, no? Sa aton sining nga mga ginatawag photographs, no? With our memories, no? Nami kung may mga pictures and iban pagid, pwede man nga may mga videos, why not mga kabombo, no? Kag pwede man nga magpa-interview ka mo live via Zoom, no? Hindi gani sa aton si Facebook Messenger, sa aton siniya nga video call mga kabombo. By the way, subong adlaw mga kabombo, it's the 27th, no? 27th of the month of September 2022, kag Setyembre 27 to 2022 mga kabombo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's Christmas everywhere, you can feel it everywhere or anywhere, no? Babatsagan ta na kay sa aton si Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Mayara na lamang kita sang 89, no? We have 89 days to go before Christmas. 89 days to go before Christmas ang akong siniyang regalo. Wala akong kapangayo sa inyo, ya. Ang kapangayo ko sa akong sininga bana. Sa akong sininga pamilya, no? Ang regalo ta para sa aton sininga pinalangga nga mga pamilya. You know, once a year lang ni mga kabombo mo, no? Ang aton siniya nga pag hinatagay sang regalo, no? Regalo mo sa bana mo, regalo mo sa asawa mo, regalo mo sa mga kabataan mo, especially sa mga kabataan kay ila gini panahon, no? Di ba lang sang gagmay pa kita mga kabombo, ang aton siniiyang ginakalangkagan gid, wala labot sa mga apples, no? So una ginakalangkagan gid ang apples na ginatago ni nanay sa aparador sa likod sa amo si mga bayuan, nagapanging hamot. Ginatultul na mo sinala, ops, hindi nyo na pagtuki adira kay para ina sa aton sininga Pasko sa petsa 25 sa Disyembre. Dira pa kami sa may amon siniya balay sa Uma, sa may Barangay Maaw, Bagos City, mga kabombo, no? Wala labot sina kita nga ang mga kabataan sa tong kabataan kapanahunan nato nga kabataan kita kag sa mga kabataan subong amo ginayang ginakalangkagan ang Christmas because of the gifts from Papa and Mama, from Mommy and Daddy, from Nanay and Tatay, from Ninoys and Ninays. Come on. Ang mga regalo para sa aton siniiya nga mga ihado kag ihada bangod sang kapiot sang panahon si Ninay kag Ninoy daw nagapawala lang daw nagapalipat-lipat lang. Di ba la, no? Daw anang mahabalang oy ang akong gali di nga ihado kag ihada ho dakadako nagid sang utang ni Ninay kag ni Ninoy Di sa dason nga December amo malagyapon ang litanya ni Ninoy kag ni Ninay. Sige lang kay amo na ta karon ka pigado. Better days will be here again, magasugod na kay ti sugod na gani subong ang ginatawagan new normal kind of life. Bangod kay ti amo na ang aton siniiyang pagpangabuhi na gid na untol bangod sang pandemic nga niho ginsundan pa sang monkeypox nagakauntol masobra duha ka tuig nga nauntol kita. Pero subong thank God kay nga nagaamat-amat na kita, no? Nagaamat-amat na panas although nga ti sa gihapon ang virus nga ni, ang virus nga ni, no? Ara sa gihapon, no? Nagalupad-lupad lang sa palibot. So kinahanglan sa gihapon ang aton sininga pag-amlig sa aton si ikaing lawas sa gihapon mga kabombo. Pero sinasiling ko na naka-move on na kita, no? It's because nga ti amat-amat na ginman Sige lang, no? Sinasiling ko na gani, better days will be here again, no? Kag
mayo-mayo ang pagpangabuhi ni Ninoy kag ni Ninay. Maka waslik sang sang ginatuwag ba lang regalo. Labi na sa tion sang Pasko, no? Sa Christmas season, sa maabot nga Disyembre, we have 89 days to go before Christmas. Sa aton sininga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Ang importante, maayo lang ang lawas. Ano kamo dira, mga kabombo, no? Maka-relate kamo, maka-agree kamo nga sa subong nga panahon. Ang importante, maayo lang ang lawas, no? Sa tanan nga miyembro ng pamilya, kabudlay gid baya, no? Let's face it, we really love our family, no? Ang ibanda mahambal nga ti ikaw lang daya, Miss Jessica, yung mga pamilya ko, way man niya labot sa akon. May mga amogin man nga mga sitwasyon. We cannot undo that. Kaya ti amo na iya ang ila sininga dalagan sa ila pagpangabuhi. Pero sa kinaandan, kag sa ginatuwag nga pamilya, ya nagapalanggaanay na iya. No, sa ngalan nga isa lamang kaduguan nagapanalaytay sa ugat naton nga magpamilya, no? Magutod, mag-iloy, mag-amay, no, kag magpakaisahan, apo, etc. nagadamo ang clan. Sa gihapon niya ang paghigugmaan ay ara gina. Duna na iyang ginatuwag ba lang nga lukso ng dugo, no? So kung naggabalatian ang isa ka miyembro ng pamilya, you will easily get affected. Am I right? Maka-relate ka mo, no? So kinahanglan gid sa subong nga panahon bisan gani mga manggaranon. I'm sure maka-agree ka kung bisan manggaranon ka, you own everything, the castles and the palace, etc. Sample na Pero kung may magbalatian, bisan ano pa sa imo ka manggaranon, ang ginatuwag nga advent of the so-called science, no? Ang moderno nga mga teknolohiya, moderno nga pagbulong sa isa kataway na iya. Why ginaiya, no? May nadumduman ko dayon, no? Damo-damo siya kwarta, pero subong damo-damo may balatian. Ato siya sa iba na pungsod, nagpabulong, puti. You cannot defy sa ginatuwag ba lang nga kung problemado na ang lawas aton sa organs and system, hindi mo na maano ni. Bisan ano ka pa kamanggaranon. Bisan ano pa da ka moderno sa mga teknolohiya na binagin sa patag sang siyensya kag medisina. Amo na ginatuwag nga at the end of the day, may panahon gid kita to say bye-bye in this world, no? Mga balatian na iyaya kung sa ano pa silan na iya. Pero we really have to take good care of ourselves, no? Ginhatag niya sa Diyos sa aton. Pero kung kaisa kung asta ka lang dira iya, ti ginahimo na lang na iya nga rason nga ti it's time for you to say bye-bye. Your time is up. Oh? Kung imo panahon mo na gidya. Pero sige lang samtang nga ari kita buhi pa kita, ti amo na iyang manami da. We should enjoy life together with our family. Amo na gani akon ang isa ka miyembro ng pamilya nagabalatian, do halos tanan problemado, no? Okay? Sa nasiling na naton gas-gas may ining mga halambalanon nga ginatuwag health is wealth, pero tuod ginaya. Bisan pilalandang aton sini kwarta, bisan pilalandang aton si tinago sa bangko kon good health ng antanan. No, good health si nanay, good health si tatay, good health ang mga kabataan. No, tanan bala bisan ang mga utod mo, good health. Pero once nga may bagbalatian gani, do ka bugat gid. Dira lamang nagapamatuod that indeed ang aton siniiya nga wealth diri sa kalibutan, ang aton siniiya nga ikayang lawas. So better be good sa imo sini nga lawas, no? I'm telling that not only to you but to me, also to myself, na hindi naton pagabusuhan ang aton sini nga lawas. Ample time to sleep, ample time to relax and enjoy life, to chill, kag kaon sang nutritious foods. Exercise, ba palihog, no? No, si Miss Just wala na giniyaga exercise, pero ang lakat exercise manaa, no? Magpinakadto pa kari saka panaog di sa bombo for so long, no? Imagine, I am now 53 years old.
Ma-31 anniversary na ko next month, 31 years diri sa Bombo. Di ang ako si pagpanglakaton pakadto pakari halin sa Balay Station from Monday to Saturday. So una Monday to Sunday, ang Saturday ko day off ko. So susubudo anom lang bika adlaw sa sulod sang 31 years. Exercise na iya, no? Siguro daw kung sugpunon pa nalibot ko lang bugos sa kalibutan mga kabombo sa kadugayon ko diri pakadto pakari. So bisan ulo exercise na daunat-unat, mag-exercise tayo tuwing umaga, di ba la? No exercise, good diet, good sleep, and most of all, no, aton siniiyang ipalambuon taban o kung ipatambukon taman, especially aton singa spiritual life. Kay sa kabugusan nga aspeto sa aton sa pagpangabuhi diri sa kalibutan, ang aton siniya nga i-look forward, ang aton siniya kabuhi sa piyak nga kalibutan, no? Ang aton siniya spiritual life. We should also be prepared, most of all amo gina, no? Kay kun dula na kita diri sa kalibutan, tiyang aton siniiya nga pagkakadtuan eternal life. Kag ina, hindi na naton pagproblemahon pa. Kaya na humana inay sang Dios, all we have to do is to have faith. Magtuo kita sa iya, i-exercise naton ang aton siniiya nga power bilang mga kabataan sang Dios, no? Upod gid kita sa kausa sang Ginoo kay hindi gid kita diri maano kag especially ang aton sini nga future sa pihak nga kinabuhi mga kabombo, no? So, good vibes ni Miss Jazz, importante. Buhi kita, simple life, sweet life, mga kabombo. Sige, antes pa man ako magpadalom kag madaranan. Ari-ari nga aton si pambukas nga bahanon para sa inyo, gid. Sa aton si mapinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si masuki, isa sa mga may, may mensahe. No, since we're talking about mga balatian, no, mga nagkalain-lain nga mga diseases, nga samtang nga nagadugay ang panahon, ang mga variants, nagabaskog. No, sa una, why man eh? Sa una, wala niya mga amo-amo na galing kay sa subong niya nakilalaan na. Kag gid bala, ginatutukan, gid sa una na ang mga nga TB, no? Why na iya? May, kung mag-ubo ka lang daya, kung you spit fire, amo lang na iya, wala sa kabalungan tuberculosis na sa ulihi, no? Mga kabombo. So, sa subong ang balatian, amo gina iya, bakod pagid. Since we're talking about healing, mga kabombo, kay sa aton si mga pinalangga nga matag palamati, sa aton si masuki, dugay-dugay, no? Akon ina nga igadala sa inyo ang latest update sang kahapon bala nga True to Life story ni Ma'am Remelin Alegre sang Cadiz City. Aton ina tagaan ko kamo sa update, no? Parte ini sa iya sini nga manghod nga si Ryan nga 17 years old pero may bone cancer na. Imagine bone cancer, no? Mga kabombo. We are praying and we are hoping and we're wishing for the ang pag-ayo, no, ang healing sa aton si mga kauturan, sa aton kaugalingon, sa aton si pamilya. Kay health is wealth indeed. No, bisan imo lang basta importante ara lang kita sa maayo nga panglawason, way lang problema. Way lang nagabalatian baw. Okay na iya. Simple life, sweet life. Since we're talking about healing, yari makabombo aton si pambukas nga bahanon. Produkto sa Bombo Music Festival 2019, ang bahanon ginatiguluhan, Heal Me.
try to walk, but my legs are hurting deep inside. Each step I take, I fall down like a heavy load. The flowers bloom and they simply wilt and die. Without the water that you give them to live, you've been the sun and the flame through my life. The echo that I hear, the glory that you give. Heal me when the pain is deepening, I can't break away. With your open palms and embrace me night and day. Heal me when I'm broken and I can't move. I wanna be there beside you. The flowers bloom and they simply wilt and die. Without the water that you give them to live, you've been the sun and the flame through my life. The echo that I hear, the glory that you give. Heal me when the pain is deepening, I can't break away. Heal me with your open arms and embrace me night and day. Heal me when I'm broken and I can't move. I wanna be there beside you. I wake up in the night and I dream of happy days. My tears were falling, scanning for a light. It was too dark and I was all by myself, thinking and wishing that the pain is out of sight. Heal me when the pain is deepening, I can't break away. Heal me with your open palms and embrace me night and day. Heal me when I'm broken and I can't move. I wanna be there beside you. I wanna be there beside you. I wanna be there beside you. There you have it, mga kabombo. Ang aton sininga pambukas nga bahanon, produkto sang Bombo Music Festival. Aton ituigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs entitled Heal Me. Ang aton sininga pagpangamuyo always, Lord, please heal me. Lord, please heal my brother. Lord, please heal my sister. Lord, please heal my nephews or niece or neighbors. Heal, Lord, my mother. Heal, Lord, my father. Lord, heal my friend. Amo ginamasaming aton sa pagpangamuyo, no? Katahom sang mensahe san siniiyang ambahanon produkto sang Bombo Music Festival. Aton sa ituigan nga paindis-indi sa pag-compose sa mga original beautiful songs. By the way, mga kabombo, no, ang paghatag ko sa inyo sang follow-up. Kahapon nga adlaw, no, may ara kita sang gen paambit diri, no.
nga kasaysayan sa aton siniya nga guest, no, ang aton si letter sender na na-interview naton live. Pinaagi sa aton si Special Communication sa Facebook Live Messenger, mga kabombo, no? Pinaagi sa aton si interview sa video sa kahapon nga adlaw, mga kabombo, si Miss Remelin Alegre, ang 27 anyos nga very responsible nga klase sang bata. Kay nga kinahanglan niya gid, she has to kay kamagulangan siya sa napulo ka mag-ululutod. Ang iya sini nga mga utod siyam kabilog, mga kabombo. Manghod niya siyam kabilog. Supposedly 11 sila pero na may napatay nga utod nila. Sa subong kun halin pa sang nakaangkon siya sang ginatuwag bala nga panimuot, naka-intsyende na siya sang dalagan sang dalagan sa ila sa pagpabuhi sa siniya kalibutan. Kag na-intyendehan na niya sini nga responsibilidad bilang magulang. Kung may mga problema to, si Inday Linlin to ho, si Linlin, si Manang, no? Amo man ini ang nagakatabo gid, no, sa mga magulang. Kung magulang ka, pasaan mo gid ang kalibutan kay ara gid sa imo ang ano mo, no, ang renda bala. Although si nanay kasi tatay ara gid, no, sila ginayang nagapanguna. Pero bilang magulang, ikaw ya ang may dako nga responsibilidad na binagid sa imo sini nga mga manghod to look after your young. Di kahapon natandong nga aton si Balatyagon sa naging kasaysayan ng syudad sang Cadiz. Although ari din sa Subo upod siya sini iban nga mga utod naga-board, no, diri sa mga syudad sa Bacolod kay ari di siya nagatrabaho, no, by God's grace. Nakatapos siya sa pagtrabaho bangod malamang sa 4-piece na blas ng gobyerno. Kahit kung sa iya ng mga ginikanan, ang iya nga amay manugkopras man lang. Wala sang kopras, wala man Ang iya sini nga iloy, plain housewife. Pero nagabulig nga kung may panghilamon sa ila sa no, sa ila sa lugar, makabulig-bulig man, wala man nagapahuway. Pulo sila mo. Di kun pulo, no, makarelate ko na kay pulo man kami. Grabe, no? Grabe nga kapigaduhon ang maagyan gid sang pulo. Amo nagaling kay isa mambal nga kapigado na gid nga ang gin pulo gid. Ang mga kabataan, no? Pigado na gid puti amo niya sa unang panahon bisan subong. Kaya mga ginikanan ni Inday Remelin, mga ano pa man lang, matubo-tubo ko pa man lang. No, huben pa. Ti pulo sila. Kahapon aton iniiyang na batian na iya sa kasaysayan at last portion sa iya sa kasaysayan didto gid siya nagilibion. It's because nga amo ini iya sini nga pinaka-concern gid nagpautwa si Inday Remelin Alegre sang Cadiz City. Siya sini problema angot siya sini nga manghod. Ang iya sini nga utod nga si Ryan, no? Si Ryan, mga kabombo, 17 anyos, ato na batian, no? Ining si Ryan, ngati ang diagnosis sa iya osteosarcoma. When we say osteosarcoma, isa ini ka klase sang bone cancer, no? When we say bone cancer, cancer sa sa aton sini nga tulan, mga kabombo, no? Grabe ining inagyan, no, sa aton sini iya nga manghod sa aton sini nga letter sender, mga kabombo. Ay hindi basta-basta. O iya sini nga balatian, no? Ang ginatuwag bala nga osteosarcoma. No, isa ka klase sang cancer nga amo na ginatuwag bala nga bone cancer. Ang ining si Ryan, ang iya sini nga hando, mga kabombo, ang pag ito naglibion, no, si Inday Remelin, bila isa ka responsible, bila isa ka responsable nga magulang, inaluoy gid siya sa iya sini nga manghod nga lalaki. Ikasyam niya nga utod, no, kay tipulo sinabilin, ikasyam. Si Tuto Ryan yara karon sa grade 10. Gusto man kuntani, no, ga-eskwela siya. Padayon nga nag-eskwela apisan sang kapigaduhon. No, grabe nga pag sakripisyo sa mga ginikanan niya, labi na sa kay tatay nila. Nag-eskwela siya, pero amo ning natabo subo nga gulpi lang. That was only the month of July this year.
no? Hulyo. Nag-text sa magulang niya, Linlin. Panawagin sa magulang niya si Linlin. Gaya ko labi kwarta, mapaano ko, pa-check up ko. Kaya daw, lain gin matsyag ko. Di wala man sa may mahatag ang magulang, kaya ti tatabuan nga wala sang kwarta. Ahay. Sa ulihi, dito na, mga kabombo, nagluya siya, dasig. Very quick, no? Nga pag luya niya, nagapalamuti siya, naganiwang siya. Hindi na siya wala siya gana magkaon, although ginapilit na magkaon, but he always throws it up. Bangod kay kalain sa iya sinipanabor, no? Mga kabombo, nagniwang siya, gapalamuti siya. Kag amo to, amat-amat nila ginpabulong, amat-amat nila ginpakonsulta, and eventually, nag-abot sa punto nga gin-biopsy. No, una-una sa likod, may bukol ang likod. Una-una, gamay pa, subong dako na. Kag may tubig ang likod. So, dito, eventually, ang diagnosis ng doktor, osteosarcoma. Isa ka klase sa kanser. Nga una sa mga cells sa lawas, kag amo na dra ang ano balang suguran gid sa pag-form sang mga sa mga tulaan naton, no? AKA bone cancer, mga kabombo. Isa sa mga pinakamasakit na klase sang kanser, no? Ang pasyente uriod sa kasakit. So susubong ining si Ryan ara lang sa ila sinibalay. Gusto gid nga magpadayon sa iya sini pag-eskwela o galing kay amo na ning sitwasyon niya. Gusto niya gid mga kabombo amo pag ito daw natando gid ang aton nga balatyagon. Ako I for one sa batian ko nga si Ryan gusto gid gali handom niya gid nga magmangin pulis. Magserbisyo sa katawhan pinaagi sa pagkuha sang kurso nga agod nga magmangin pulis siya sa ulihi. O galing kay subong sunod pa kay Remelin nabatian niya sa iya sini nga manghod si Ryan ginhambalan siya. Lin kapoy na gid ko. Nakapoy na gid ako. At the age of 17 mga kabombo ara sa aton sini nga Facebook page no feature naton dira sa kay Remelin no ang iya sini kasaysayan kahapon. So ang aton sini nga gin follow up naton si Remelin kay ginatag ito ang iya sini nga GCash mga kabombo. So far may mga nagabulig no. Gintalakay ko ini parang ipahibalo sa inyong nagapasalamat gid ang pamilya no sa mga nagbululig na kag kabay pa sa mga nakaibalo sa kasaysayan no nakabasa or nakabati pwede kamo sa gyapon makahatag sang bulig no nagapanuktok sa inyong sinitag sa katagipusoon since nga na plastar ini diri sa atong platuntunan kahapon lamang about Remelin's life as an eldest amongst the 10 siblings, no? Tinadala dito ang iya sininga manghod nga amo ginakaron ang ila pinaka-concern ay ti ipa-chemotherapy kay hindi na gusto sang doktor nga operahan kay hindi na kuno niya masarangan operahan kay dako na ang bukol, no? So advice ng doktor nga ipay-down sa chemotherapy ang manghod. Ang problema subong nga nagilibion gid si Remelin kahapon mga kabombo sa mga nakalantaw, kay nakabati. At amo ila problema, din sila makuha sang kwarta. Ang yan sini manghod, nag-iliskwela pa amat-amat, bisan sa elementary kag high school, makatapos man lang. Ibanti, wala nakatapos, wala nagpadayon sa pag-eskwela, may mga trabaho man. Naghimakas man sila kung tani, sunod pa sa ila, bisan amula ni ang ila, sini iya nga simple lang ilang pagpangabuhi, masadya sila. Sunod pa kay Remelin, they love each other as siblings, no? Nagabinuligay sila, kag ang iba niya mga utod nga wala naka-eskwela, may naghimakas ka, nakatrabaho man, isa pa man lang ang may yara sang pamilya, may bata. So, 9 of them, ang iba nag-eskwela, kag iba nakapangita sang trabaho, nagabinuligay sila. Kung wala lang sang problema sa sanasiling ko na gani, kung wala lang problema sa ikaing lawas, wala lang sa may nagabalatian, no? Lampuasan ini nga mga pagtilaw sang kapigaduhon. Bung kiti subong amo ni doble triple ang ilan sinignabatsyag nga kabugat
is because ang iya sini nga manghod, no? Ang iya sini nga manghod nga nagabalatian sang ining ginatawag osteosarcoma or bone cancer. So sunod pa kay Remelin, Miss Jazz, pa-thank you gid sa mga nagpadala sa iya sini nga GCash kay ti kahapon gin ano ya to mo, no? Gin pasa niya sa aton iya sini iya nga GCash sa kung sino man ang gusto nga magbulig mga kabombo, no? Sa aton si mapinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ining GCash ni Remelin mga kabombo iyagin announce kahapon, no? Sa kahanginan ang iya sini nga GCash mga kabombo Remelin Alegre 0948-061-8974. Sa liwat, ang iya sini nga GCash yara sa iya sini nga ngalan Remelin Alegre 0948-061-8974. So nagpaabot diri ang pamilya ni Remelin, ang pamilya Lumbay. Kaya sini nga tatay Lumbay, gidya mong Alegre sa iya lang ni nga nanay. Pero ambot kuno sa iya sini iya nga birth certificate nga ang nag-Alegre sa iya. Although nga ti iyala na ni nanay niya, pero pamilya Lumbay gid ini. Kaya sini nga tatay Lumbay gid, no? Ining si Ryan Lumbay, 17 years old, amo ining manghod niya nga may bone cancer, no? So kabay pa sa kung sino man dira ang may bulawano tigipuson nga panuktok gid ang pamilya, no? Para gid lang sa makapaidawon sa chemotherapy ang ila sini nga utod nga si Ryan nga may bone cancer mga kabombo, no? Sunod pa kay Remelin, Miss Jazz, malawag nga salamat sa mga nagbulig diri, especially sa nagpadala, no? Pinaagi sa iya sini nga GCash sa kay certain Lisabel, no? Salamat gid. Kapasalamat gid siya, wala siya kabalo sa sini nga tagpadala ho. Anyway, hindi man siguro gusto magpakilala, no? Taton sini iya nga mga Good Samaritan, no? Angels in the vicinity. Kag salamat man sa kay Ma'am Estela Tan sang Bacolod Kings Hotel. Padala man sang bulig sa kay Remelin. So, duro-diretso na ni mga kabombo ha. Wala na ni sang may ginahapitan pa. Duro-diretso sa pamilya, especially sa kay Remelin. Kay ti gina-care off naton sa GCash ni Remelin Alegre mga kabombo ang yasin iya nga ang bulig para sa yasin nga manghod. Sa liwat, no, sa kung sino man dira natandog ang tagipusoon, no, ang GCash ni Remelin Alegre. Sa iya mismo ngalan, Remelin Alegre 0948-061-8974. Again, 0948, again, 0948-061-8974 mga kabombo. Amo na iya sini iya nga GCash, no? By the way, kapasalamat gid ang pamilya sa mga nabato na nila, nagpadala kag nagapaabot man ang pamilya nga ti kung pwede ang importante sa tanan madala sa pagpangamuyo nato, no? Let us include to our prayers si Ryan Lumbay, no, 17 years old, manghod ni Remelin mga kabombo, no, si Ryan Alegre Lumbay, 17 years old. Ahay, kadako pa sa iya sini nga hando magmangin pulis ug galing ti amo na ni ang ginaagyan niya. Do wala na gid siya sang sang spirit to move on, to go with the fighting with this life, no? Kay nakapoy na siya. Even aya sini nga Facebook hapon ginlantaw ko. Iyan ni Ryan, space Y-A-N, Ryan. Ambala to, I'm tired. No, di ba sa aton si Facebook, may ara kita da. Kung da daw, kung sa ano pa, ang sa Facebook ko, may ara ko da nga byline, siling ko na, I am just a small lady with smiling face. Doon mo na ako malamo. Nato ko da bilibat. Tutok Kim, mga akong sininga byline sa akong sa Facebook account. I am just a small lady with a smiling face. I think amo nang akong sa byline. Kay Tutok Ryan, siling na, I am tired with matching emoticon balang sad, mga kabombo gayambi. Kapoy na siya. Pero
Sinin ko na gani, wala sa imposible diri sa kalibutan. Once nga buhi pa, once nga nagaginhawa kita. Kung nagapamati da si Ryan, Ryan, don't give up, no? I-exercise sa imo siniya pagkabata sang Dios, kag pangamuyo lang gid sa iya. No, mambalta nga ti bone cancer daw, mambalta nga ti terminal, no? Grabe gid ang iniyang klase sang illness. Pero there's nothing impossible sa Ginoo, no? Wala sa imposible sa Dios. Base pa lang ang inyo siniiya nga ginahatag nga mga financial support, amo ining pamaagi nga mag-ayo si Ryan. And together with our prayers, no? So let's include Ryan Alegre Lumbay sa iya siniiya nga sa aton siyang pagpangamuyo, kabay pa, God will make a way. So sa liwat, gapasalamat gid sa hugot sa ila tagipuso ng pamilya Alegre kag pamilya Lumbay, no, sa mga nagapadala sang suporta, no, sa ginhatag nga GCash sa aton sing letter sender si Remeline Alegre. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Magabuya ako na sa pila ka mga panumdo, magabalik kita sa aton sininga Today in History, and of course sa aton sining main menu, that is your life story. Pagkatapos, gidamang sini. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng 45 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ninyo alagad sa kanginan si Miss Jazz para lamang sa inyo. By the way, sa liwat kadamo gid no sa mga nagmensahe no sa tanan nga nagapadala sa ila sining mga mensahe. Sige post naton nga True to Life story ni Remelin Alegre no angot sa ila si bugos sa pamilya, ila si sitwasyon no. Siya bilang produkto sang 4Ps si Ahay sa kaluyosan Dios dako gid ang pagpasalamat niya sa sa proyekto sang gobyerno no helping those who cannot afford no nga mag eskwela kag gusto magtuon no ang mga poorest of the poor mga kabombo mga indigents gid bala nga matudtuod ti kapasalamat gid si Inday Remelin bangod kay ti nakatapos siya sa iya siniyang sa iya siniyang kurso nga ti kun ano lang na dayang ginaano basta gani nga 4Ps ka beneficiary hindi mo gin mapilian kung ano gid ang gusto mga kurso kay ti depende sa kurso nga masarangan sa gobyerno no nga i-subsidize mga kabombo no so pasalamat si Inday Remelin Alegre sa iya siniyang nakuha nga bulig sa aton sining gobyerno to graduate siya sa subong nagatrabaho siya ug galing kay ti hawot-hawot pagid bangod kay amo pagid ila sini nga problema no ti dili nato nabasahan ang mga pangamuyo ang mga best wishes no
ang get well soon sang aton siniiya nga mga nagpadala sa ilang sini mga mensahe, no? Labi na gid sa aton si Facebook page. Ara dira ang kasaysayan ni Remelin kaya sini manghod nga may bone cancer nga 17 years old pa lang. Gusto nga magmangin pulis, gusto nga magmangin padayon sa iya sini nga pag-eskwela o galing kay ti. Ginaut-ut siya sa ginatuwang nga bone cancer, mga kabombo, no? At the age of 17. So, subong nga problema nila amo na ang ila sini nga ipa-chemotherapy sa iya sini nga manghod. So, salamat gid sa mga nagapadala sa inyong mga mensahe, sa inyong siniiya nga mga pagpangamuyo, no? Kag sa mga nagapadala through GCash ni Remelin. Amo na ang nadumduman ko gini ang bahanon. There are times na pwede pa kita nika-play, gina-play ko gini ang He Ain't Heavy, bala. He Ain't Heavy, he's my brother, nga ambahanon sang The Hollies, mga kabombo, no? Katahom ining lyrics nga ni. The road is long, ang dalan kuno ginaagyan ta perti ka laba, no? The road is long, with many a winding turn, that leads us to who knows where, who knows where. But I am strong, strong enough to carry him. He ain't heavy, he's my brother. Di ba lang mga kabombo, no? Kung nag-ulikid kita sa isa kag isa, kag arab lang tudukin sa tikipusunta nga magbulig. Amo na, ginaalay-ay nato ng aton siling nga mga isig ka pareho, how much more ang imo sing utod sa part ni Remelin, no? Nga ginaulikid niya gid, kanaluoy gid siya, no? Utod ta, o kung hindi man naton utod, no? He ain't heavy because he is my brother. No? Kung magbinuligay, kita mo palangga nato ni isig ka pareho ta, hindi mabugat, no? Kag magbinuligay lang gid ang tanan, maamat-amat gid, no? So on we go. His welfare is on my concern. No burden is he to bear. We'll get there. For I know he would not encumber me. He ain't heavy. He's my brother. No, mga kabombo. Amo na siya nga mahanon sa una nga ti nadumduman ko gid subong nga amo na kung magbinuligay mangin mamag-an, mga kabombo. Amo na ang bentaha kon kamo nga magululutod tag pulo. Unfortunately sila ni Remelin pulo sa tuod puti mga huben pa wala pa nakatapos. Pero kung nakatapos na may mga problema hay mag-an kay ti pulo kamo nga binuligay mo, no? Relate sino daw adamo magululutod. Sige. But before that, mga kabombo, no, sa aton sa pagbasa pagid, sa ibang pagid nga mga kasaysayan, yari anay ho ang aton sinikahapon lamang today in history. For today is a very special day. Every 27th of the month of September, mga kabombo, no, importante gid ini. Ang ining petsa kay subong nga adlaw, mga kabombo, no, ginahiwat ang pangkabilugan. Bugos nga kalibutan. Nagahiwat kay subong adlaw. World Tourism Day. Adlaw subong sa ginatuwag nga turismo. So when we say tourism, gani mga kabombo, no? Grabe, no? It's all about mga beautiful places, mga tourist spots. It's all about lagaw. No, ginalagawan naton, ginakadtuan naton ang isa ka lugar kay bangod nga may mga tahom nga makita naton, mga kabombo, no? Beautiful places kag ang ini nga turismo nga ni amo man ini sa isa sa mga backbone sang ekonomiya sang pungsod, no? Dako man ang mabulig sini kay ti once gani nga damo ang mga nagakadto sa isa ka pungsod, just like diri sa aton nga pungsod Pilipinas, no? May nagakadto diri ang especially ang Boracay, which is famous all over the world. Mga kabombo, amat-amat na gid subong, no? Daw wala na COVID, ti may bentaha ina dira. Bangod kay nagakita ang aton sini nga pungsod, no? Tourism, commercial organization and operation of vacations and visits
to places of interest. Mga matahom nga mga lugar. Ang National Fund para sa Promotion of Tourism nagabalik ina iya sa ekonomi sang pungsod triple, no? Sobra pa kon wala lang sang problema. Pero sa nagka-COVID, ti problemado gid. Isa sa nalupay ang turismo ta. No, so subong amat-amat na, no? So subong adlaw mga kabombo, it's World Tourism Day. Okay? Kay nakaibulubla kamo sa kaangay nga petsa subong adlaw sa kahapon lamang ini sa history niya ni Makabombo, no? Sa kaangay nga petsa subong adlaw Setyembre 27. Everywhere around the world is celebrating World Tourism Day. Kay sa kaangay nga petsa subong adlaw Setyembre 27 sa tuig 1980. Kung isipunta mga 42 katuig pa malang nakaligad, sang ang United Nations, so kung UN Tourism Organization, o kung ang UNWTO, ang pinakauna nga nagselebrar sang World Tourism Day. Ang petsa 27 sa Setyembre, kada tuig, ginpili, agud nga hiwaton sa bugos sa kalibutan ng angot sa turismo. Bangod sa kaangay nga petsa September 27, 1970, sang ang statutes man sang UNWTO o kung United Nations Tourism Organization, World Tourism Organization mga kabombo, ang gin-adopt mga kabombo ining UNWTO, no? Ang September 27, 1970 ang statutes ng UNWTO gin-adoptar. And the adoption of these statutes is considered a milestone in global tourism. Ang handom sa sining adlaw nga selebrasyon, ang World Tourism Day, amo nga mapataas kag mapalapnag ang awareness sa makatauhan sa bugos sa kalibutan sang dako nga papel sang turismo sa international community kag agud nga mapakita kag ma-demonstrate ang social, cultural, political, and economic values worldwide. So amo ni ka importante sa ginatuwag turismo mga kabombo, amo nang rason kung nga ang may yara sang adlaw gid nga ginapamunuan sa United Nations ang World Tourism Day. And today, no, September 27, World Tourism Day 2022, ang tema nagahambal, Rethinking Tourism. Di kay dumduman ta, duha ka tuig ang kaligad sobra daw nalupay ang wala kabuhay-buhay ang aton silinga mga tourist spots, no? Nagaluyagid, nalupay anggid ang ginatuwag tourism, ang turismo. So sa subong agud nga mapabalik kay amat-amat naman nga nagabalik lagaw, tarag ang mga tao sa bugos sa kalibutan. Labi na gid ang ginakatuan diri ang aton si pungsod, no? Damo kita diri mapabugal nga mga tourist spots. So amo ni ang tema sini nga tuig sang United Nations, no? Ang Rethinking Tourism. World Tourism Day returns to focus on the future today and on the future as the sector's recovery from COVID-19 gets underway, no? And building on unprecedented political and public recognition for the sector. Ang United Nations World Tourism Organization or UNWTO will highlight the opportunity to rethink how we do tourism again. Amo na siya mga kabombo. Ang tema, Rethinking Tourism, bilang kabayan sa aton sining recovery from COVID-19. So happy World Tourism Day mga kabombo sa aton si mapinalangga nga matag palamati, sa aton si masuki baw nagabubo ang ulan ho. Sa tanan, no? Amat-amat na taa, no? Pero amo na ginatuwag bala nga, let us patronize our very own tourist spots, no? Antes kita mag world travel, no? Travel around the world kadto si iba na pungsod, let us visit
our very own tourist spots. Diri sa Bacolod, sa kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, sa Bugos nga Pilipinas, damo kita nga kadtuan. Damo gid si Miss Jazz nga kadtuan kay aya sinibaluan balay istasyon lang. Sige May panahon gid na nga samtang nga mabakod pang aton sini nga tuhod, mapagros pang aton si tuhod, lagaw ta. Tarag ta together with our family, no? Let us enjoy life samtang pagros pang aton sini nga tuhod. Sige mga kabombo, yari anay ho, aton sini main menu sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang. Ang aton sini nga letter sender, mga kabombo, no, nagapakilala lamang sa kay Inday, sino ni man? Inday Diana. Si Inday Diana sang Sipalay City, no? Si Inday Diana sa Sipalay City is only 26 years old. Pero nakatangla ko kay ti nagka-ano kita sang aton sinang true to life story man nga gin hatag sa inyo gin paambit naton sa inyo kapon ang true to life story ni Inday Remelin Alegre, no? Mayara kita sang follow up, medyo dra kita natutok since nga 1 minuto na lang nabilin para maglabot kita sa taknala stress sa buwas na lang, no? Ang kasaysayan ni Inday Diana, 26 years old sang Sipalay City. Oy, by the way, dira sa Sipalay, damo kita dira mapabugal. Especially mga beaches, no? May mga white beaches, makita dira. Beautiful beaches, mga kabombo, no? So, buwas na lang inang aton si kasaysayan, no? We'll give you another update tomorrow. Kag magapasalamat kita sa mga nagpadala sa GCash ni Remelin. No, gina naton diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Agud nga ti magapasalamat kita. Kita diriya instrumento lamang, no? Inyo manakitaan kag natandog inyo balatyagon sa kasaysayan sang siniiya nga pamilya. Ang Alegre kag Lumbay family labi na gid sa apektado karon nga isa ka bone cancer patient at the age of 17 si Ryan Lumbay. Sige, antes pa man yari anay aton sing words of wisdom, words of wisdom from the Holy Bible. Kaging kuha kuman ina may kantanan sa nagakatabo sa pamilya Alegre kag Lumbay sa aton man tanan-tanan, no? As a whole. Sa Galatians chapter 6 verse 2, nagahambal. Carry each other's burdens, and in this way you will fulfill the law of Christ. Ano ang law sang Ginoo sa aton para ma-fulfill naton ini? Pinaagi sa pag-agubay, pag-alayay, pagbulig sa aton si kapareho sa ila siniiya nga mga burden, sa ila sini mga problema sa kabuhi. Amo ini ang ginahambal nga. You should love one another. No, magpalanggaanay kita tanan. Amo nang gusto sang Ginoo because God is love, no? Ang Dios taya gugma. That is why wala kita sang right nga maghambal nga, wala ko ya pakialam sa iya. Wala ko na iya labot sa iya kay hindi ko man na sa iya kadugo. Hindi mga kabombo kay gusto sang Dios sa aton because sa tubangan sang Ginoo we're all His children, iya sini nga masterpiece, dapat magbinuligay kita, no? Wala man kita dira kung kaisa kwarta kay amo man ang dapat ibulig sa aton, pero ang ginatuwag bala nga bisan pag-ulikid lang, no? In our own little way kung anong mabulig ta. Kag diri amo ini ang aton siniiya nga papel diri sa Bombo Radio sa kapon lamang, no? Kay gin plasta diri gin paambit diri ang kasaysayan sa isa naton kautod. So nagabinuligay gid. So carry each other's burdens, and in this way you will fulfill the law of Christ. That's from the book of Galatians, chapter 6 verse 2, dira sa aton siniiya nga balaan kasulatan sang Dios, mga kabombo, no? Bear you one another's burdens, and so fulfill the law of Christ. Bear ye one another's burdens, and so fulfill the law of Christ. Galatians chapter 6 verse 2, mga kabombo.
Wala kita sa panahon, salamat gid sa inyo sa paupod. God bless us all. Ini ang inyo alagad si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects.
si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro. Amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Pagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto ka kapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa banwa pa lamang sadto nga Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Lulit, kanami isang ginpadala sang akong boyfriend nga love notes. Ano nga love notes? Ariyo, kay basahon ko. Ang gugma ko sa imo daw sarilo. Perme nagapatuo. Wala nagapawala. Mas malami, padra ang love notes, kuya. O, Aryo, pamati. Ang love naton, daw Facebook. Mahimo mo nga i-like, kag pwede man nga mag-comment. Pero, hindi dapat nga i-share. Mas manami ining sa akon eh. Kung ako isa ka love notes, gusto ko nga mapikon ka. Para bala nga, seryosohon mo ako? Kung ako naman may third eye, ibutang ko ini sa heart ko. Agod nga hindi na ako mabulag sa heart mo. Si Filimon? Ati mayo kay Dran na sa ugsaran naghampang. Buyik! Dali na, mampante! Sige, mampanta Filimon! Anami si mo traktarak na? Ay ho, katahong matuod sang traktarak ni Buyit nga bago ho. Hindi lang pag ikapa? Tulo ka lang? Dalok man si Merman. Abi ko lamak ko. Silingan nga hindi. Ari mo giday ka kastigoon ta. Ako'y.
isang tadak-tadak mo kag. Oh! Kulit to sinya. Dalok-dalok. Ba? Si Bibot nagpuli na lang kay. Filimon! Abi dali diyan ay. Ala na kay. Kay? Nga ginsumbag mo si Bibot? May sala siya ma. Ano ang iya sala? Hindi ako magbola mo sa iyang panganan. Hindi ka lang pagpaulamon, manumbag agad? Kaya dalok ka ni siya. Iya ang pangalan nga to, pag gusto lang to siya, kung paulamon ka na niya, kung hindi. Nga, pero hindi ako magbola man. Pag gusto lang gani siya. Kag tungod dira, hatagan ko ikaw sang leksyon para magtanda ka. Hala, hapa! Ipos, Pilimon! Ipos! Di man. Pamatian mo ang ako ni Siling, ha? Hindi usto ang ginimo mo. Gani ginhanot ko ikaw. Kagod nga ginahimo ko na, tungod palangga ta ka. Ang paghanot ko sa imo, tanda sa pagpalangga. Agod maging maayo ang palaabuton mo. Oh, kaya. Tandaan ko na yung ginasiling mo pagdakor ko. Amula yang maayo nga bata. Pagdakor ko, ano? Tun ko man ikaw. Agod nga matandaan mo nga palangga ko man ikaw. Unimal ka nga bata ka. Tagoy, do may bagyo man nga masulod subong nga simana dito sa Pilipinas. Nga wala man nag-ulan, haw? Nagsunggod ang bagyo mo. Nagsunggod? Nga masunggod ang bagyo, haw? Di ikaw manabi ang bagyo. Nga ngalan mo si Del. Tapos pag abot dito sa Pilipinas, islan sang inting, di namian ka man. Amo na Nelson, nga hindi magdayon diri ang bagyo nga Del. Nadlok sa nga tagon nga inting. Baw kanugo, no? Oh, ano ang nanugunan mo, Tagoy? Kung nagsulod lang ang bagyo nga to, tani makakwarta naman kita. Man i-declare dayo na ang lugar ta nga under sa state of calamity. Bautani tupa naman ang tinapa ba? Bayo kag mga tinapay. Kag mas maayo pagid ko malupad ang aton nga atop. Wala labot nga isla na hatagan pa kita cash. Kabay pa nga hindi lang maglikaw ang madason nga bagyo, Nelson. Kabay pa nga mag-igo gid diri sa aton para makapitik man kita. Ala, ginapangayo ang bagyo,
Wala gi ko kwarta ba? Kinanglan makakita ako sa pagi agon niya makakwarta ko. Kag malitan ko pagid si Baricoson. Aha, gusto na. Nakapaminsar na ako. Lain naman nga strategy ining naisipan ko. Gamiton ko lang kuring kag ito. Pero kinanglan ko diri ang bulig ni Matan. Hindi lang na si Nelson kay basi kung magpiyait bala na saw. Hindi gani ako lang anay ang mauna sining naisipan ko para bala sekreto. Kag ining buhaton ko, kinahanglan mapapati ko si Baricoson nga matimalo sa iyang giliswahan niya nga kuring kag ido. Ginliswahan niya sa idalom sang iya balay. Gusto, amuna ang buhaton ko. Bilib gi ko nimo? Bilib gi ko ni sa utok ko. Gagata lang. Bawo gabi na gido. Kag malinong ang balay ni Baricoson. Wala sila makaibalo nga ari lang ako dire sa idalom sang ila balay. Karon maingaw ako. Mapakuno-kuno ako nga isa ka kuring. Meow! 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 Oh. Karon mapakuno-kuno pagid ako nga isa naman ka ido. Para bala nga mapatig isa nga ido ang ari sa idalom. Uy, ano ato? Palamatin-an ko lang bala ato? O kung nagadamgo lang ako? Apang nakabati ako sang tingog sang kuring kag ido. Hala! Minagngurog ka ng taghol nga ido. Daso may hunis ang kuring? Ay, ano ni man? Wala man sang ido sa dalom sang balay? Lolo Mores, nakabati ka kagabi isang ido kag kuring nga nagaingaw kag nagataghol? Wala man. Uy, si Huling wala man. Pero nga ako lang nga nakabati.
Kag maano ang ido kag kuring sa dalom balay? Wala ta kuring. Kaya ang aton ido nga si Butoy, ginhulid man yan ni King Koy. Kun amo, sino yang kuring nga nagaingaw man? Kagang ido nga nagangurob sa dalong balay? Ay, una ka pa nagbungol sa akon, Albina. Oh. Maayo kay Ari ka, Oray. Mamangkot ako sa imo. Ano ina Albina? May espiritu man bala ang kuring kag mga ido? Aba oo. Ang matuod. Ang tanan nga butang may espiritu. Matuod? Oo Albina. Ay nga aman. Kay balo ka, Oray. May kuring kag ido nga nagaaway. Nagaopasay sila sa idalom sa nga akon balay. Ti, ginbasihan ko sila sang ininit eh. Ti nagkalalapnos sila, Oray. Pagkatapos, sang 3 ka adlaw na kaligad na patay sila. Ang ginhimo ko, ginlubong ko sila sa idalom sang balay. Sining karon lang, kada gabi, baka bati ako sang taghol kag ingaw sang kuring. Ay parihom na sila sang tao. Pariho bala sad tong mga tao nga ginlubong lang dito sa Arts Theater. Tungod nga wala na tsimpo. Dito na lang sila mismo ginsiminto sa idalom. Kag Albina, ginasugid nga ang espiritu sa mga tao nga ato nagapangita sang hustisya. Gani, maghulat ka lang Albina. Kung magpadayon pa sa pagpabatsyag ang ido kag kuring, maghanda ka lang nga daan sang inugbayad sa ila. Ay na lang nila ang akong pagsaysay. Untuk buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide ng Enhanced Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga Grand Draw winners. Ako gali si Eduardo Aros, taga Mambulak, Silay City, nagdaog sang 2,000 pesos bilang consolation prize sa winner sa Enhanced Swerte sa palengke 2022, Grand Draw winner sang Bombo Radio kag Star FM. Madamo gid nga salamat sa mga sponsor. Ang akong ginadagaan nga 2,000 makabulig man ni sa akon sa pangbayad sang kuryente, sa tubig kag pagbakal vitamins. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM. Basta Radio Bombo #1 Star FM, it's all for you.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati,
Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa ato palatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagligad. Ginhambala ni iton si Timot nga hindi na ini magpanglampo sa iya mga biktima kun adlaw, kag sa gabi naman niya inihimuon. Kag sa malain nga palad, si Mandy naman nga bana ko ang iya nangin biktima. Diri sini nga bahin mapadayon ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ay, Mandy! Salamat! Kinaumpawan ka na! Agay, kasakit sa ulo ko. Nabulong ko na ang pilas mo sa ulo, Mandy. Mapali ni na sa madason nga adlaw. Sino mo lang naglampos sa imo? Ambot, una ko makihibalo. Apang hinali lang may nagtupa sa ulo ko ang matiga nga bagay. Kag bangod sa kasakit, nadulaan ako sa animo. Bow, maayo lang gani. Kay may nakasalapo sa imo nga nagahamyangon ka sa dalan. Kagindala ka diri sa balay. Sinugid ba lang naglampo sa imo, Mandy man? Sinugid? Ay, kalamo na sang nabiktima. Ang iban nagkilimay ang mga kamot. Ang iban nagkalapian. Pero hasta subong wala gid sang may nadakpan kung sino ang nagbuhat. Ay, sobra na na yang nag-abusar ngay na. Sobra ng tao ngay na. Amot kung sino na siya. Kabay pa kung tani nga madakpan na siya. Si Mandy, ang bana bala ni Siling, amo ang nabiktima ni Timot. Ay, amo gali? Oo. Kag si Mandy naigo gid sa ulo. Amo ato nga nalipong siya. Ati, mayo ko na mo. Mamati-bati ko to, abi. Mamati-bati ko nga basi bala ko may nakakita sa kay Timot sa paglampos niya kay Mandy, haw. Diri ka lang, ha? Chuling, si Mandy, ginlampusan ko do sa tao sa ulo sang kaagahon? Oo, Midura. Nalipong siya. Kay napilasan ng iya ulo. Pero nabulong na ini ni Victo kag nag-ayo na ini. Amo gali? Maayo naman kun amo Sus, nabalaka gid ako mo. Pero sino ang naglampos sa iya? Wala man siya kuno makakita kay nalipong siya. Ay, kanugon ba? Kanugon nga wala niya makilala kung sino ang naglampos ang ulo niya. Ay, nagapasalamat man gani ako nga wala siya maano, Miga Midura. Ay, abaw salamat. Naanghilan pa ang bata ko. Timot? Ikaw? Mano ka di? Del si Ton? Timot! Ari ko! Oh? Ari ko man? May marijuana ka ba da, Ton? Gaya ko be? Tagi mo ko tabi? Timot, halin ka lang anay, ha?
dulungan talang to karuna. Okay, okay. Naangagin pangayuan kaniya sa marijuana, haw? Kinanglan niya ina mo. Kag ako nagatag siya sa iya. Para nga mapilitan siya nga magbantay sa mga tao nga iya malampusan. Tiyan mo na ginahatagan ko na sa marijuana. Gani, si Mandigid ang iya nalampusan sa kaagahon. Amo gali. Pero iton, hindi na pagsugua si Timot nga magpanglampos ang tao, ha? Kay naakig ng gitsikap, nga wala gyapon madakpan ang nagapanglampos ang tao. Sige Babae lang kay hambalon ko sa karon. Ginhambala ni Midora si Iton nga hindi na pagsugoon si Timot nga magpanglampos ang tawo. Bangod akig na si Kapitan. Sa pagpadayon ko pagit. Isa lang ang manuglampos nga ina. Kamuya tatlo ang nagarunda. Apang wala gyapon kamo makadakob sa iya? Ano kamo nga klase sa mga tanod? Kompleto man kamo sa batuta. May flashlight man kamo, may tirador. May pusas man gani sa hawak nyo. Pero wala magyapon kamo makita sa animal nga ina. Tinanon ni! Hulan to na lang ninyo nga maubos na ng pake kag mga inutil ang mga tao di sa aton? Hindi ka mo magkahadlo kung sino man na siya. Ang yatoyo, amo lang ang magsabuag sa kahadlok kag ang magpangbalda sa mga tao. Kag bangod sina, nagadamo ang nagapahilot kay Kaloy nga mga tao. Kap, base si Kaloy ang nagapanglampos para madamo ang iya hiluton. Kamahal nga daan magsukot sa kay Kaloy nga ina. Kada tabo, tag 5 na kagatos ang sukot ya. Boss Pedro nagainit gid ang ulo ko. Kinahanglan nga madakpan na ang abusador nga ina. Agod bisan paano, may mapabugal magita kahipe nga nagabulig kita nga maglinong ang aton barangay. Ang grupo nga makadakop sa animal nga ina, may mabaton nga premyo. Ano nga premyo, Kap? Kwarta o kon tinapakag noodles? May kwarta kag may tinapaman. Pila ang kwarta, Kap? Dakpa na yung nagapanglampos nga ina. Kay makahibalo ka kung pila. Mandi, kamusta ng pamatsyag mo? Maayo naman Buwas, babarigyan ako sa isda. Ay, hindi anay. Paayuha gid anay ang pilas mo sa ulo. Kay kabudlay na bala. Nga bala nga wala pagid makitang tao nga inaman. Ano abi kay paglampos niya sa ako, natumba ko dayon mo. Ay, pabayin na lang ina Basi kun madakpa naman ang naglampos sa imo. Man, naghatag daan sang padya si Kapitan mo. Naghatag siya sang padya, bisan kay sino nga makadakop sang tao nga ato. Wala gid ako sa mga tandaan sa naghalit sa ako na. Apag hindi ko gid malimtan ang baho nga nahaklo ko. Baho gid ato sa marijuana. Kag kung sino man ang nagapanigarilyo sa marijuana nga ina, piho, siya gid ang naglampos sa akon.
Timot, 20 mil ang padya sa bisan sino nga makadakop sa imo. Kani maglaylo ka anay ha. Hindi ka anay manglampos. Amo galiton? Hindi ka anay manglampos sa pila ka adlaw na lang. Apang may ipabuhat ako sa imo. Nano naton? Kilala mo ng bata ni Maria nga si Stella? Hui! Amo ning ipabuhat ko sa imo. Nagapanglaban na sa suba. Kag tabuon mo nga wala sang tao, kag dalo mo sa sadyutay nga payag. Kag didto ko siya himuslan. Oy, don silyahon mo gali siya ton? Oo. Kung gusto mo, pagkatapos ko, ihatag ko sa simo. Ate, pasasakon Mande, maayo man no? Daw wala na kita makabati sang balita nga may ginlampusan. Amo man gani. Pero hindi na kita magsalig Basib na kuno pulo panilag lang ang animal nga ina. Ati, umandi Boss gani, malibod naman ako sa isda Maghalong ka gid ha? Ang maayo siguro, updon mo na lang sinilong hinablos mo ay. Mapauli na ako Lockdown ko lang ining linabhan ko nga ari sa labador. Ari na. Nalokdo ko na. Karon, mapauli na ako Aragay! May naglampos sa akong ulo. Binagtaklap sang panapton sa akong mata. Hindi ako makakita. Hindi! Pinagaguyod sa akon. Hindi ako paguyura. Buhi ako! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na tumataloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad San Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka
nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Diary. Bahin sa nagligad, gindala ako ni Manang sa Manog Himalad nga kilala niya. Kag nalipay gid ako sa nanging resulta sini, tungod maayo ko nung akon mangin kapalaran. Gani ginpilit ko siya kung sino ang ngalan sang akon mangin bana. Apang wala siya sang masugid, bangod panas kuno ini. Sa pagpadayon ko pagi. Rachel, may isugid ako sa imo. Ah, ano nang? May lalaki ako nga nakilala sa store. May ginbakal siya. Apang wala ko sang sinsilyo sa iya. Kag nagsiling siya. Nga hindi na lang ko na niya pagkuhaon ng sinsilyo. Kag nagpakilala siya sa ngalan niya. Sino siya nang? Si Martin. Si Martin? Oo. Si Martin ang ngalan niya. Kag Rachel, kagwapo sa iya. Mataas. Kag panulo ko, mabuot man Sus daw gintumbukan dayo ng dughan ko mo. Nadumduman ko ang ginhimalad sa ako ni Mrs. Jigo. Nga ang manginbana ko, amo ang lalaki nga ang puno sa ngalan niya, litra M. Uy, piho ka nang? Oo Oo, Rachel. Ay, lambot doon sa hindi kuya bala makapati mo. Doon sa hindi ko makapati, nga maabot matuod ang ginasiling ni Mrs. Jigo. Kag ikaduha na ini nga tuig, sugod sang nagpahimalad ako sa iya, Rachel. Kag suno sa iya, makapamana ako sa sulod sang duha ka tuig. Ha? Ay, matuod ko na mo iya ginimalad sa imo nang Oo, Rachel Nagmatuod gid ang iya himalad sa akon. Sige tanawon tanang kung makapamana ka matuod sang lalaki nga ina. Ako iya, nagapate ko nga natabuan ng ina nang mo. La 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 la.
Rachel. Amoy ni si Martin, ang boyfriend ko. Martin, amoy ni si Rachel ang manghod ko. Hello, Rachel. Hello, Martin. Kwan, Martin, gid bala ang ngalan mo? Wala sang upod nga, halimbawa, Juan Martin. Kung hindi gani, Jose Martin. Wala. Amoy na ngalan ko. Martin Sulupsi. Amo gali? As in, Martin Sulupsi lang? Oo. Abi mo, masami ka ginahambal sa ako ni Venus. Kag nakita ko giman ikaw sa ulihi. Matahom ka, Rachel. Matahom ka gali. Salamat. Kung amo, ikaw lang akon mangin bayaw Aba, oo. Kay balo ka nagaplano kami ni Venus nga magpakasal na Kag ikaw ang himuon niya nga bridesmaid. Ate, matuod gid ang ginsiling ni Mrs. Jigo. Nagmatuod gid ang tanan. Nang, anong trabaho ni Martin? Isa siya ka mekaniko sa isa kadako nga talyer. Apang kung makasal na kami, mapauli kami sa uma. Sa uma, Nang? Oo. Ihatag sa iya sang iya amay ang ila uma. Kay tigulang na ato. Kag hindi na makasarang manguma pa. Gani, natuman gid ang ginhambal ni Mrs. Jigo. Nga maistar ko na ako sa balay nga nalibutan sang madamo nga kakahuyan, Rachel. Siling ni Martin, ang ila ko nga balay, nalibutan sang madamo nga bungang kahoy. Ano? Kun amo, manguma ka mo ni Martin? Oo manguma si Martin. Kag didto kami maistar sa ila balay nga dako kaayo kag nalibutan sa mga kakahuyan. Ang tanan nga ginsiling sa ako ni Mrs. Jigo, matuod gid, Rachel. Matuod gid ang tanan. Mabalik ako kay Mrs. Diego Base sa tion nga ini mabasa na niyang parte sa lalaki nga akon manginbana. Kinahanglan, makahibalo man ako kung sinong lalaki nga akon pamanahon. Pareho bala kay Manang Venus, haw? Kinahanglan, hatagan man niya ako sang clue. Nagapati na ako karon sa iyaya nga maayo siya nga manugpakot. Nagapati na ako. Daw nabuhi ang akon paglaom nga mahatagan sang katumanan ang pakot sa ako ni Mrs. Jigo. Bangod ang matuod ang pakot niya kay Manang Venus. Gani nagplano ako nga mabalik naman sa iya sa pagpadayon ko pagit. Nagbalik ka dito kay Mrs. Jigo? Oo, Nang. Apang wala na ditong mga tulda sa mga pangayaw nga taga-norte. Amo gali? Nagpauli na sila kun amo? Apang mabalik man nila sila sa madason nga tuig Ay, kanugon Kung tani, ginsugiran man niya ako sa ngalan sang akon manginbana. Para bala nga may clue man ako, haw? Kung sinong akon manginbana. Maghulat ka lang sa madason nga tuig. Magpatanaw kaliwat sa inyong palad.
Thank you, Gid. Thank you, Gid. Pagkatapos nga makaayo ang balay ng Day Martin sa uma, mapauli na kami dito, Rachel. Kun amo, kami na lang nga duwa ni nanay mabilin diri sa aton balay nang. Oo, Gani, ikaw nang bahala kay nanay, ha? Nagsiling siya. Nga kung makaretire na siya kuno sa iya trabaho, dito siya mapauli sa akon. Kay luyag kuno niya sang malinong nga kabuhi sa uma. Oo, matuod nang. Madali na lang siya mag-retire sa iya nga trabaho. Kaga kuya, sa madason nga tuig, makagraduate na ako. Ote, ano ang plano mo? Din ka matrabaho? Kundi nanda nga may bakante Makahibalo ka lang sina Sige bisitahan ka mo namon diri pirmi ni Martin. Hindi ka gid namon pagpabayan. Hello? Rachel, may balita ako sa imo. Ano ina nang? Nagkagala na ako. Ha? Nagadala ka na? Congratulations nang. Amoy nang ginsiling ni Mrs. Jigo nga makaangkon ko sang anak. Wow! Maayo kun amo. Tita na ako ba? Amo gid. Kag ikaw ha? Suno sa imo, nagapangita ka kuno sang trabaho? Oo nang. Kag nabato na ako sa isa ka kumpanya nga nagabaligya sa mga construction supply. Amo gali. Ati, maayo kun amo Kag mabuot ang akon nga boss nang. Magulang na siya sa akon sang 2 ka tuig. Si Ma'am Rosemary. Kag manggaranon sila kaayo. Ang trabaho sang iyabana, nagabaligya kag nagabakal sa mga balay. Kag si Ma'am Rosemary, amo nag-atipan sang kumpanya nila nga nagabaligya sang supply sa construction. Amo gali. Oo nang. Kag-abi mo, madamo ako sa nakilala nga mga lalaki diri. Kagkanugo na nga, wala makasugid sa akon si Mrs. Diego kung sino ang ngalan sang lalaki nga manginbana ko. Kung tani, mangin mahapos na lang pagpili para sa akon Hoy bruha ha. Ang pilion mo, pareho kay Martin nga mabuot. Wala siyang gamo nga klase sang tawo. Kag ako lang ang babae nga ginatulog niya, kag wala na sang iban. Oti, anong imo unang anak nang? Isa ka lalaki Kag tawgo namon siya kay Martin Jr. Okay Rachel, may tambungan kami ni Warlito nga mga convention sa mga architect kag mga ahente sang real estate. Agdahon ko ikaw nga magupod sa amon ha. Madamo ka sang matun-an didto. Kag hindi lang ina. Madamo ka sang makilala didto nga mga ahente. Basi kun sa pila ka adlaw, mangin isa ka man ka ahente nga nagaganar sang minilyon. Ha? Ati, oo, Ma'am Rosemary maupod ako. Nagsiling na gid ako sa imo. Nga hindi mo ko pagtawgon nga Ma'am Rosemary. Tawgan na lang ako kay Rosemary Kabiga ako nga amiga mo. Ate, okay. Rosemary. Good. Maghanda ka na, boss, ha? Buwas na ang convention.
Rachel, amo ini si Larry. Kag siya naman si Adonis. Kag siya naman, amo si Danny. Guys, siya si Rachel, ang akong secretary. Hello, Rochelle. Hello. Glad to meet you all. Sige na. Dali na, Rachel. Kay may ipakilala pagid ako sa imo. Ha? Diin pa? Dali ka. Magupod ka sa akon. Ati oo, Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. 6.5 million pesos cash siyahan total prizes ang ipamimigay nationwide ng Enhanced Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga Grand Draw winners. Ko si Jenny Sigala sang Purok Miniswagon, Barangay Bacolod City, nagdaog sang 2,000 piso consolation prize winner sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 Grand Draw sa RFM kag Bombo Radio. Madamo gyud salamat sa sponsor kag sa sininga promo. Ang kwarta nga nagdagan ko ibayad ko sa suga, kuryente kag kinahanglanon sa among sulod balay. Madamo gyud salamat sa liwat sa Star FM at sa Bombo Radio. Star FM is all for you. Sa Radyo Bombo Number 1. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox?
Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas. Alas 5 oras ang hapon, mayong hapon mga kabombo Negros Occidental syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Nagaplag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Martes petsa 27 sa bulan sang Setyembre tuig 2022. Kagaron sa aton sa ring Christmas Countdown. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Ay nabilin kitang 89 dias na lang Pasko na. Kagaram makabumulito na kita sa ato sa nga mga headlines. Presidente sa United Sugar Producers Federation of the Philippines o kung UNIFED nagapasalamat sa pamatbasang korte nga guilty sa indirect contempt si former Sugar Regulatory Administrator Hermenegildo Sirafica. Pila ka mga opisyal sa NOCPO na promote sa higher rank. Cholera outbreak gideklarar sa barangay Ginhalaran, Silay City matapos ang isa ang nagtaliwan. Uli nga semana sa panagdagana isang educational cash assistance ng DSWD nangin matawhay suno sa regional office. Super Lucky Bigler mahira sa authority to operate sa pagpataya sa small town lottery suno sa PCSO. Kapian na 200,000 pesos nga balor sa illegal nga droga na kumpiskar sa barangay Singkang Airport. Pagkaroon makabombolito na kita sa madetalye, kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat ang presidente sa United Sugar Producers Federation of the Philippines o kung UNIFED. Matapos nga ginpamatbatan sa korte nga guilty sa indirect contempt sa former Sugar Regulatory Administrator Hermenegildo Sirafica. Nabulaan nga ginpamatbatan nga guilty sa indirect contempt ni Judge Walter Sorilla sa Imamanan Regional Trial Court Branch 55 si Sirafica sa pag-issue sinisang SRA Memorandum Circular No. 11 Series of 2021-2022 kung sila naglapas sa writ of preliminary injunction nga una nga gin-issue sang korte. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Manuel Lamata, una naluoy siya pang nagapasalamat ini bangod na pamatudan santo sa ruling sang korte nga insakto ang ginapagibato nga pamalabagan ang santo anay sugar importation sa ilalom sang Sugar Order No. 3. Suno kay Lamata na mapriso si Sirafica sa sulod sang 15 kadawa kag magabayad sang 30,000 pesos nga multa. Suno pa diri hindi man mahimo nga i-appeal sa Court of Appeals bangod nga kasabat ini sa korte matapos nga ginpapanaogan sang shokus order kung sa diin wala ginbaton ang iya nga argumento. Ginpaigban sa nga mayara pa sa pagatubangon nga kaso si Sirafica sa Senate Blue Ribbon Committee kay marugay ang pagkapreso sini kung mapamatud-an ang ginhimo sini nga o kung nga ginakabig nga economic sabotage matapos nga ginguba ang sugar industry. At pinasalamat sila tanan nga in the words of the Englishman tawag to, the law has been served. At least ang katuntuan sang isa ka tawo hindi pwede magsobra kag sa kalainan sang kadamon. Gingubayang aton industry. Ang kamay sa pagpahig ni Manuel Lamata, ang presidente sa United Sugar Producers Federation of the Philippines o kunang UNIFED. Samtang ginapanginbulahan sang pamunuan sang Negros Occidental Police Provincial Office o sang NOCPO mga kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental nga newly promoted sa ranggo nga Police Lieutenant Colonel. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Jodices Catalogo, spokesperson sang NOCPO, gina-congratulate ang 3 ka mga police officers sa probinsya sang Negros Occidental. Nibiluan naging promote bilang Lieutenant Colonel ang 3 ka mga police officers sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini ang ginalakipan ng Daya Police Lieutenant Colonel Jake Barilang, Hepes ng Escalante City Police Station, Police Lieutenant Colonel Roberto Injapi Jr., Hepes ng Sagay City Police Station, kag Police Lieutenant Colonel Anthony Grande nga anay Hepes ng Kawayan Police Station apang matapos gin-promote, ginsaylo ini bilang Chief sa Provincial Community Affairs and Development Unit ako na Pikado. Ang promotion sang 3 ka mga police office ang epektibo sa adtong Setyembre 21 tuig 2022. Ang 2 ka iban pangaging promote ang Mosanday Police Lieutenant Colonel Frankie Gatila sa Antique Provincial Police Office kag Police Lieutenant Colonel Jovi Navales sa Iloilo City Police Office. Ginpatigayo ng oath-taking sa Police Regional Office 6 kahapon, Setyembre 26. Suno kay katalogo positioning ang pag-promote sa mga kapulisan santo sa natapos ini nga training o requirement gin-comply ang eligibility nga nagikan sa Professional Regulation Commission o PRC, National Police Commission o NAPOLCOM o sa Civil Service Commission kag time and grade o ano na kalawig sa serbisyo kasubong man ang table office o pagpungko sa pwesto santo sa ranggo sang isa ka police official. Suno kay katalogo ang Escalante kag Sagay nga nalakip sa Class A City kasubong man ang Kawayan ang nalakip man sa Class A Municipality kung sa nagakinahanglan sang Chief of Police nga may ranggo nga Police Lieutenant Colonel gani gin-promote ang 3 ka police officials. Bali ang aton ma'am nga positioning ini first and foremost ang ma-promote ang aton nga mga kapulisan based on sa ilang ginatawag na training requirement o mandatory requirement. May ara na sila din compliant and eligibility. Either ang eligibility nila for instance it is ang eligibility either from the PRC
or either from the NAPOLCOM or either from the civil service. Then isa pagit magka-importante is the time and grade. Nabatian si Police Lieutenant Jodices Catalogo ang tagpamaba sa Negros Occidental Police Provincial Office. Nagdeklarar sang cholera outbreak sa barangay Ginhalaran, Silay City matapos napatay ang 88 anyos nga babae sang Domingo sa Provincial Hospital sa siyudad sang Siday bangod sa cholera. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Mayor Judith Gallego, meron na sang isa ka 88 anyos nga babae nga napatay sa Teresita Lopez sa Landuni Provincial Hospital. Apang lain ang nakasaad nga cause of death sini sa death certificate bangod. Uli na nga nagwa ang laboratory result nga nagpositibo ini sa cholera. Ginmandoan man ni Gallego ang City Health Officer sang Silay City Health Office nga chekaron ang tubig nga ginagamit sa 88 anyos nga biktima. Pangaman man ang alkalde o kung nagpahayag man ang alkalde nga chekaron ang tanan nga mga water refilling stations sa syudad bilang precautionary measures sa syudad sang syudad sa Balatian. Santo sa pagsulundan sa Department of Health mahimo nga magdeklarar sa outbreak ang isa ka local government unit bisan isa lamang ang kaso sang cholera kung sa sulod sa 3 ka tuig wala sang kaso sa nasabit nga Balatian ang isa ka LGU. So, di mo na sa buong inapa-inspection ko na ang area, ipa-kuhan dito sa sample ng inatubig. Kaya kadala ko na sa Manila, kay Manila na naging maka-determine kasi na yan ang kuhan ng atubira. Tapos, nag-ano ko sa City Health, kay Dr. Barnoibo na advice nga dapat makandak sang inspection sa tanan ng mga water refilling station na ikuhan doon na italapis ng ilang mga tubig na Si Silay City Mayor Judith Gallego. Nangin matauhay ang pagpanagtag sang Department of Social Welfare and Development o DSWD Regional Field Office 6 sang educational assistance sa idalom sang Individuals in Crisis Situations Program sa sulod sang ulihing 5 ka Sabado sang distribusyon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Attorney May Rago Castillo tagpamaba sang DSWD Regional Field Office 6, aminado ini nga sa una nga Sabado gindugok sa mga luyag nga magkuha sang educational assistance apang ang nagsunod nga mga Sabado sang distribusyon na nangin matalunsay kag malinong ang pagpanagtag sang educational assistance sa Region 6. Suno kay Castillo, ginapasalamatan man sa pamunuan sa DSWD6 ang tanan nga mga local government units nga nag-assist sa ahensya sa pagpanagtag sang educational assistance. Nagdangat sa 46,055 ka mga estudyante sa Western Visayas ang nakabaton sang educational assistance kag nagdangat sa 129 million pesos o kana 129,780,000 pesos ang disbursed amount. Nagpanugyan man si Castillo sa mga nakabaton sang educational assistance nga gamiton sang insakto ang ayuda nga nabaton kag dapat ibakal sang school supplies kag iban pa ang kinahanglanon sa ilang pagtuon o kundugang sa pagbayad sang tuition fees. Samtang sa wala nakabaton Setyembre 24 ang ulihing adlaw sang distribution sa educational assistance kag magahulat na lang sang announcement sang Central Office ang hensya angot sa educational assistance. Suno kay Castillo, ubos na ang budget sang DSWD6 para sa educational assistance kag sobra pa sa 100% ka budget sang educational assistance ang napanagtag bangod nagkuha pa sila sang dugang sa regular nga pondo sang DSWD sa rehiyon. Far ubos na ang fund diri sa aton sa Western Visayas. In fact, Tubragan is a 100% sang fund ang nagamit because we also augmented the fund from the regular fund sang DSWD Field Office 6 for AI. So, that's it. Ang na-releasean is 46,055 to be specific. And ang amount na na-release is 29,780,000 pesos. Nabatian si Attorney May Rago Castillo ang tagpamaba sang DSWD Regional Office 6. Ginkonfirmar sa pinuno sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PC sa Negros Occidental nga meron sang authority to operate sang lucky o kon super lucky bigler sa pagpataya sa Smallton Lottery kon STL. Sa interview sa Bombo Radio ka Bacolod kay Jose Manuel Villagracia mayara sang ginatagan ang PC sa authority to operate sa accredited agent corporation kangay sang super lucky bigler. Ginatagman ni Villagracia nga sa line man nga accredited agent corporation ang Smallton Lottery ang nag-operate sa tag sa kalugar. Ginkonformar man sila nga mera sa authority to operate ang mga nagapataya sa Smallton Lottery sa syudad sa Bacolod sa elom sang super lucky bigler. Suno kay Villagracia kon mayara na sa authority to operate ang STL
wala na nagakinahanglan sang mayor sa kuna business permit nagikan sa local government unit santo sa pagsulundan sa Philippine Charity Statistics Office sa kon PCSO. Ginakasubo man sini nga mayara sang ginadakop sa syudad sa Bacolod. Apisar may ATO o kon authority to operate ang STL sa syudad sang Bacolod. May authority to operate siya gin-issue sang amon GM General Manager Rugia Karma. Sang effectivity is February 22, 2021 to February 22, 2024. Amo na for a period of 3 years ang iya nga kontrata sa amon. Ang kamay sa pagpahayag ni Jose Manuel Villagracia, ang pinuno sa Philippine Charity Statistics Office, PCSO, Negros Occidental. Ginpahayag sa isa ka residente sa Barangay Taculing, Bacolod City nga madamo man sa gihapon ang nagapadulong sa Esplanade malapit sa Bacolod City Government Center, apisar nga madamol kag mataas nga tigbaw ang nagasugata sa tagsa ka individual nga nagakadto didto. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Richie Acosta, madamo man sa nagajogging sa lugar kung aga kag madamo man ang nagalagaw diri. Apang wala man sinigin lipod nga may mga barandilya na nga nagakaladula kag ang mga suga ang wala nagasiga. Sunod diri kun tani makit-an man sang syudad ang nagakalahukas nga railings kang mapakayo bango delikado sa mga bata ang magpadulong sa Esplanade nga mahimo nga mahulog sa suba. Samtang personal man nga nakita sang Bombo News Team ang sitwasyon matapos nga nagpadulong sa Esplanade. Magluwas ang madamol kag matag-as nga tigbaw kag nagkaladula nga barandilya kasubong man sang wala nagasiga nga suga. Ginahimo man nga halayan sang linabahan ang railing sa Esplanade. Santo man sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radio Bacolod, ang Esplanade Project ang wala pa na turnover sa syudad sang Bacolod. Ginpayag man sang Public Order and Safety Office nga butangan man sang mabantay ang Esplanade nagikan sa ila opisina, apisar nga wala pa sang mando nga nabato nagikan sa city government. Oo, tapos Panila, mo ang bala kada. okay, kada damo din nagajagi. Ang inabala kadadwa diretso na siya sa nato. May nagajagi nga dako naga. Nang may mga hubin, may mga senior nang subong damo gitaw. Subong. Kay nang damo nagid may nagalagaw dako hapon. Nabatian si Richie Acosta, residente sang Barangay Taculing, Bacolod City. Kapiin sa 200,000 pesos ang balor sa nakonfiskar nga suspected shabu sa 20 anyos nga lalaki sa drug bypass operation nga ginparigayon na sa Purok Gracia, Barangay Singkang Airport, Bacolod City alas 9:12 kagabi. Ang suspetsado kay kilala kay Raymart Esporas alias Mart, 20 anyos kag residente sa Purok Hanap Buhay, Barangay Panukoy, Bacolod City. Ang anti-illegal drugs operation ang ginparigayon na sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit. Kung sariin na konfiskar gikan sa suspetsado ang siyam ka masasay sang suspected shabu. Ang suspected shabu ang may kabugaton nga ginabanta 27 gramos kag by standard drug price nga 183,600 pesos. Na-recover man gikan sa kaisporas ang 1,000 ka pesos nga buy-bust money, 1 ka gatos ka pesos nga cash proceeds, kay 1 ka coin purse. Ang suspetsado era na sa kustodiya sa Bacolod Police Station number 8 kag natalana nga magapagatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ukon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kag sa katapusan nga balita, arestado ang magtiyo sa ginpatigayon nga drug buy-bust operation matapos makuhaan sang marijuana. Ginkilala ang mga suspisado nga sanday Inaki Claridad, 24 anyos, subject sa buy-bust operation kag ang tiyo sini nga si Ernesto Claridad, 53 anyos, lunsay mga residente sang Purok 3 Magsungay, Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod. Suno kay Police Major Joe Ripuerto, Station Commander sa Bacolod Police Station 8, sa ginpatigayon nga buy-bust operation may nakuha nga 31 ka plastic sa sachet sang marijuana kalakip ng buy-bust item, kag isa ka sachet sang dried marijuana nga nagabalor sang kapin na 25,200 pesos. Payag sa mga suspisado nga nagikan sa Handumanan kag ini ang gin-deliver naman gikan sa Manila. Ginalantaw naman nga isa sa posibilidad sa pagpasulod sang marijuana sa syudad amo ang preparasyon sa palabuton nga maskara. Ang duha ka suspisado ang napasakaan na sa nagakaigo nga kaso. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos sa nakaligan sa taknang alas 5 sa hapon. Antes pa man, aton anay panambalikan na ang mga headlines sa Presidente sa United Sugar Producers Federation of the Philippines o konang UNIPED. Nagapasalamat sa pamatbat sa korte nga guilty sa indirect contempt si former Sugar Regulatory Administrator Hermenegildo Sirafica. Pila ka mga opisyal sa NOCPO na promote sa higher rank. Cholera outbreak gineklarar sa barangay Ginhararan Silay City matapos ang isa nga nagtaliwan.
Uli nga semana sang panagtaganay sa Educational Cash Assistance sang DSWD nangin matawhay suno sa Regional Office. Super Lucky Bigler, mahira sa authority to operate sa pagpataya sa small town lottery suno sa PCSO. Kapin 200,000 pesos nga balor sa illegal nga droga na kumpiskar sa barangay Singkang Airport. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Martes petsa 27 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Kag sa ato sa ring Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May 89 días na lang nabilin. Pasko na. Kagsama na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition na upod sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa aton nga Bombo News Analysis kaginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may Tigulo Bagyo. Lain sang panahon nagaabot walay makapugong. Mabaskog nga ulan kag hangin nagabagrong. Kaakig sang tagtuga ginpabatsyag sa aton kalamidad aton nga paga atubangon. Sa tagsa nga magabot ang ini nga sitwasyon, kita nagatutok kag nagahalong. Do sa hindi nagani ikaw pagduawon sang katuyo, kay sige na lang kapamati sa balita sa radyo. Sa tagsa nga magabot ang bagyo, ginapaabot man ang tingog sang aton nagapamuno, kay sila abi ang makamando kung ang klase sa mga buluthuan ang suspindido. Humalin sang gabi tubtub sa kagahon, ginahulat ang mando sang alkalde naton. Kung bala ang klase pagasuspindiyon, bangod sang paglain sang panahon. Ginikanan kag estudyante na paslawan, kay suspensyon ang ila kagustuhan. Kaangay man sa mga syudad kag banwa nga iban, ginsuspender ang klase sa mga bulutuan. Wala sang deklarasyon ang alkalde, apang siya ang may panumdum parti diri. Mga katawan dapat mangin mabinantayon kag mahalungon, kay ang bagyo iyaman nga monitoron. Mahimo nga insakto ang alkalde siya nga desisyon. Kay bilog nga adlaw hindi naman gani nangin maulanon. Apang desisyon nga nangin unpopular sa katawhan, bangod patimaan nga mariak lang gali siya kun ara na sa bibi sang katalagman. Ang ini nga panguna-una kag pananawa nangin padala ni Renante Calvo sa barangay Mansilingan, Bacolod City. 6.5 million pesos cash siyahan total prizes ang ipamimigay nationwide ng Enhanced Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga Grand Draw winners. Ako si Ninita de los Reyes sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagdaog sa 20,000 nga grand prize sa Bombo Radio sa Ila Promo sa Enhanced Swerte sa palengke 2022. Grand Draw. Ang 20,000 pesos nga nadagaan ko, ginpangamuyo kung ginasamahan nga Diyos nga kabay pa ako ang magdaog. Kaya para sa mata ko, nakahakos ko kagi nasamahan nga berent sa ako na tubangan. Kaya ako gidagdaog gintuman niya gidang pangamuyo ko. Gani, kapasalamat gid ako sang dako sa Bombo Radio sa mga sponsor. Kapasalamat gid ako sang dako gid katama sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo number 1 Star FM. It's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako-dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 26 minutos na kaligad stak na ang alas 5 sa hapon. Welcome kayo ng pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition ng pang-Martes edition sa Platuntunan, petsa 27 sa bulan niya sang Setyembre. Maulola no na mabulubog na mabasa ang ato sa palibot sa sulod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Oriental siniyang kahaponanon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 89 días talaga ang nabilin antes makabot ang adlaw sang Pasko. Kamusta na ka mga busta ato mga sukay, kamusta ato mga tagpulamati ato sa mga kabombo sa kabusan nga sulad sa Bacolod, mga suki nato sa mga bano kasulad sa kabusan sa ato sininga probinsya. Mga nakatuktok na live sa ato sa FB ka YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di masabahan sa Pilipinas, di masabahan sa kalibutan, ilan na makita ng batay nato palagan sa ngapon sa Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Masako-sako na ito sinipalibot niya sa syudad sa Bacolod, buhi ina sa aton mga estudyante, inungpuli ina sa aton sininga mga trabante ba aton sininga mga merkado. Tagsa naman manugbakal sininga mga tiniyon na ingagaw pa ni iba no, alin sa trabaho hapit sa merkado, bakala para luton pa niya pununta sa ila siniya nga mga puluyan. Kamusta ang income, kamusta ang koleksyon sa aton sininga mga driver singa adlaw ya sa nga Martes, apis na dumululanong kita subong nga kahaponanon. Sa yapon mga driver to, banat buto siniya nga adlaw sang Martes. Kapo yung tagsandali kapon Bombo Dennis, Rubicano mga balita. Nga aton gabat ang balita ato ni Bolon sininga hapon ug palagad siya Platuntunan. Sa mga nagapanguna naton yung mga balita lokal kapin 68,000 pesos nga valorya sa Cebu. Ang nirecover sa kapulisan sa isa ka-suspect sa Dagbay Bus Operation sa may purok ng Barangay 3 sining syudad diya sa Bacolod. Samtang sa aton sa balita nasyonal, ginalantaw karon nga magsaka ako nagsaka ang presyo sa petrolyo sa world market sang masobra 1% sa piyak sang plano karon sa mga membros sa OPEC o oil producing countries nga buhinan ang gina-producer nila yang langis sa bugos nga kalibutan. Kag sa balita gikan sa lawas, linibo-libo ka mga hapon nagpatigayon sa pagprotesta angot sining paghatag sa nakupagpatigayon sa state funeral na sa kay anay Japanese Prime Minister Shinzo Abe siniyang adlaw. Sa unang mga balita nga ito na himayan balita nga ito nga pagtamod, balita nga ito talakayon sining hapong palagad siya Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Kanta man ni karong pagtamod mga kabanan, hining sa bahay niya sa Colirabla, mga kay Dodo muna sa mga nagakuha naman, katuluhaw nga magkaso doon nyo sa Iloilo. Nagtiklara sila sa outbreak kanya, bangod sa mataas ang kaso sa cholera na katulong kasi natin diri sa Silay na may isa na fatality sa bahay sinasambit siya nga balitiyan. Naon tanay, report ni Bombo Carla
may defensor sa patrol na ining drug bypass operation lang nga hapon. Of course, ining pagka-recover man karon sa mga ginaligar kinawatan nga mga item, mga ID, baka damo sa mga ID. So, narituhay nga mga ID. Basta biktima ka mo sa snatching, biktima ka mo sa pickpocketing sa downtown area or diri sa Bacolod, no? Managdala inyo sila nga mga importante nga mga IDs. Pwede ka mo to kapareser sa police station number 1 kahit doon nyo kapong o timiyara asing duha ka mga ginaligar, ginatudlo nga mga karnaper, motor napper, kag of course notorious nga mga snatcher kag pickpocketer sa Bacolod ginadakpan sa aton na police station number 1. So may mga na-recover to kada damo nga mga ID. Basta bala biktima ka mo sing sining krimen, pwede ka mo to kaperser ka base inyo to nga mga ID bla totoo, no? Pwede na makuha, no? Ma-claim dito sa aton siniya nga mga kapulisan, no? Kaysa mga nagliga ng mabinulan doon uso naman ang mga kaso sang pagpangawat, no? Pickpocket, snatching, adri sa may syudad ya sang Bacolod ka po sa may statement mo natin sining hepe sa police station number 1, no? Regarding sining pagkadakop sining duwa ka mga ginakabig notorious nga pickpocketer, kag snatcher, particularmente diya sa may downtown area. Kay Bolonta sa kay Bumukar lang ang sitwasyon, subong adlaw, subong oras, subong tiliyon ang sitwasyon sa aton sinay palibot ya sa syudad sa Bacolod sining maulano nato na nga kapunanon. So pekalinya, ari na mabalitang madol ni Bombo Carla, may defensor gikan sa patrol. Bombo Carla, mayong hapon na Kimin. Bombo Danis, live kita dari subong no as ariasan dalan lakson Bombo Danis si bag-o langgid naghulaw ang madamol nga ulan nga nagtupa kagaina sa sinilanggid nga hapon Bombo Danis, no. Makita gid naton ang dulom gid sang kalangitan na kagaina pero subong ti mamaanan pagkikita tod nga nagadamol nga mga clouds diri Bombo Danis, pero at least no nagbubo na gid ang pinakadamol gid sa ulan, no. So at least Bombo Danis sa aton sininga dalanon diri sa dalan Lacson ti medyo ano pa, no, hindi gid tanto gid ka traffic Bombo Danis. Kay may marag yun yung mga estudyante nga wala na lang gid nag-eskwela bangon man sa bagyong nga karding Bombo Danis. So amo ni subong hindi man gid mambay nga bumper to bumper ang trapiko ay ti ang flow bala madasig lang. So gaka ano lang gid Bombo Danis naka-delay lang gid bangod man sa mga stoplights, pero okay lang gid, no, at least nga ang flow bala madasig ang paghihok sa mga salakyan diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Danis. So Bombo Danis, kita sa duwa ka mga suspetsado nga sa duwa ka sa suspetsado sa pagpangawat o mga snatcher Bombo Danis. Ini sila ang nagkaladakpan kagabi sa may diri sa syudad sa Bacolod. Dadakpan ini sila sa Police Station 1 Bombo Danis kasi di na recoveran pa ini sila gani sang peke nga armas luthang kun mambala naton pellet gun nakuan man ini sila sang mga caliber 45 bala sang caliber 45 Bombo Danis kagati ari ini sila subong pasakaan na ini sila sang kaso Bombo Danis. Isuno kay Police Major Ramil Sarona may nakuha pagid ini sa arkilahan nila nga balay Bombo Danis. So nakuhaan ini sila sang mga IDs, may mga bags pagani Bombo Danis, makalabanan gid diri mga wallet gid, no, makita diri naton nga ang mga IDs ti mga importante mambal gid naton nga mga importante nga mga IDs ang mga na-recover sa mga suspetsado kon sa ila sini nga ginahambal nga hideout sa mga suspetsado Bombo Danis. Di ginapanawagan man ni Police Major Ramil Sarona nga kung sino ang gapanag-iya sini nga mga IDs magpadulong lang sa Police Station 1 Bombo Danis. Kag ginahibalo pa diri kung gini ka matuon nga na snatch ini sila sang bag nga mayara sang dako nga balor sang kwarta. No, amo pa ni subong ang gina-confirm sang
ginapa-confirm sa Police Station 1 kung pila gid bala ang balor sang kwarta nga nakuha sini sang mga satcher sa area sang downtown Bombodanis. So Bombodanis, pamatian naton ang pahayagi kan kay Police Major Ramil Sarona. Kali ato sila sa trami din subungan interest po sila duha. Okay. Kaya po may ato to na-recover sa ilabag kag ginpalo pag kagabi may na-recover man dito sa ilagin arkilahan na kwarto dito sa may barangay to. Amo to na-recover ang mga iban nga mga wallet, bag kag mga IDs dito na yung gintago. Dito gina sila ila daw hideout bala dito sila ga tiner kung may makuha sila, may mga biktima sila tapos ang mga gamit dito nila gintago o dito sila mismo ga palago. Amo pa nag-check naman kay may mga information kami nga may mga kwarta silang nakuha nga dako-dako. Yes, ang kung nabiktima sila sa pang snatch or ilabag na dula, angot lang sa police station 1 kay base ato to ang ilang mga IDs or kagamitan kay para ma-claim nila. Kung gusto sila magkapasakas ang nagkakaigo ng kaso, i-assess naman sila. Bumukad ko na mo ito sa mga ID, no? May mga SSS ID, may mga senior citizen ID, may mga card pa to sa sa Palawan, no? Ito nga may kadamo, may mga wallet pa, guro nga mga gamit o mga ID nga na may temporary plate number sa motorsiklo rin. Basta bumukad lang yung mga nasupport rin ni Blas, mga nagliligad, mga binulan nga mga biktima nila at ikasabagay tila ni Bumbo Carla nga Toyo ang kwarta man lang abi kung ano daw makuha nila kung nakakuha sa kwarta sa wallet bumula na ang mga wallet na ka-ID taguon na nila mo tapos kung may mga valuable sa pagbuko may mga lahas o cellphone ang mga importante sila ni makakwarta man nila Bumbo Carla no? Ang ilaging tuloy na punteriya is partagin kaya ang mga IDs ginapang support lang ni nila ti amo ni subong ang mga na-recover sa mga kapulisan. So amo ni ang mga IDs nga na-recover amo ini ila sini nga mga nabiktima Bombodanis sa gyapon madamo pagid ang nagapadulong sa Police Station 1 para mag-complain sini sa duwa nga mga snatcher Bombodanis madamo gid sang ila sini nga na biktima Bombodanis no kay ti kagapon pa lang ako na wala pa ini sila yan nadakpan madamo nagigya sang complaints nga nabaton ang Police Station 1 ang iban diri miyara man nga ako nagpa-record ini sila ya sa iban nga estasyon diri sa syudad sa Bacolod mga police stations diri sa syudad sa Bacolod Bombodanis di ba Bias Bombodanis may passport pa gani amo gani may passport pa Tini ba madalis nakita dira naton do taga Tanay Rizal pa na gani ang panag-iya sa mga pangayaw? Oo, pangayaw pa. Bombodanis ti amo ning budlay kay passport pa gid ya. Di okay lang sa iban nga mga ID si dasig lang iniya masolusyonan no yung passport do ka budlay niya Bombodanis no kay madamo kapag gid sa requirements nga iga-comply para makakuha liwat sa passport. So kung sino na Pagay mga kasdi ko sa tag 1,000, 2,000, masilin naman tiya, hindi na ang kaso, hindi na mabalik na, importante lang ID, kay kabudlay na sa Bombo Carla mag-process kaliwat, magkuha ka sa yung ID mo, like sa national ID tablat, ito ay mag-subong pag-issue, may mga issue, may mga ID ka sa iban pa, damo pa na yung kubitos, dokumento, kuhaan mo, ipur ka man nga makapa-ID naman liwato, muning ka, kuhaan ka, hassle bala, nga tanan mo, abing ID, madalada sa ining pagpangawat sa ining mga kuwatan, ay, daw po sa nagsulit kaya sa puno mo, Bombo Carla? Sakto geda Bombodanis no kabudlay nga daan magkuha gito sa ID so amo ning kalabanan nga ang iba nagaayo na lang gid nga bisan wala na ang kwarta basta ara lang gid ang mga IDs kay ti hassle no kapin pa kung na timingan gid nga nagapang-apply ka sang ubra ini naka-importante gid ini sa tanan ang mga IDs kung nagapang-apply ikaw sa ubra
bombo dani. So amo ni ara nang inyo sini nga mga IDs no, ara na mga ID sa police station ako kung sino dira ang nadulaan kag importante gid nga ID ara lang sa area sa nga police station 1 na bombo dani. Hindi lang guro ang nabiktima sa snatching kag pickpocketing sa downtown area, kundi diri sa sulod di Bacolod kay sa iban nga area naton na Bombo Carla damo sa mga naga-report nga mga biktima sa pickpocket, biktima sa snatching, no? Tingko ti base sila bali pag-igo kag ila mga ID ari din, no? So, pwede lang sila anytime, pwede sila kadto sa station 1. Yes, sa Bombo Danis, no, pwede lang ini sila padulong sa area sa Police Station 1 Bombo Danis. May posibilidad nga sila gini ang mga biktima diri sa may downtown Bombo Danis. Imagine no, gid ini sila nagapanghalit no. Ang iban diri malagaw lang man kutan iti pauli ini sila kulang ng ila sini nga mga ginabitbit o kun na wala na ini sila sang wallet nga ginabitbit Bombo Danis. So okay, so ari kita diri sa may area sa nga downtown Bombo Danis, subong diri alibot ang kapulisan at the same time upod man ang mga bitaw Bombo Danis nagapang ticket ini sila no sa mga nagabayular diri sa may area sa nga downtown Bombo Danis. Yes, Bombo Danis, ipod na lang ni naton isa ka lalaki dakop sa yung patigayan nga bypass operation sa nga Police Station 2 sa Purok Philip 2, Barangay 6, Ciudad Sang Bacolod. Ini siya ginakilala kay Patrick Salazar, alias ako na Patrick Salazar, isa ka high-value individual, 24 anyos, kag residente sa Purok Nangka, Barangay 3, Ciudad Sang Bacolod, Bombo Danis. Nakuhaan ini siya sa isa ka medium heat seal transparent plastic sachet ng suspected shabu, amo ini ang buy-bust item. Pag nakuha siya mismo sa iya sininga posisyon, 21 ka medium plastic sachet ng suspected shabu, isa ka sling bag, isa ka digital weighing scale, isa ka pouch, isa ka lighter, isa ka gunting, isa ka scooper nga made sa straw, isa ka bundle sa transparent plastic sachet. Kaga nakuha man ini siya sa ako na may aras ng 500 peso bill, amo ini ang buy-bust money. Ang kabugaton nga nakuha sa iya, nagabugat 10 grams kag nagabalor 68,000 pesos sa Bombo Danis. So ini siya sa kustudiya sa Police Station 2 for proper disposition na Bombo Danis. Yes, sa Bombo Danis, sa may nag-report ikan sa patrol, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Damo salamat, Bombo Carla May Defensor, mga balita tipon ni Bombo Carla sa hapon, pagpalagay sa patutunan Bombo report sa afternoon edition. Sa mga biktima sa snatching, biktima sa pickpocket, diri sa sulod sa Bacolod, kung hindi ka mo ito kaparesya sa police station number 1, base isa to sa mga ID, or base ibantong mga ID, nyo itong panagyahan, ang na-recover sa aton kapulisan sining duwa side out sining duwa iya ka mga notorious nga mga basi hold upper pag giniguro snatcher pickpocketer diri sa may syudad sa Bacolod na kubudlay na sa mga reprocess ka sang pagkuha dawat sang ID mo damo pa dokumento requisitos antes ka may suwa naman sang panibag-o yang mga ID mo, so pwede ka mo to kapareserwa na kay basi maklaim nyo to na pamukha nyo sa mga ID nga na-recover kung damo to may passport no daw tanan to sa isang ID at to na-recover sa hideout no sining duwa iya patian notorious nga mga snatcher kag pickpocketer hold upper man diri iya sa may syudad sa Bacolod. 44 minutos nakaligad sa takna nga alas 5 sa hapon. Pagbalik siya para tunong dugangan ta panagaan tayo pagtamo dahil nilang sabahin sa mga preventive measures no nga makalikaw kita sining balatian niya kolera no kay balong kolera ni kundo magdala ang resulta sa laos mapatay ka man nimo Kaya sining tabo sa isa ka 88 anyos nga babae ada iya sa may barangay Ginlaran Ciudad Silay ang nagtaliwan matapos nga nag-super no sa balatian nga kolera. Na aton pa nabalikan makaligad lamang pila ka may importante nga mga pahanumdom.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ug pagpagutom. Ini Balik na pagpalagad sa Platnutunan Bombo Report sa afternoon edition. 51 minutos na kaligad start na alas 5 sa hapon. Ang niblang nga balatian nga kuliran daw mo na makurang ginabantayan. Magkabila no, kay siningad daw as confirmed kay nasa aton report na sa aton ako ang confirmation si kay Mayor Judith Gallego sa sunod sa sila nga may isa nagka fatality no, sa kaso iya sa kolera. Dito iya sa may syudad sang sila pratikamente ining 88 anyos nga babaye nga taga barangay Ginlaran actually ginpedalo mag-isatawag cholera outbreak no ang nasambit nga barangay. Dala niya ang outbreak sa barangay gindeklar no, hindi iya sa bilog nga city after sining unang kaso no, nga na-confirm nga kaso diri sa may syudad sila of course unang kaso sa cholera diri sa may probinsya sa Negros Occidental. Okay, senator ining cholera, isa ka ginatawag nga acute diarrheal illness no, nga tuga sang infection sa ato sining intestine sa ginatawag nga Vibrio-Concholera bacteria. Kung matapikan ka sini, mabalatian ka, kung makatulon ka bala sa mga pagkaon or tubig nga contaminated sa cholera bacteria. So mga ganing nga mga kung may mga ambot na eksubong ulan-ulan, dapat mangin safe kita sa aton pagkaon, especially sa aton nga mga ginainom nga tubig. Kung daw batag ta dito safe as tubig ta inom, pabukalan ta gina, especially subong sa mga kabataan naton kadto sa eskwelahan. Bao datong gipabalunan sig tubig importante gina ang matinlo nga tubig no, nga imnon sa aton sini nga mga kabataan kay kasa ganing mga ginabaligya da nga mga tubig way labot abi ning mga bottled water kati mas daw safe giman na siya ug isa lang may magabaligya mga ice water kun ano dato ito kabalo kundi nahalin nga mga tubig nga ginakuha nila or base sa pag-process na ba contaminate bala sa cholera bacteria kabudlay no kay silita ti diarrhea ni pro kon maglala ni sa lawas mo pwede ini nga mangin tunaan sa imo sini nga kamatayon like natabo sa sining 88 anyos nga babaye da iya sa may syudad sa Silay. So pila ka mang ginahalinan sa cholera bacteria amo ni ang posible na contaminar na or contaminated nga water supply
no? Sa like sa bubon, no? Basta may harap pa sa aton dahil nagakuha sa ila tubig ng ilimnan sa bubon, baka delikado sa bubon, pero kung nagkaagi baha, ba, hindi na mag-inom sa tubig ikan sa bubon, no? Kung mag-safe gaman dati, pila na kadlaw magtinaw natin, pamuka lang yun, at is imnon, ha? Of course, masin ko, posible contaminate ng water supply, pagkaon kag limnon, nga ginabaligya lang sa aton hilit-hilit bla, sa aton nga higad sandalan or mga pagkaon ginabaligya sa mga street vendors. So, gusto na mawalaan mo ang pagpreparar bla, o samtang yung display pagkaon dira, makontaminar sa nga bakterya. Subong man sa mga ini mga ulutanon nga ginapatubo o nagatubo, malapit abi sa lugar nga natin na contaminate sa human waste tigko natong bla, isa man na ang ginahalinan nga mahalin din ang bakterya sa cholera, ang pagkaon sa mga raw, hilaw or undercooked nga isda, kag seafoods, especially halin sa mga polluted lang nga mga sewage, like si mga kanal, kita-kita may arakta nga may mga esansya kasi ginabaligya ang mga isda, ginapandakop lang na sa mga kanal or din ang area nga sinitang tubig da contaminated or polluted. Ito balo ko nga mga pollution dira sa tubig nga posible makatuga siling mga bakterya nga mangitunaan sang nasambit yang nga balatian. So muna subong nga malay pa kayo ginagawa ulan magkwanita maghalong kita sa pagkaon nga aton gina-intake sa tubig nga aton ginainom, no? Kasi ito ito balod da masugod ang kontaminasyon sa bakterya nga tunaan sang balatian di lamang kolera sa iban pa nga sa iya sang pamanatian. Okay ka budlay na magbalatian ka, magasto na huol sa timpo ka ko siyempre hindi man nami nga kuan kay senator may ara ka sang balatian niya sa imo sining lawas. So magini basta may ulan-ulan halong gid kada mo sing balatian nga matuga halin niya sa tubig, kung ulan-ulan danaw ti ara madangir tawag nga leptospirosis, kontaminasyon sa atong pagkaon kag iban pa nga mga sahay sang pamanatian. So muna advice sa aton nga mga health expert, tinuon ta na itong gawi sa aton nga pagprepare sa pagkaon, o kung hindi kita kampante sa ginabakal naton nga pagkaon sa gwa, gusto iba naton nga makaturan ti padali naman ko chimpo sa mabakal mga pagkaon na sa mga karinderya sa gwa-gwa sa doon di kabla sila nga safe pa, hindi mo walaan kung do ano katinlo ang pagprepara sa pagkaon, no, kadelikado, no? Mas mayo pa kung may chimpuhan na gilang kita na lang luto sa ato sila nga pagkaon para natin mabalaan ta nga matinlo kag safe, no? Aton nga mapagkaon nga ginaprepara sa aton tagsa ka membro iya sa nga pamilya, of course sa mga bulutangan na tubig, kung gabi balaba dito gid pag kuana himuson o takloban ta, no? Kay base ma-kontaminar sa mga bakterya. Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time 58 minutos na nakaligad sa takna nga las 5 sa hapon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Siling nato 98 diyas na lang nabilin antes magabot ang adlaw sang Pasko. Wala ta parang dili pagpalagay si platutunan na Bombo Reports After Edition. Standby na kamo sa News Center sa aton nga Bombo Network News. Inyo lagad Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo!
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Ang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayon ay araw ng Martes, Setyembre 27, taong 2022 at sa ating Christmas countdown, 89 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating business news, halaga ng piso muli na namang sumadsad sa record low laban pa rin sa dolyar. Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council may paglilinaw, kumpirmadong nasawi sa Bagyong Karding, nasa 8 katao lamang. Sa iba pang mga balita, ang Malacanang nanindigang lumalakas ang ekonomiya ng bansa taliwas sa forecast ng ilang international observers. Ang Palasyo Dumepensa naman sa pag-certify sa national budget bilang priority bill. Ang unang batch naman ng nasa 2,000 hanggang 3,000 na mga Chinese nationals na iligal na nagtratrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO planong ipa-deport sa ikalawang linggo ng Oktubre. Ang Kamara naman tatapusin na bukas ang budget debate para sa 2023 General Appropriations Bill. 61 agencies aprobado na ang pondo. Ito namang pagsertipika na urgent ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa national budget. Malaking bagay daw sa mga mambabatas. Ang Supreme Court naman nagbabalang ipapakontempt ang mga nagbabanta sa mga West ng bansa gamit ang social media. Sa ating pong sports balita, dating MVP candidate na si Joel Embiid at James Harden ipinagbalaki na babawi sa papasok na bagong season ng NBA. At sa international news naman, mahigit 4,000 attendees nagtipon-tipon sa Tokyo, Japan para sa state funeral nitong araw ng tinaguriang longest-serving Prime Minister Shinzo Abe. Sa entertainment news naman, ang veteran Hollywood actor Alec Baldwin posibleng sampahan na ng mabigat na kaso sa aksidenteng pagkapatay sa producer. Samantala, si Lea Salonga naman tatanggap ng Time 100 Impact Award sa Singapore. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Business News. Muli na naman pong naitala itong record-breaking na paghina ng Philippine Peso laban pa rin sa United States dollar matapos magsara ngayong araw sa 58 pesos at 99 centavos. Batay sa record ng Bankers Association of the Philippines o BAPA, ito ang ikalimang sunod-sunod na trading day na sumadsad ng husto itong halaga ng piso. Noong huling trading noong nakalipas na Biyernes, ang isang dolyar ay katumbas ng 58 pesos at 50 centavos. Itong nakalipas sa kasina araw ng Lunes ay walang trading bunsod na kanselado ang mga tanggapan ng opisina dala pa rin ng pananalasa ng Super Typhoon Karding. Ilang mga analist ang nakapanayam na rin ng Bombo Radio at nagsabing hindi pa sila nasosorpresa o masosorpresa kung bubulusok pa ang halaga ng piso ng hanggang 60 pesos katumbas ng isang dolyar. Sa kabila nito, yapa naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang publiko na walang dapat ipangamba dahil nakaantabay naman sila upang maprotektahan ang piso at itong inflation rate dito sa Pilipinas. Inaasahan din namang makakabawi umano ang piso bago magtapos ang taon dahil inaasahang bubuhos pa ang mga US dollars na remittances mula sa mga overseas Filipino workers.
Una nang inamin po ng Bangko Sentral ng Pilipinas na hindi malayong magtaas na naman itong interest rates kung patuloy na lalakas pa ang dolyar at makikialam pa ang Federal Reserve ng Amerika. Samantala naman may paglilinaw ngayon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC matapos ngang lumabas sa mga ulat na 9 na ang namatay dahil sa bagyong Karding. Ayon sa NDRRMC, sa kanilang latest data ay 8 pa lamang ang mga fatalities kabilang na ang 5 rescuers na nalunod sa may San Miguel, Bulacan. Ang 2 namatay naman ay mula yan sa Zambales at isa sa Quezon. Pero ang lahat daw ng mga namatay ay patuloy pa ring biniberipika ng ahensya. Samantala, 3 naman ang naitalang nawawala doon sa Mercedes, Camarines Norte. Sa ngayon, nasa 49,772 katao o 13,129 families ang inilikas na dahil sa bagyo. Samantala, nasa 3 milyon naman itong halaga ng damage sa infrastruktura itong naitala sa Mimaropa dahil pa rin sa bagyong Karding. Sinabi rin ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na nasa 74 na lugar ang binaha sa Central Luzon, Calabarzon at Bicol Region. Nag-subside naman itong baha sa 2 lugar. Nasa kabuang 16 na tulay at 13 kalsada naman ang hindi pa rin passable sa Cagayan, maging sa Central Luzon, Calabarzon, Bicol at Cordillera dahil pa rin sa epekto ng naturang bagyo. Ang 8 namang kalsada sa naturang mga lugar ay na naisara ay nadadaan na sa ngayon. Naranasan din itong power outages sa 79 na cities at municipalities. Pero naibalik na ang power supply sa 28 na lugar. Ayon naman kay National Grid Corporation of the Philippines o NGCP spokesperson Cynthia Perez Alabanza, 3 towers na nagsusupply sa Nueva Ecija at Aurora ang down pa rin dahil naman sa bagyong Karding. Anya ang bypass lines ay ginawa ng NGCP para mas mabilis na restoration ng power supply dahil aabutin daw ng buwan bago makumpuni ang mga towers. Apektado rin ng bagyo ang mga towers sa Pangasinan, Tarlac, sa Pampanga at Quezon. Kaugnay pa rin ng naturang bagyo pagdating naman sa communication issues. Naranasan pa rin ang problema sa komunikasyon doon naman sa 6 na lugar sa Ilocos at Calabarzon. Samantala pa, umabot na sa 160.1 million pesos ang pinsala at nawala sa sektor ng agrikultura dahil yan sa bagyong Karding. Base sa latest na available data mula sa Department of Agriculture, saklaw sa apektado ang nasa 16,659 hektarya ng agricultural areas mula sa Cordillera Administrative Region o CAR, Ilocos Region, Central Luzon, Calabarzon at sa Bicol Region. Ito ay katumbas naman ng volume ng production loss na 7,457 metric tons na mga commodities kagaya na lamang ng palay, mais, high-value crops at fisheries kung saan apektado naman dito ang nasa mahigit 3,000 magsasaka at mangingisda. Subalit ayon sa Department of Agriculture, ang naturang pinsala ay subject pa rin sa validation at inaasang madaragdagan pang pinsala sa agrikultura sa mga lugar na dinaanan ng bagyo. Sa kabila naman ito ay may nakahanda ng assistance ang ahensya para sa mga apektadong magsasaka at mangingisda, gaya na lamang ng mga sako ng rice seeds, sako ng corn seeds at assorted vegetable seeds. Mayroon ding drugs and biologics para sa mga livestock at poultry at fingerlings at assistance mula yan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Tinap na din ng ahensya ang Survival and Recovery Program ng Agricultural Credit Policy Council at 500 million pesos na halaga ng Quick Response Fund para naman yan sa rehabilitation sa mga apektadong lugar. Samantala sa iba pang mga balita, tiniyak ng Department of Social Welfare and Development na tuloy-tuloy ang kanilang pamamahagi po ng tulong sa mga lugar na tinamaan ng bagyong Karding. Una rito sinabi ni DSWD spokesperson Romel Lopez sa ngayon ay nasa 2 million pesos na ang halaga ng mga tulong na kanilang ipinaabot sa mga lugar na labis na naapektuhan ng bagyong Karding. Ayon po kay Lopez, nasa 1.7 million pesos sa naturang halaga ay mula mismo sa DSWD habang ang 876,000 ay mula naman sa local government units at kanilang mga partners. Sinabi ni Lopez na mayroong 1.1 billion pesos na pondong
itinabi ng DSWD para sa kanilang disaster response at manggagaling din dito yung ibibigay na tulong para sa mga lugar na apektado pa rin ng bagyong Karding. Anya ang relief at assistance effort ay nakafocus dito sa Ilocos Region, Cagayan Valley o sa Region 2, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, itong National Capital Region at Cordillera Administrative Region o CAR. Nasa 249,000 family food packs naman ang available para sa naturang mga lugar. Sa mga residenteng nasira po itong mga bahay, makakatanggap daw ng 5,000 hanggang 10,000 pesos cash assistance. Sa ilalim po yan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation. Ito yung programa rin po ng DSWD. Base sa report mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, 2 kabahayan daw ang totally at 1 ang totally damaged sa Ilocos at sa Cordillera. Sa ngayon, apektado pa rin ang 60,817 persons o 16,476 families itong apektado ng bagyong Karding. Ayon sa NDRRMC, ang naturang halaga o itong naturang individual ay mula sa 948 barangays sa Ilocos Region, Cagayan, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol at Cordillera Administrative Region. Kung maalalang bagyong Karding ay naglandfall noong linggo sa Bordeos, Quezon bilang super typhoon. Ang ikalawang landfall naman ay tumama sa Aurora bilang isa na lamang na typhoon. Samantala naman, nananawagan na ng tulong ang mga mangingisda na matinding naapektuhan sa pananalasa ng nagdaang bagyong Karding. Umapilang tagapagsalita ng Pambansang Lakas ng Kilusang Mamalakaya o Pamalakaya na si Ronel Arambolo sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR para i-assess ang pinsalang iniwan ng bagyo lalo na sa mga coastal communities at agad na magpaabot ng posibleng tulong para sa mga magsasaka at mga pamilya sa coastal area. Partikular na nga dito yung mga lugar sa Laguna de Bay at Manila Bay. Base nga sa initial impact assessment, sinabi ng grupo na ang mga maliliit na mangingisda sa Laguna de Bay at Manila Bay ay hindi makakapalaot para makapanghuli ng isda simula pa noong nakalipas na linggo dahil nga sa masamang lagay ng panahon at malakas na alon. Muli ding umapila ang grupo para sa 15,000 pesos na production subsidy liban pa sa calamity at emergency funds para sa agriculture at fishing sector at binigyang diin din ng mga ito ang kanilang higit na kailangan para makarecover mula sa nawala nilang kita. Samantalang Office of the Ombudsman at Commission on Audit, iniharap po yung kanilang 2023 proposed national budget at itong si Senate Majority Leader Joel Villanueva iginit na mapondohan itong mga flood control projects sa Bulacan matapos nga itong bahang dulot ng bagyong Karding sa naturang lalawigan. At ma-report si Bombo Raymond Tirasa. Isinala ngayon sa pagdinig ng Senate Committee on Finance ang proposed 2023 budget ng Office of the Ombudsman at ng Commission on Audit. Mismong si Ombudsman Samuel Martires ang humarap sa komite para idepensa ang kanilang budget. Ang 2023 budget ng Office of the Ombudsman ay nasa 4.781 billion pesos batay sa inaprubahan ng Department of Budget and Management alinsunod sa saligang batas at sa Republic Act 6770 na may kinalaman sa fiscal autonomy. Sa turang pagdinig, inamin naman ni Ombudsman Martires na hindi sila maaring magmalinis dahil sila mismo ay lumalaban sa korupsyon sa loob ng kanilang tanggapan. Sadyang mahirap daw mahuli ang mga tiwali sa loob ng Office of the Ombudsman dahil mautak at maparaan para hindi mabisto. Hindi namin pwedeng sabihin na yung ahensya ng gobyerno ay korap dahil kami mismo may problema sa korupsyon. May mga empleyado rin po kaming korap. Ang problema lang po ay hindi namin sila mahanapan ng konkretong ebidensya. Ginawa ko na lahat ang paraan pero napakagagaling, hindi ho gumagamit ng cellphone, hindi ho gumagamit lang landline. Nakikipagkita sa mga restaurant, sa isang Chinese restaurant na si Katalong Edsa. Hindi naman ho namin matap yung usapan dahil ayaw kaming payagan ng chief ng security.
Marami ho. I mean, that's why I'm saying kahit 100 bilyon ang ibigay ninyo sa amin, hindi ho namin kakayanin na labanan ang korupsyon. Sufficient ho. The programs that were undertaken right now, the budget is sufficient. There is just one program which the Ombudsman has forgotten for the past 30 years or more, and that is to address the causes of inefficiency and red tape. Samantala, hinikayat naman ni Commission on Audit Commissioner Roland Cafe Pondoca sa kanyang budget presentation na ibalika ang tinapiyas na personnel services and maintenance and other operating expenses na budget ng COA. Nasa 14.536 billion pesos ang hinihiling na budget ng COA, pero 13.813 billion pesos lamang ang inaprobahan ng Department of Budget and Management sa ilalim ng National Expenditure Program. Sa ibang dako ng mga balita, kaugnay naman sa panalasa ng Bagyong Carding, binigyan diin ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na dapat mapunduhan na ang flood control projects sa Central Luzon, lalo na sa lalawigan ng Bulacan. Panahon na daw ito dahil halos taon-taon ay binabaha ang kanilang lalawigan, kagaya na lamang ng nangyari sa panalasa ng Bagyong Carding dahil sila ay catch basin ng tubig baha sa rehiyon. Sa plenary session ng Senado ngayong hapon, kinilala at binigyang pugay ng mga senador ang 5 bayaning rescuers na nasawi habang ginagawa ang rescue mission sa kasagsagan ng paghagupit ng bagyo sa San Miguel, Bulacan. The programs that will be pushing for the flood control program na DPWH, yung pong iba't ibang mga ahensya ng ating pamahalaan. For example, the DENR, alam natin how important now itong ating bundok Sierra Madre sa atin, di ba? Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Diyan pala, Bombo Raymond, sa Senado ay pinagtibay na or pubasa na dito sa ikatlong pagbasa itong postponement ng barangay at sangguniang kabataan elections sa boto yan na 17-2. Yan po ay base na rin dito nga sa Senate Bill number 1306. Ito po yung hiling or ito po yung bill na layong ipagpaliban itong SK at barangay election ngayong Disyembre 5. Samantala po, inumpisahan na ng Department of Public Works and Highways ang paglilinis ng mga kalsada sa Luzon na hindi pa rin madaanan sa pananalasa po ng Bagyong Carding. Mula sa 9 na national roads sa Luzon, na sa 6 na kalsada na ang bahagyang binuksan sa publiko, na nanatili namang sarado ang Quezon Road. Sa Cordillera Administrative Region, ang Junction Aba Nagtipunan Nueva Vizcaya Road via Dupax sa Nueva Vizcaya at sa Diteki River Detour Road sa may Nueva Ecija Aurora Road sa Aurora Province. Sa Region 2 naman, ang ibang national roads at mga tulay ay nadadaanan na at bukas na sa publiko. Maliban na lamang po dito sa La Conwapa Detour sa may Junction Abag Nagtipunan Nueva Vizcaya Road via Dupax po yan dahil pa rin sa mataas na water elevation. Samantala, binuksan na rin para sa lahat ng uri ng sasakyan ang San Pedro Overflow Bridge sa may NRJ Villasur San Pedro Cabuaana sa Ismael si Mungal Road sa Madela sa Quirino. Bagyaring binuksan ang mga kalsada sa Junction Abag Nagtipunan Nueva Vizcaya Road sa San Pugo Nagtipunan Quirino. Sa bahagi naman ng Manila North Road sa Sitio Banqueros sa Pagudpud sa Ilocos Norte, tanging ang mga light vehicles lamang po itong pinapayagang dumaan sa naturang lugar. Nakaantabay naman itong Department of Public Works and Highways sa Region 1, itong Norte 1st District Engineering Office sa mga lugar kung saan posibleng makapagtala ng landslides yung pagguho ng lupa. Inaabisuhan naman ng DPWH ang mga biyahero na limitahan ang pagdaan sa 3 kalsada dahil sa submerged portion ng kalsada, kabilang dito ang Apalit Macabebe Masantol Road,
sa Kalasada, Bayo, Santa Rita, Macabebe sa Pampanga, ang Olongapo Bugalyon Road sa Cabanag, Sambales or Cabanang, Sambales at Rizal, itong Fami Quezon or Fami Quezon Road sa Boundary Road doon po sa Laguna. Samantala sa iba pang mga balita, halos nagbalik operasyon na ang lahat ng mga pantalan matapos ang pananalasa ng bagyong Karding sa Luzon, ayon yan sa Philippine Coast Guard o PCG. Una rito, daan-daang mga pasahero nga ang na-stranded sa mga pantalan sa Southern Luzon at maging sa Bicol Region nang manalasang bagyo nitong weekend dahilan sa kanselasyon ng ilang biyahe sa karagatan. Ayon kay PCG spokesperson Commodore Armand Balilo, nagbalik na sa normal ang operasyon, kabilang dyan yung pantalan sa Bicol, Southern Tagalog, sa Pampanga, Mindoro at Metro Manila, maliban na lamang sa bayan ng Matnog doon sa Sorsogon na may bahagyang nakapila pa rin na mga ilang pasahero sa pantalan. Subalit ayon sa opisyal, patuloy ang kanilang ginagawang monitoring sa mga pantalan at naglatag na rin sila ng mga probisyon para sa mga stranded pa na mga pasahero. Sa kabutihang palad naman, walang napaulat na aksidente o nawawalang mangingisda. Sumampa naman sa 1.4 million pesos ang pinsalas sa mga paninim na palay po yan sa Zambales dahil dito sa panalasa ng Super Typhoon Karding. Ayon po sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO, saklaw lamang sa initial damage assessment na ito yung rice plants mula sa 4 na bayan ng Zambales. Kasama dito itong Cabangan, itong capital town ng Iba at sa Santa Cruz. Ayon po sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa mahigit 30 farm animals naman itong nalunod sa baha na nanalasa po nung nanalasa itong nanalasa yung bagyo sa low-lying communities sa naturang probinsya. Samantala, itong Malacanang nanindigang lumalakas itong ekonomiya ng bansa at taliwas po yan sa forecast ng ilang international observers at ang Palasyo dumipensa po dito sa pag-certify sa national budget bilang priority bill. At ma-report si Bombo Dennis Hamito. Pangunahing concern ng Palasyo Malacanang na maiwasan ang reenacted budget lalo't bumabangon tayo sa isang malaking problema dulot pa rin ng COVID-19 pandemic. Itong naging paliwanag kanina ng Palasyo Malacanang kasunod ng pag-certify ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa 5.628 trillion pesos budget para sa susunod na taon bilang urgent measure. Ayon kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles sa pagtatanong ng Bombo Radio, mahalagang madaliin at tiyakin ang pagpasa ng kaukulang pondo para maisakatuparan ng mga programa ng pamahalaan. Pero una nang sinabi ng liderato ng Senado na kahit wala naman talagang urgent certification, ang Palasyo Malacanang ay tiyak na kanilang ipapasa ito sa lalong madaling panahon dahil mahalaga para sa lahat ang pambansang pondo. At sa ngayon ay wala pang naitatakdang araw para sa Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC para naman pag-usapan ang iba pang panukalang batas na nais maisakatuparan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa lalong madaling panahon. Sa kanyang nakaraang State of the Nation address ay naglatag ng ilang mga panukala ang Pangulo na nais niyang mangyari sa loob ng kanyang administrasyon. Samantala, kinontra naman ng Malacanang ang negative forecast ng ilang international observer sa economic growth ng Pilipinas sa mga susunod na buwan. Giit ng Malacanang, iba ang nakikita ng economic managers at mas naniniwala sila sa mga lokal na eksperto na tumitingin at nakakaramdam mismo ng sitwasyon dito sa ating bansa. Narito si Secretary Trixie Cruz Angeles at ang pagtatanong ng Bombo Radio. We will have to see about that. The forecast, our economic managers forecast a higher growth. So they are in a much better position to make that determination in that forecast. Our fundamentals are strong. The economy is in a good resurgence and we are experiencing a good rate of growth right now. So we will have to see in the end whether that forecast is going to be more accurate than the local forecasts. Wala pa pong ipinahahayag na schedule sa ngayon. Ano pong nagbunsod bakit isinertify as urgent yung national budget ng 2023 dahil priority naman talaga ng both houses of Congress yung budget taon-taon, ma'am?
It's really just to underscore the need to pass the budget para hindi magkaroon ng reenacted budget. It's the same reason. Bahagya ng paliwanag ng Palasyo Malacanang, kasunod pa rin ng pag-certify as urgent ng panukalang pambansang pondo. Ito na ang pinakamalaking budget na inilaan ng gobyerno para sa isang buong taon. Yan ay kung titingnan ang buong kasaysayan sapagkat sa nakalipas na Duterte administration ay mas mababa ng nasa 0.49% kung ikukumpara sa kasalukuyang pondo yung naitala nung nakalipas na liderato na pinakamalaki na pondong hiniling nila para mailaan para sa isang buong taon. Bombo Gerald? Itong issue pa rin na Bombo Dennis dito nga sa ekonomiya ng bansa at kanina lamang Bombo Dennis ay sumadsad ng todo-todo. Ito na yung pinakamababa. May reaksyon na dito yung Malacanang Bombo Dennis o wala pa Bombo Dennis? Well, ang Palasyo Malacanang ay nagbibigay ng reaksyon dun sa antas ng ekonomiya, yung kumbaga yung internal matters. Pero ito kasi daw palitan ng piso kontra sa dolyar, although ito'y malaki ang epekto sa atin, Bombo Gerald. Dahil syempre, kung ikaw ay bibili ng foreign goods, medyo malaki yung gugugulin mo para mabili mo ang isang dati na bibili mo lamang sa maliit na halaga. Dahil nga mataas na yung presyo ng dolyar o yung katumbas ng dolyar, medyo malaki ang ipon na kakailanganin mo para mabili yun. Yun nga lang, ito ay external factors, paliwanag ng Malacanang, at hindi ito sole responsibility lamang ng ating bansa, kundi marami kasing mga factors ang nakikitang rason kung bakit lumalakas yung dolyar, humihina yung ibang currency, at hindi lang naman dito sa Pilipinas nangyayari yan. Nagkataon na tayo ay madalas nag-aangkat, so talagang tatamaan at mararamdaman natin yung epekto nito, Bombo Gerald. Pero sabi ng kalihim na si Secretary Trixie Cruz Angeles, ay ginagawa naman ng economic managers yung pag-aaral kung anong mga hakbang ang maaaring gawin dito pa rin sa kalagayan ng ating halaga, yung local currency natin kontra lalo na dito sa US dollar. Bobo, dahil sa ibang balita naman, dahil ito yung talagang bagyo na nanalasa, malaking epekto dito, may mga aktibidad ba ang Pangulong Marcos para puntahan yung ilang lugar na sinalantrang bagyo, or itong kanyang mga cabinet members na lang yung pupunta, yung mga concerned agencies na sila yung umaalalay dito sa mga inaapektuhan, labis na apektuhan ng bagyong Karding, Bombo Dennis? Yes, nakausap natin yung iba pang mga opisyal, mga undersecretaries na kasama dun sa mismong biyahe ng Pangulo patungo dun sa iba't ibang lugar. Pero kung mapapansin, hindi bumaba ang Pangulo dun sa mga tinaguriang ground zero nitong pananalasa ng Super Typhoon Karding. Sabi niya, baka makaabala pa kung personal siyang tutungo at bababa doon sa mga lugar na nasalanta dahil kakailanganin na i-secure, syempre. At yung mga tao, sa halip na tumutok doon sa pagtanggap ng relief goods o kaya naman yung distribusyon na ginagawa ng mga local officials, syempre, kinakailangan kahit papano ay makipagkita o makipag-usap sa kanya ng direkta. Well, trabaho naman talaga ng mga opisyal ang kahalintulad na gawain. Pero kaya naman daw gawin ng mga kalihim, lalo na ng DSWD, DILG, at syempre yung sa rescue mission ay syempre nandyan yung Department of National Defense at yung mga attached agencies na nakapaloob dito sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. So todo kayod naman sila, Bombo Gerald, at sabi ng Pangulo, kontento naman siya sa ginagampanan ng kanyang mga tauhan o yung mga miyembro ng kanyang gabinete. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, itong unang batch ng nasa 2,000 hanggang 3,000 Chinese nationals na iligal na nagtatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operators, so yung tinatawag na POGO. Plano po yung ipa-deport sa ikalawang linggo ng buwan ng Oktubre. At ang Kamara daw tatapusin na bukas itong budget debate para sa 2023 General Appropriations Bill, at 61 agencies yung aprobado ng pondo at pagsertipika ng Pangulong Marcos sa national budget. Malaking bagay daw sa mga mambabatas.
Samantala sa iba pang mga balita, itong Supreme Court po nagbabalang ipapakontempt itong mga nagbabanta sa mga huwes ng bansa gamit po ang social media. At sa ating sports balita, ang dating MVP candidate na si Joel Embiid at James Harden ipinagbalaki na babawi raw sila sa papasok na bagong NBA season. At sa ating international news, mahigit 40 attendees nagtipon-tipon sa Tokyo, Japan para sa state funeral itong araw ng tinaguriang longest-serving Prime Minister na si Shinzo Abe. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or rice? Oh my. Large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' yan, hot or rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Bahagyang napinsala po ang nasa 21 health facilities matapos ang pananalasa po ng nagdaang bagyong Karding ayon sa Department of Health o DOH. Iniulat po ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na ilan sa mga pasilidad ay natanggalan ng bubong at binaha. Sa kabila nito ay hindi naman naantala ang kanilang paghahatid ng serbisyo na katakda na rin isagawa ang pagkumpunis sa mga naitalang pinsala sa tulong na rin ng mga lokal na pamahalaan. Ayon pa po kay Vergere, wala namang mga COVID-19 vaccine ang nasayang dahil sa bagyo. Matapos ang baha sa bahagi ng Luzon, ipinag-utos na rin ng Department of Health sa kanilang regional directors ang pagbibigay ng post-exposure itong laban pa rin sa banta ng leptospirosis na libre pong ibinibigay yung gamot sa mga health centers. Base po sa datos mula Enero hanggang Agosto ng kasalukuyang taon, tumaas ng 15% ang nagkakasakit ng leptospirosis dito sa Pilipinas. Pinakamaraming kaso na naitala sa Metro Manila na may 279 cases ng leptospirosis. Sinundan po ito ng Cagayan Valley at Western Visayas na nakapagtala ng parehong 174 cases. May kabuang 205 leptospirosis-related deaths naman sa unang 8 buwan ngayong taon. Samantala, muling binuhay naman ang panawagan ng environment groups para ipahinto ang konstruksyon ng Kaliwa Dam kasabayan ng pag-alala ng Save Sierra Madre Day nitong Setyembre 26. Ayon kay Stop Kaliwa Dam Project Convener at Save Sierra Madre Network Executive Director Conrad Vargas, sa oras kasi nasimulan na ang konstruksyon ng Kaliwa Dam at naitayo na ay disgrasyaan niya ang mangyayari sa karamihan sa mga tao. Nanindigan naman si Vargas sa kailangan pang makapag-secure ng naturang proyekto ng lahat ng mga kinakailangang permits, subalit iniulat na sinimulan na nga ang konstruksyon ng dam para sa access road patungo yan sa planned site para sa Kaliwa Dam. Anya, nasa 10 hanggang 12 kilometro na ng aspaltong kalsada ang nagawa na habang sinimulan na rin ang road widening sa lugar. Ilan pa sa mga permit na kailangang ma-secure bago magpatuloy ang naturang proyekto
ay magmumula sa nasabing mga lokal na pamahalaan at resolution at permit mula naman sa Protected Area Management Board. Paliwanag pa ni Vargas na wala pa silang joint resolution at iniisyong permit ng board para pahintulutan na ang pagpapatayo ng Kaliwa Dam. Kaya't kinwestiyon nito ang pagsisimula ng pagtatayo ng access road na walang permit. Marami na kasi anyang mga paglabag at kung kaya't nagsumite na rin sila ng DENR para magkaroon na ng resolution. Sa ngayon, nakasuspindi na ang access road construction. Sa proposed plan naman ng pagtatayuan ng Kaliwa Dam, saklaw dito ang jurisdiksyon ng 3 munisipalidad. Kabilang dyan ang Tanay sa Rizal at Infanta at General Nakar sa Quezon Province. Ang pagtatayuan ng Kaliwa Dam ay pasok sa loob ng Kaliwa Watershed Forest Reserve na nakadesenyo bilang Natural Wildlife Park Sanctuary at tahanan ng mga hayop. Kaya't ito ay isang protected area. Samantala, tinukoy din naman ni Vargas ang bilateral loan na inutang ng gobyerno ng Pilipinas para lamang pondohan ang konstruksyon ng naturang dam ay mapapasaan niya sa mga taong bayan, kabilang na dyan ang mga taga Mindanao na hindi naman nakikinabang sa tubig na nagmumula sa naturang dam. Una nga rito, ang Kaliwa Dam ay isang proyekto bilang bagong water source para matustusan ang tumataas na demand sa supply ng tubig sa Metro Manila, Rizal at Quezon para mabawasan din ang total dependence sa Angat Dam. Una nga rin dito ay umani ito ng batikos dahil may negatibo itong impact sa ating kalikasan at sa mga residente na naninirahan sa Sierra Madre Mountains. Samantala po, target ngayon ng Department of Justice na maipadeport ang unang batch ng mga Chinese illegal Philippine offshore gaming operators o POGO workers dito sa bansa. Ayon kay Department of Justice spokesperson Attorney Miko Clavano, sa kalagitnaan ng buwan ng Oktubre daw ay masisimula na itong deportation by batch po yan ng 2,000 hanggang 3,000 Chinese illegal POGO employees. Magpapatuloy niya ito hanggang Disyembre po ng ngayong taon sa pakikipag-ugnayan sa Chinese Embassy para matiyak na magiging maayos ang pagpapadeport sa mga Chinese nationals. Sa ngayon ay umaabot sa 281 Chinese POGO workers ang hawak ng pamahalaan sa Pampanga po at naghihintay na lamang ng deportation. Una rito, sinabi ni Clavano na kasalukuyan na umanong hinihintay ng Justice Department itong report naman ng National Bureau of Investigation o NBI maging ng Philippine National Police kaugnay pa rin ng kanilang isinasagawang pagpapasaras sa mga illegal na Philippine offshore gaming operators dito sa bansa. Kasunod na rin ito ng pagpapasara na nga dito sa halos 200 POGO na illegal na nag-ooperate dito sa Pilipinas. Unang sinabi ng tagapagsalita ng DOJ na naging matagumpay ang pag-uusap ni Justice Secretary Crispin Remulla sa mga opisyal ng Chinese Embassy para sa pagpapadeport sa mga illegal na Chinese workers na apektado ngayon ng pagpapasara ng mga illegal na POGO sa bansa. Sinabi pa ni Clavano na inatasan na rin ni Remulla ang NBI na muling imbestigahan itong mga POGO na nag-ooperate pa rin kahit walang lisensya at ang POGO-related crimes. Ayon pa kay Clavano, nais ng Department of Justice na madakip ang mga illegal POGO employees sa unang linggo yan ng Oktubre. Samantala naman sa Kamara, tatapusin na bukas ang budget debate para sa 2023 General Appropriations Bill. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Annalise Soberano. Kumpiyansa ang liderato ng Kamara na tiyak mapagtitibay bukas sa third and final reading ang 2023 General Appropriations Bill na nagkakahalaga ng 5.268 trillion pesos. Sa isang press briefing kanina, sinabi ni Senior Vice Chairman ng House Appropriations Committee Representative Stella Luz Kimbo, umaabot na sa 61 agencies. Ayan, balikan natin si Bombo Annalise. Medyo nagkaroon ng problema dito sa kanyang linya ng komunikasyon dahil itong budget debate nga po daw dyan sa Kamara ay talagang tatapusin na bukas
at sa mga susunod na araw ay titingnan natin kung ano yung mangyayari dito sa isinasagawa pa ring budget deliberation dyan sa Kamara dahil marami-rami po itong mga gumigisa siyempre dito sa mga pondo ng iba't ibang ahensya dito sa bansa. At mamaya ay balikan natin si Bombo Anali dahil mahalagang malaman nga kung ano na itong takbo ng isinasagawang mga deliberasyon or itong budget hearing dito pa rin sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. Samantala po, bahagyang napinsala itong nasa 21 okay, ito si Bombo Anali Soberano. Balikan natin, Bombo An. Yes, Bombo Gerald, at medyo nagkakaano yung problema yung signal natin dahil nga malakas ang ulan dito sa labas. Naniniwala naman, Bombo Gerald, itong si Representative Kimbo na mapagtitiyak nila ang panukalang pambansang budget bago mag-October 1 para ma-transmit na ito ang 2023 GAB sa Senado. Paliwanag ni Kimbo, susundan ito ng meeting ng Bicameral Conference Committee para ma-consolidate ang magkakaibang bersyon ng Kamara at Senado. Dagdag pa ng mambabatas, mahalaga na maiwasan ang reenacted budget para mapondohan ang mga programa para sa susunod na taon at para hindi maapektuhan ang programa sa ayuda at health services na susi sa pagbango natin sa pandemya. Anya, magkakaroon kasi ng Ayan, medyo nagkakaroon ng problema itong linya ni Bombo Anali dyan sa Kamara. Dyan po kasi sa Kamara, medyo may spot dyan na medyo mahina yung signal. Kaya kapag mga ganitong sinasabayan ng pag-ulan ay siguradong nagkakaroon ng problema dito sa linya ng komunikasyon. At ito nga, tinatalakay pa rin dyan sa Kamara itong naturang issue dito pa rin sa budget deliberation. Mamaya, balikan natin si Bombo Anali. Okay na si Bombo Anali? Okay, so mamaya, balikan natin ang linya ni Bombo Anali. Samantala po, agad inaksyonan ng Supreme Court para maprotektahan ang mga huwes sa bansa laban pa rin sa mga online threats at red tagging sa pamamagitan ng pag-issue ng matatapang na pananalita laban pa rin sa mga judges. Sa statement na inilabas ng Korte Suprema, posible raw na ipa-contempt ng kataas-taasang hukuman ang mga personalidad na nagbabanta sa mga huwes na posibleng maglagay sa alanganin sa kanilang buhay, maging ang kanilang mga pamilya. Nag-ugat ng statement ng Supreme Court sa naging pahayag ni dating National Task Force to End Local Conflict, itong NTF-ELCAC spokesperson Lorraine Badoy sa isang Facebook post. Iniugnay kasi ni Badoy sa dalawang rebeldeng grupo si Manila Regional Trial Court Branch 19, Judge Marlo Magdoza Malagar. Binatikos ni Badoy itong dating opisyal binatikos ni Badoy na dati pong opisyal ng Malacanang ang desisyon ni Magdoza Malagar sa pagbasura nito sa prescription case ng Department of Justice laban sa Communist Party of the Philippines at New People's Army, itong CPP-NPA. Kaugnay nito sa hirit ng Department of Justice na ideklarang terrorist organization ang CPP-NPA. Maliban sa pag-red tag sa judge, ay nag-post din si Badoy ng hypothetical scenario. Dahil ito nag-assign na itong High Court ng docket number at nag-indicate dito sa itong active case. Samantala, balikan natin si Bombo Anali. Bombo An, go ahead. Yes, Bombo Gerald, ito nga no, at medyo malakas talaga yung ulan at paputol-putol yung signal natin at may mga kasama pang pagkulog. Pero bago pa man yan, Bombo Gerald, pinuri naman ng top leaders ng House Committee on Appropriation sa pamumuno ni Representative Rizaldico ang minority bloc sa pangunguna ni Representative Marcelino Libanan sa epektibong pagbusisi at pag-fiscalize sa 2023 national budget. Ayon kay Kimbo, epektibo ang mga ginagawa nilang estratehiya at pakikipag-ugnayan sa pagitan ng mga House members at iba pang government agencies. Mula Kamara, Yes, Bombo Anali. Yes, Bombo Gerald. Pakinggan muna natin itong naging pahayag kanina ni Representative Estela Kimbo kaugnay ng naturang issue, Bombo An. Yeah, sige, Instead of identifying the agency, i-describe ko na lang yung certain line items na mukhang pwedeng bawasan. So halimbawa po,
there are some items na hindi namin maintindihan kung bakit may ganong klaseng expected spending. No? So halimbawa, kailangan daw magbayad halimbawa ng taxes on certain items. Pero sa tingin naman namin, tax exempt dapat halimbawa. Or number two, merong mga items na ang laki ng appropriation pero based on historical performance, hindi naman talaga na-absorb ng agency yung ganong kalaking pondo all in 1 year. So yun ang mga sa tingin kong two examples ng pwedeng pagkunan ng pangdagdag dun sa mga items na walang pondo. Because there's some items na na-zero talaga na importante. Halimbawa, laging lumulutang yung special education na na-zero. Siyempre, yun naman, kailangan talaga natin ng fund support for that. So those are examples. Hindi lang yon. Ang DOH, may sinasabi na ang laki ng utang nila sa frontliners. So may mga ganon. No? May mga items na mukhang needs urgent addressing. But again, ang problema kasi sa ngayong budget, ang liit talaga ng fiscal space natin. So kung tatandaan natin, 244 billion lang ang in-increase considering that we really need to pump prime the economy for economic recovery. Yan ang pahayag ni Representative Stella Kimbo. Yan yung paliwanag niya sakaling magkaroon ng reenacted budget, Bombo Gerald. Kaya kailangan hindi magkaroon ng reenacted budget para mapondohan yung mga proyekto na dapat pondohan. Yung mga bagong proyekto na dapat pondohan. Bombo, yes, Bombo Gerald. Kailan tatapusin itong pagtalakay dyan sa budget, itong budget debate, maging yung kailan maipapasa itong national budget, Bomboan, yung target ng Kamara sa ngayon? Yes, ang target bukas na dahil sa sinertipikahan ng urgent ni Pangulong Bongbong Marcos yung budget ng 2023 ay kailangan matapos na nila bukas. So asahan hanggang madaling araw, sabi ni Representative Stella Kimbo, tatapusin nila bukas ito September 28 bago sila mag-recess sa October 1 at mag-recess sila ng isang buwan, babalik sila sa November 6. So kailangan by the end of the year, Bombo Gerald, may papasa na itong budget para nga pagdating ng January 1 ay may budget na, Bombo Gerald. Kaya nga ginagawa nila itong mabilisan para maiwasan yung pagkakaroon ng reenactment ng ating pondong national na pondo, Bombo Gerald. So may babantayan ka pala, magdamag, Bomboan. Anyway, maraming salamat. Yan, Bombo Anali Montaño, Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, naglaan naman itong Department of Budget and Management ng 15.2 billion pesos sa bagong likhang Department of Migrant Workers. So yung tinatawag na DMW, sa ilalim po yan ng proposed 5.2 trillion 2023 national budget. Sa isang statement na ilibas ngayong araw, sinabi po ng DBM na sa kabuang halaga ang 3.5 billion pesos ay ilalaan sa Office of the Secretary ng DMW. Itong 77% o 2.7 billion ng pondo ng Office of the Secretary naman ay mapupunta sa Overseas Employment and Welfare Program na kinabibilangan po yan ng 1.2 billion pesos na Action Fund bilang pagsunod sa Republic Act number 11641. Sa ilalim din ng Section 20 ng Republic Act o itong Migrant Workers Act ay minamandato naman na itong Overseas Workers Welfare Administration o OWA bilang attached agency ng DMW. Kaugnay nito sa ilalim ng 2023 National Expenditure Program, ang budget allocation na nagkakahalaga po ng 10.03 billion pesos ay inilaan sa Emergency Repatriation Program ng OWA. Sakop nito itong 367,287 overseas Filipino workers. Ayon po yan sa DBM. Sa pamamagitan ng naturang programa, mabibigyan din ang mga distressed OFWs at human remains ng tulong pagdating dito sa Pilipinas. Ang mga workers ay mabibigyan din ng proper help, temporary shelter sa OWA halfway home, ang psychosocial counseling, stress debriefing at itong transport service sa kani-kanilang mga lokalidad. Ang budget allocation para sa DMW at OWA ay kasunod na rin ng commitment ng Marcos administration
para sa kapakanan ng mga overseas Filipino workers at masiguro ang maayos na pagbibigay ng mga serbisyo at tulong sa mga OFWs. Ayon po yan sa Budget Department. Sinabi naman po ni Budget Secretary Amena Pangandaman na buo itong suporta ng DBM sa advokasya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para mapabuti pa itong kondisyon o kalagayan po ng mga OFWs. Ang iba pang programa na paglalaanan ng pondo ng DMW sa 2023 ay itong Overseas Employment Regulatory Program, ang Labor Migration Policy and International Cooperation Program, Maritime Research and Skills Competency Program at Provision for OFW Hospital at Diagnostic Center na nasa ilalim po yan ng Overseas Employment and Welfare Program. Samantala, umapila naman ang medical group na ibalik ang mandatoryong pagsusuot ng face mask sa outdoors sa gitna yan ng pagtaas ng mga kaso ng COVID-19. Ayon kay Private Hospitals Association of the Philippines, President Jose Rini Abad Digrano, na obserbahan sa mga ospital ang pagtaas ng mga aktibo at nadadapuan ng sakit kada araw sa nakalipas na 2 hanggang 3 linggo. Subalit hindi pa masabi kung ito nga ay may kinalaman sa umiiral na voluntaryong pagsusuot ng face mask sa outdoors. Inirekomenda pa ni Digrano na kung maaari ay maibalik muna sa kanilang mga medical workers ang mandatoryong pagsusuot ng face mask, lalo na kung nasa labas, dahil nakikita ang muling pagsipa ng mga pasyente na dinadapuan ng COVID-19. Sa kabila naman ng nakitang pagtaas sa mga kaso, ang bilang ng mga naospital ay nananatiling pareho pa rin. Sa datos naman noong Setyembre 19 hanggang 25, ang bilang ng COVID-19 cases sa bansa ay nakita ng 22% pagtaas. Samantala, maituturing umanong highly qualified bilang bagong executive secretary itong dating Supreme Court Chief Justice na si Lucas Bersamin. Ayon po kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, malaki ang tiwala ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kay Bersamin, lalo na ito'y nanungkulan sa hudikatura sa mahabang panahon. Malawak din ani Angeles ang kalamana at karanasan ng 72 years old na bagong executive secretary pagdating sa mga paperworks. Una nang napaulat na nanumpa na sa harap ni Pangulong Marcos nga si Bersamin at dumalo na rin sa ikasyam na pagpupulong ng mga miyembro ng gabinete. Samantala, ang Department of Health naman nanindigan na hindi balik ang mandatoryong pagsusuot ng face mask outdoors sa kabila yan ng patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. May pag-uulat si Bombo Jane Buna. Hinimok ng Department of Health ang mga lokal na pamahalaan sa buong bansa na dapat siguraduhin na maayos na may patupad ng optional na pagsusuot ng face mask outdoors. Ginawa ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosalie Vergere ang pahayag kaugnay sa panawagan ng Private Hospitals Association of the Philippines na ibalik ang mandatory na pagsusuot ng face mask kahit sa outdoors. Nababahala ang grupo sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Depensa naman ni Vergere, magrekomenda mismo ang Department of Health sa Pangulo kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kapag tuloy-tuloy na ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 at magbibigay na ito ng panganib sa populasyon ng bansa. Anya, aasahan na ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 dahil sa increase of mobility, opening ng face-to-face classes at marami pang factors. Tayo po kasama ng buong gobyerno ay gumawa ng ganitong polisiya at sinabi nga natin na pag dumating tayo dun sa punto na nakikita natin na mukhang magtutuloy-tuloy ang pagtaas ng kaso and it's going to be a risk to our population, hindi na kailangan mag-request ng ating mga stakeholders na tanggalin natin ang mandato na to. Mismo ang Department of Health ang magre-recommenda niyan. Sa ngayon, katulad ng lagi kong sinasabi, expectedly cases will increase. Expectedly, there would be a lot of factors that will contribute kung bakit tumataas ang kaso. It is not specific to the mask or optional masking outdoors. Nauna nang sinabi ni Private Hospitals Association of the Philippines, President Jose Rene Digrano, na naobserbahan ng mga hospital ang pagtaas ng active at daily cases ng COVID-19 sa nakalipas na 2 hanggang 3 linggo.
Gayunpaman, hindi nila masasabi kung ito ay dahil sa voluntary na pagsusuot ng face mask sa labas na kasalukuyang ipinapatupad. Sinabi rin nga na sa kabila ng pagtaas ng mga kaso, ang bilang ng mga hospital ay nananatiling pareho. Ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa ay tumaas ng 22% sa Setyembre 19 hanggang 25 sa kasalukuyang taon. Mula rito sa Department of Health, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa mga balita pa mula sa lalawigan, yung halaga naman ng naitalang danyo sa sektor ng agrikultura sa lalawigan ng Pangasinan umabot na sa halos 5 milyong piso. Alamin yan sa nakalap na balita ng Bombo Radio Dagupan. Umabot na sa halos 5 milyong piso ang danyos na naitala sa sektor ng agrikultura sa lalawigan ng Pangasinan dulot ng bagyong Karding. Ayon kay Ma'am Avernex Arenas ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, may kabuuang 4,692,344.80 pesos. Ang pinaka-latest na danyos na naitala sa probinsya, base na rin sa natanggap nilang report mula sa iba't ibang syudad at bayan sa lalawigan. Kinabibilangan ito ng pinsala sa 1,615 hectares ng palayan na may halagang 4,131,080 centavos sa siyam na mga lugar. High value crops sa halagang 561,264.80 pesos. Nakapagtala rin ng danyo sa sektor ng infrastruktura, partikular na sa kalsada sa una, ika-4 at ika-5 distrito ng Pangasinan na may kabuang halaga na 450,000 pesos. Sa ngayon, nagpapatuloy ang ginagawang assessment ng PDRRMO sa mga natatanggapang report mula sa pinsalang na idulot ng bagyong Karding. 450,000. This is initial and unofficial. Ongoing kasi yung assessment nila. Sa agriculture naman, that will include palay, corn, high-value crop, and fishery. Initial and unofficial, 4,692,344 pesos and 80 centavos. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nagtipon-tipon ng nasa 4,300 attendees ngayong araw sa Tokyo, Japan para magbigay pugay sa state funeral ng longest-serving Prime Minister Shinzo Abe na pumanaw matapos na ma-assassinate noong Hulyo habang nangangampanya para sa eleksyon. Nasa 700 foreign dignitaries mula sa 218 na mga bansa, regions at international organizations ang dumalo sa state funeral. Kabilang na dito sina US Vice President Kamala Harris, Australian Prime Minister Anthony Albanese, Indian Prime Minister Narendra Modi at South Korean Prime Minister Han Duck-soo at ang Philippine Vice President Sara Duterte Carpio. Nabigyan din ng pagkakataon ng publiko na mag-alay ng bulaklak na malapit sa parke habang naging controversial naman ang isinagawang state funeral matapos nga ang inilunsad ng mga kilos protesta sa Tokyo at iba pang mga lugar sa Japan. Naging mahigpit naman ang ipinatupad na seguridad sa funeral na isinagawa sa Nippon Budokan kung saan nasa 20,000 police officers ang pinakalat sa Tokyo. Sa funeral procession, idinaan muna ang urn ni Abe sa may Defense Ministry bago ito dinala sa Nippon Budokan sa may Chiyoda Ward. Ang may bahay naman ni Abe na nakasuot ng itim na kimono ang nagdala ng urn patungo sa loob ng funeral venue kasabayan ng pag-aalay ng Self-Defense Forces Artillery ng 19 gun salutes bilang bahagi ng tradisyon. Nag-alay naman ng eulogies o parangal o sina Prime Minister Fumio Kishida na kasabay ni Abe na naging lawmaker at si dating Prime Minister Yoshihide Suga na nagsilbi ng mga cabinet secretary sa ilalim ng administrasyon ni Abe sa halos 8 dekada o taon. Ito ang ikalawang pagkakataon sa kasaysayan naman ng Japan na nabigyan ng state funeral ang dating Prime Minister sa ilalim ng kasalukuyang Constitution kung saan ang unang state funeral ay noong 1967 kay dating Prime Minister Shigeru Yoshida. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang veteran Hollywood actor Alec Baldwin posibleng sampahan na ng mabigat na kaso sa aksidenteng pagkapatay sa isang producer. Samantala si Lea Salonga naman tatanggap ng Time 100 Impact Award sa Singapore. May chika dyan si Bombo Chill Imprido.
Yes, mga kabombo ka Star Nation, tatanggap ng Time 100 Impact Award ang Filipino Broadway star na si Lea Salonga sa isang imbitasyon sa National Gallery Singapore sa darating na linggo, October 2. Makakasama niya ang ibang Time 100 Impact Awards na sina actor-producer Aliyah Bath, former director Gregory L. Robinsons at Dr. Pardis Sabeti at iba pa. Matatandaan na nag-debut noong 2022 sa Dubai ang Time 100 Impact at kinilala ang mga leader sa pamamagitan ng patuloy na pagsisikap at paggawa ng pambihirang gawain upang hubugin ang kinabukasan ng kanilang mga industriya at sa buong mundo. Samantala, sa international showbiz naman, malapit na umanong ipagharap ng mabigat na kaso ang veteran Hollywood actor na si Alec Baldwin na may kaugnayan sa criminal case dahil sa aksidenteng pagkamatay sa film shooting sa Ukrainian cinematographer na si Halyna Hutchins. Kung maaalala, paulit-ulit na ring itinanggi ni Baldwin ang responsibilidad para sa pagbaril noong nakaraang taon sa set ng pelikulang Rust. At kamakailan nga ay sinabi na ito ay malamang na hindi siya kasuhan. Naghain ng emergency call si Mary Carr McAltwist, District Attorney, sa kahilingan para sa pondo na kailangan umano upang usigin ng hanggang 4 na tao kaugnay ng aksidente. Lumutang naman ang issue kung saan inilatag ng naturang abogada na isinasaalang-alang ng kanyang opisina ang mga kasong homicide, pati na rin ang mga paglabag sa iligal na paggamit ng baril laban sa 4 na individual kasama ng aktor. Yan muna ang latest update para sa entertainment news. Ito si Bombo Chilem Prido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan nga po ng piso kontra pa rin sa dolyar ang isang US dollar sa ngayon, ayon po sa Bankers Association of the Philippines, ay tumbas ng 58 pesos at 99 centavos. Para naman sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar sa ngayon ay katumbas ng 7 pesos 43 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 57 centavos, ang Saudi Arabian Rial ay 15 pesos at 51 centavos, habang ang euro ay 56 pesos at 7 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo ka
Star Nation, alam niyo ba na sa Amerika ay binigay ang largest Christmas gift on Earth? Ano ito? Ito lang naman ang sikat na Statue of Liberty na niregalo ng France sa Amerika noong unang bahagi ng 1880s. Bakit? Ito ay bilang pag-alala sa alliance ng France at Amerika noong panahon ng American Revolution. Yan ang ating Christmas trivia sa ating Christmas countdown, 89 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Man, si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Maramugid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 3 minutos na ang nakaligid sa takna alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang, Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-apply na palatuntunan, zona libre. Karon nga daw sang Martes sa Petsa 27 sa bulan sang Setyembre tuig 2022. Sa ato sa kapag pag-alagad sa paglop na ita sa karon nga gabi may kapod na ang iyo sa ning alagad si Bombo Ponce Espino. Tubtob kita alas 9 ang takna sa ning gabi sa pagdulong sa kapag patpat sa pila ka madraguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka mabalita sa Patag Sanampang kag sa artista. Sa pagkita pag-auddan man sang bugos sa puwersa sang DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa ring mga Bombo correspondents sa Bombo volunteers nga maghatag man sa pila ka madraguan nga mga balita, pinakaurihi nga ma-report nga nagkalanabo asign sa resitag sa Cameras of Responsibility. Protes ang tanan na pagtamyo tanay sa aton sa ring mga kauturan matag permatin ato na broad mga pinanggata nga marigrense ka mabakulod noon. Dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karaga pamati sa aton sa ring Facebook sa bahin sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube. Aton sa ring YouTube account ang Bombo Radio Bacolod. Mag-subscribe na no sa diri makabanan. Agod nga makabaton kamo sang live nga mga palatuntunan. Notification sa live nga mga palatuntunan sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. So welcome na sa pagparagad sang pang Martes ng edisyon sang Zona Libre. 5 minutos na nakaligad sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagparagad. Anong mga labing taropang doon pila ka madalaguan nga mga balita sa mga top stories of the day. Mga dalaguan aton sa ring mga balita lokal. Diriban sa aton sa ring para tuntar report karon ni Bombo Ann Sindol Sorilla. Ini may kang tanan sa bahin sang ring cholera no nga konsidente nagligad dito sa Barangay Mansilingan. May mga naglain ang tiyan dito, no? Kung nakaangkon iya makabaran o naka-esperensya sang diarrhea. No, so ini bangod sa sining suspected iya makabaran kung kaisa ang ining pag-angkon naton sang diarrhea, ini bangod sa bahin sang kuana, no? Sa bahin sang sining ginainom tanga tubig or ang ining pagkaunta, no? Sa mga panos nga mga pagkaon. Pero ang pinakadelikado ang sa tubig, no, ang ining cholera. No, ang sa tubig ako sa dinti makabanan, no, pa kuanon gid sining imo sa ning atsan. Pakutuyon gid nga pakutuyon ning imo atsan, o pasensya sa mga nagapalanyapon sa bunga. O naton sila nga makuturan. Wala ta to. No, nautod kita, no. So amo na sa karona, no, ang aton sining makabanan nga kwandra, no, ginabantayan man o according sa bahin sa report rin ni Bombo Ann Sindol Sorilla ariho no may ara no sang sining report no kay ti ang aton sining head sang sanitation division sang City Health Office no diri sa bahin sa aton sining pagalagad no so na hibaloan diri no nga ang ining pila na kabilog no mga 61 tensyon dra sa mga water refilling stations no 61 ka mga water refilling stations rin sa sulad sa Bacolod wala asang permit so no sa Environmental Sanitation Division Head nga si Dr. Grace Tan di kasan o pa ini nga wala asang permit o kasan o pa ninabalaan basi kung dugay na ninabalaan nga wala asang permit no
ti pagkabalo nga wala sang permit anong ginhimo sang sanitation division, no? Basi kon sagad man lang kita daya ka pabugnaw sa aircon sa opisina ta. No, tapos ti kung interviewon niya gani kag kung may mga kaso sang kolera, mahambal sila nga ti may mga refilling station nga wala permit. Amo gini ko kay isang problema sa ato, no, ang enforcement kag syempre ti monitoring. Oh, ti daw ginatagaan makabuda sa mandato nga mo nang obrahon nyo, no, para makalikaw kita balo kamo makamamatay maning kolera. Oh, kung maka-outbreak sa didri makabanan, no, so mga kuanina mga bakterya presence sa bakterya ay makabaran sa tubig, no, nga to sila nga gina inom, no, hindi lang sa tubig ti ining mamailang kay ti way naman ta kaso sang kwan, ano, sang panos nga mapagkaon, no, nga nagsalakit ang tiyan, nakaangkon sang diarrhea, no, kay kung may kaso naman amo naman ang pagpalak-palak ta. Ginahambal ko bala, no, nga dapat proactive kita, hindi nga kung may matabo ba o tinanamitan may kita magnagay ka show up da, o kung may mga kaso dayawon ka mo da kung ma-preempt naton kung mapunggan ta, no, ang ining nasambit iya makabanan nga kuan, no, nga mga pamalatian, no, ti kung ma-mensurar gani kamo sa radyo, no, kag mabatian man kamo sa Facebook, dayon yung man reklamo, o di bla, no, so muna bla kabudlay man niya sa aton niya nga sagad siya ka panaway ti do may mga buot naman kamo dugay gani ma-retire naman kamo da pero daway man kamo gani iya sa gana na ti kun wala na kamo sang gana magtrabaho ti naog tas pisto sige, no, so diskusyonan ta na karon sa aton sa pagpalagad subong uso na gid ining mga water refilling stations, no, kay ti ang tawo dira na nagasalig siling ti may kuan mo, no, may mga machine makaagi sa reverse osmosis, no, nga ginatawag o pila ka kuan ina pila ka station sa bagyan niya sana kay pag agwa sana iya product na nga mainom na. Kay ti may connection matatuod subong sa Bacolod City Water District o kon sa Basiwa pero wala man. No, so hindi pwede man nga imnon kay mas damo pag gani bakterya na ang iya ka Basiwa kag sa prime water. Di mainom ka pa da imo. Kung hindi ka gusto magbutoy tiyan mo puro mag batsyag, no? So, pwede na paligo, no? Pang toothbrush, ang bagoy ligad, ang tubig sa Basiwa, ginakuan ko lang, ginalimpyo na lang namo na sa tangkal sang baboy, Tapos, amo na lang ang ginagamit, paligo sa ido. Amo na lang na, no? So, kahit hindi mo mapuslan na kung imnon mo, hindi ka magkwa nga para ikuan mo sa tinigang mo, daw hindi man mayo. So mayo pa kung may depwell ka na lang. Sige, no, so tutukan nato na karon yung mga kabarad sa aton sa ring pagpalagad samtang dugang pa sa diri nga mga balita diri man sa bahin sa ato sa ring palatuntunan ti mangin kaupod ta karon yung mga kabarad with regard sa bahin sa ring cholera, no, nga outbreak dito reported sa bahin sang sudad sang Silay sa isa ka barangay, no, nga according sa kay Mayor Judith Gallego, may ara sang nagtaliwan o kung napatay, no, nga isa ka 88 anyos nga babayi sang Domingo sa Provincial Hospital, no, bangod sa cholera. Napatay ini sa Teresita Lopez sa Landone Provincial Hospital, no, pero alain ko nang rakasaad sa death certificate sini ulihilin nagwa ang laboratory result nga positibo na ini sa cholera. Ito sa edad ng 88 anyos siling tagani ti kon makalabot kita sa munang edad ti okay na no, para sa ato nami pag makalabot pag kita sin, no, ti padako ginang pasalamatan ta bumbukin ti sa yani pero sa edad nga ini 88 anyos gift of God na, no, kaya klase sang edad mapahuway na maguro si Lula o kung si Apoy, no, bangdanan na ang kwan ang cholera pero ti hindi taniya saling abing ti malawlahogan, no, ti mahir man kami aktibo man nga kuandra aktibo man ang mayor sang sudad sang Silay. Amo ni ang mayor sa sudad sang Silay nga waay nagapanago sa Ilocan sang Amayabla, no, kay sang una may mayor da sa sudad sang Silay nga nagapanago pa sa nagakuan pa, no, ara pagkakabit sa Ilocan sa ilok sang Iamay.
ang amay niya ang mayor. Di no pa kung tawgan mo, no, ang telepono niya ginaset niya sa kwan, no, sa drop calls bla nga hindi kilala, o ti mayo bla na public servant kay mo, no, teriho Mayor Judith Galigo, tawgan mo ya sa karing duwa karing kasabato. Totoo na yan. Sang unang mayor da binuslan ni Mayor Gallego, tawgan mo to ginadrop yung call. Gamitan pag isang lain nga number ginadrop yung man ang call. No? Di basta hindi ka naka-registered lang number sa iya, no? Gina-drop na mo. May setting na Kim, di ba? Tinga ang iset mo yang muna kay public servant ka man. Ano hindi ka gusto tawgan? Bisan pag kanila una alas 2 kagahon kun may mga tabo na kay nang nanon ang kwanda ang serbisyo mo malumpat kay. No? Pero why man guro na tabo sa iya to no? Iya ti nami ang huragok ya. No, pero kung sa balaya, bug tayo kun aga, no, tugruan na hungito na lang sa mga nagkakaranabo sang gabi. Kay way sa pangalibutan. Di sige may to kay na islan no, kag ti mo ning ginapangita tayo nga public official nga kahapos ng gid bala, no, kalabuton. Mo man calling sa tanan nga mga mayors, no, kati dapat kun kinanglanon ang serbisyo sa pumuluyo nyo, ara gi kamo dayon. Hindi nga agyang kamo bagyo, magkuton kamo ka interviewon kamo ti mayor kamusta ang imo to nga mga pumuluyo tong nabaan man? Yati nabaan man ko di kapang limpyo pokos balay ko di. Ti man pagabot sa eleksyon ti pinulot sa stangkungan. Klaro-klaro yung pagambal nga ti kung nabaan sila, nabaan man ko o kapang limpyo ko di sa balay ko ti mayo bla tarong blang sabat na. Di ba? Hindi, no? So, public servant, bisa nabaan ka, bisa nabaan balay mo, unahon mo gini ang tawo mo. Unahon mo gini mga constituents mo, tiaryo. Hindi dapat mapabayan. Hindi lang sa silay, no? Headed by Mayor Judith Gallego, hindi lang sa sudad sang silay, no? Nga, mabantay kita, kundi sa tanan nga LGUs sa probinsya. No? So, isa ini kakaso sang kolera. So, isa sa mamakabig nga ti outbreak, no? Ang ining natabo, no? Kamatayon sa isa ka 88 anyos, no? Nga ti nagpaway nagman si Apoy, no? Sa edad nga mo ni, no? Ti ano pa expectaro mo sa ning edad, ti siyempre when hindi na naguro kalakat. Di karon, no? May interview kita sa aton si Provincial Health Officer, no? Sang probinsya sa Negros Occidental nga si Dr. Ernel Tumimbang. Kay check nato ng mga kaso, bati ta daw naglabot na kuno sa 5, I think, o kun 8 kakaso ang bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Sa probinsya o sa mga refilling station do sa mga banwa guro ara, no? Pero ko sa mga uma-uma dra na lang kabig inom ya sa kwana, no? Sa spring ko sa tuburan katamis pasang tubig. Pero try tagid na ipa-check, ipa-test naton ina, no? Kasi may presensya sang bakterya, E. coli nga makahalit sa ato sa lawas ko imnon tana sa mga far-flung barangays bla o kung ini mga mountainous sa mga barangays sa naton. Bagay ti na virgin pa naging tubig sa nada, no? Sige, diskusyonan ta karon kag of course ti ang kaso man sa dengue, no? Basi malabutan ta man karon sa kay kuan no, sa kay Dr. Ernel Tumimbang. Sige, samtang lugar pa sa diri naton nga mga balita, may reaksyon man kita. Kay ti sagway hindi pa to congressman, way pa to na iriher, no? Bilang congressman si Congressman Dino Yulo, Attorney Dino Yulo, no? Isa man isa sa mga petitioners that time, no? Nga amo ang nagpetisyon diri mga kamanag-file kaso against sa kay anay SRA Administrator Hermenegildo Serafica. Kay ini matapos sa ginpamatbatan nga guilty sa indirect contempt in desisyonan ni Judge Walter Sorilla sa Himamalan Regional Court Branch 55, no? Si Serafica sa pag-issue sini sang SRA Memorandum Circular Number 11 series of 2021-2022, no? Kung sa naglapas sa writ of preliminary injunction ang una nga gin-issue sang korte. No? So mapreso gini sa mga kabanan, no? Kay ti ining ginadusok sa sugar importation sa dalam sang sugar order number 3, and then nag-release pa gid sang sugar order number 4 nga amo tong isa sa mga ginkuan niya
no, isa sa marason nga ti no ginpasaka la sa kapayas kag tapson. Tiguti bungkit urot sila da. Ang isa to ya no nga kuno nagparo pa dikit man sa mga Marcoses no nga sang eleksyon ti ang buyayaw sa kay Bongbong Marcos di amo. Tapos pabugalin appoint isabla sa magin appoint no nga board member. Tapos sang eleksyon do hindi makaon sang ido ang buyayaw sa kay Bongbong Marcos. No, kay dito sa isa piyak, no? Sus paabot sa eleksyon, ginlabi-labi man sang isa nga nagasugid nga do ay maganin himuan di sa probinsya, no, sa Negros Occidental, ginlabi-labi man to hasta napermahan ang appointment niya. Ti pag kinaburigal, no, pagkatukib nga illegal ang sugar order number 4, tanan sila bungkit urot mo. Bago la na appoint, way pagani ka pungko gid sa opisina niya, tal-tal na mo. Ay perte no. Sige, ano reaksyon din ni Congressman Yulo, no? Bilang isa man sa mga kabahin sang kwadra, no? Sang naga-produce ang tubo, planter man, kag congressman yung makaban din sa bahin sang 3rd district o sa 5th district. I'm sorry, no? Congressman, no? Sa 5th district sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang duga pa sa naton iyang mga balita, ma-report makaroon ni Bombo Carla, may defensor sa patrol, no? Ang katapo sa militar, no, sa probinsya sa Negros Occidental, no, ang parayon ang kampanya, no, sa makabaran batok sa insurensiya. Nga lately lang tigin basura sang korte dito sa Manila Court, no, ang ining nasambit yung makabaran nga petisyon o kung ginfile nga petisyon sa gobyerno, no, sa Department of Justice paagi sabay sa DOJ, no, nga pagdeklarar sa NPA kung CPP NPNDF nga terorista. Di pa dayon lang no, suno sa pamilitar pero ti pa dayon dala paghalong. Kay muna lang ginambal ta mabudlay na, no, nga kamo naman ang bintahan ato sa mga militar makaluluoy man, no? So uti ba niya gani no ko kumporme na lang nga niya maino lang ng NPA mapatay sang sa militar kag sa pulis. Kay iba na amo nang ginahambal nila kuno mo. Ti para sa inyo kumporme man kamo. So dapat tamdaon ta gini para kwanta na mong tatanta na ang insurgency problem Hindi ta na pagpalalaon pa. Amo niyo akon ayo ko lang gani. Ti